Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyak ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya dapat may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are
Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mabalaanon nga Lunes, mga kauturan da gabyanan nyo kay Kristo. Dayawan nato ng Diyos sa gihapon. Upod naman sa sining inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagaagda sa inyo sa sining kaagahon sa pagsugod sa ngaton adlaw. Pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo diri sa aton programa Daily Gospel Reflection. Ginadayok, ginapasalamatan nato naton mahal nga makaako. Kaysa subong nga adlaw, iya naman kita ginahatagan sa buga na agrasya, ilabi na gid sa regalo sang pagtuo, nga kita padahan nga nagatuo ka nagasunod sa iya. Padahan kita ginaupdan sang buhi nga pulong sang Dios nga nagagiya ka nagapahanumdum sa aton sa iya nga kaayo sa aton, kag kon paano naton mapangabuhi ang iya mga pulong. Subong nga adlaw sang Lunes, petsa 17 sa bulan sa Nobyembre, kinasaulog nato ng kapistahan ni Santa Isabel sang Hungaria, relihiyosa. Karika mo mga ginpakabalaan sang akon amay siling sang Ginoo. Sang ako nagmasakit, gintatap ninyo ako. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, ang bisan ano nga ginhimo ninyo sa isa sa taning 10 kubos nga mga kauturan ko, ginhimo ninyo sa akon. Mga muyo kita. O Diyos, ikaw ang amay sa mga kubos. Imo ginhatag kay Santa Isabel ang tagipusoon nga buhi para sa mga kubos. Kung sa diin ginkilala ginpadunggan si Kristo. Pagi sa iya mga pag-ampo, ihatag man sa amon ang espiritu sang paghigugma. Kag tuytuyi kami sa pagbulig sa tanan nga nagakinahanglan, kag sa tanan nga yara sa kalisdanan. Pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 35, tubtob 43. Sadto nga panahon, sa nagahinampot si Jesus sa Jericho, may isa ka bulag nga nagalingkod sa higad sang dalan nga nagapakilimos. Sang pagkabati sang bulag nga madamo ang mga tao nga nagaagi, nagpamangkot siya. Ano ang nagakahanabo? Nagsabat sila. Si Jesus nga taga Nazaret nagaagi. Nagsinggit ang bulag. Jesus, kaliwat ni David, kaluuye ako.
Ang mga yara sa unhan nagsaway sa iya, kaginsingganan siya nga maghipos. Pero sa baylo sini, nagsinggit pagid gani siya sing mabaskog. Kaliwat ni David, kaluuye ako. Gani si Jesus nagdulog, kag nagsugo nga ang bulag dalhon sa iya. Sang malapit na siya, si Jesus nagpamangkot sa iya. Ano ang luyag mo nga himuon ko sa imo? Nagsabat ang bulag. Manunudlo, luyag ko nga makakita ako liwat. Dayon si Jesus nagsiling sa iya, makakita ka na. Ang imo pagtuo nag-ayo sa imo. Sa galayon makakita na siya, nagupod siya kay Jesus na nagahimaya sa Dios. Sang pagkakita sa mga tao sini, nagdayaw sila tanan sa Dios. Subong nga aga, gina-welcome naman naton sa Reverend Father Jose Aripio sang Society of St. Paul nga magagiya sa ato nga pagpamalandong sa aton ebanghelyo subong nga adlaw. Mayong aga, Father Joe. Mayong aga man, Sister Mercy, kag sa aton man nga mga pinalaga nga tagpalamati. Ang ebanghelyo naton subong, nagapahayag nga si Jesus, nagapadayon nga nagapanglakaton pagkadto sa Jerusalem, naglabay sa Jericho. May isa ka bulag nga nagapungko kag nagapakilimos kag nagsinggit siya tungod kay nabatian niya nga si Jesus nagapalapit na. Anak ni David, kaluy ako. Bisan pagkaginsinganan siya sa mga tao nga si Jesus nga Nazareno ang nagalabay apang ang tawag niya kay Jesus amo. Anak ni David, nakita sang bulag si Jesus apang ang may mga mata, hindi nakakita sang nakita sang bulag. Si Jesus amo ang anak ni David. Ang gusto hambalon, Jesus, akon manluluwas, kaluy ako. Kinahanglan niya nga buli gani, nagsinggit siya liwat, sing mabaskog pagid. Bisan nga, ginapahipos na siya, no? Di ba? Anak ni David, kaluy ako. Gusto siya pahipos na siya matao, no? Apang nabatian siya ni Jesus. Ginpakadto siya ni Jesus sa iya luyo, kagil pamangkot kung ano ang mahimo ni Jesus para sa iya. Pwede tani magsabat ang bulag, anak ni David, palimos naman. Pero ang sabat sang bulag, Ginoo, luyag ko nga makakita liwat. Si Jesus nagsiling, makakita ka na. Ginluwas ka sang imo pagtuo. Sa girayon, nakakita siya liwat, kag nagsunod kay Jesus, nga nagadayaw sa Dios. May mga tinion nga ginapahayag naton sa Dios ang aton kinahanglan kag kita ginhatagan. Ang iban nga ginapangayo naton nabato naton sa gilayon, apang ang iban madugay pa naton maaguman. Ang bulag nagkabaton dayon sang sabat sang iya pag ginapangayo. Kag nagsunod siya kay Jesus nga nagadayaw sa Dios. Hindi lang iniistorya sang pisikal nga pagkabulag, no? Kundi istorya man sang pagkabulag sang aton tagipusoon kag espiritu. Mga bulag man kita kung kaisa, tani hindi perme. Hindi tungod kay kita wala sing mga mata, kundi tungod sang aton mga sala. Subong sa mga tao sa Ebanghelyo, bulag sila sa kinahanglanon sang bulag. Kinahanglan sang bulag ang kaluoy sang Dios. Kag ang pagkabulag sa nga panahon, isa katanda nga hindi siya ginakahamutan sang Dios tungod sang salaayhan iya nahimo. Hindi nila nakita nga ang Dios maluluyon nga si Jesus amo ang ginpadala sang amay sang iya kaluoy, the mercy of God. Wala nila ginapatihan ini. Gani bisan asa subong nagalunta paghihapon ang kaakig kag dumot kag ginahadinan sang gera. Hindi natin makita ang mga tao nga nagakinahanglan sa aton kaluoy, kag hindi natin mabatian ang tingog sa Dios nga nagasiling sa aton paagi sa aton mga adlaw-adlaw nga mga eksperyensya. Pero ang bulag nga tawo, mahimo man naton ipangamuyo. Pareho sang bulag nga tawo, mahimo man naton ipangamuyo, Ginoo nga magkakita ako. Makita ang kaayo sang iban, imbes ang ila kalainan. Makita ang paglaom sa tunga sa mga kasakit, sa mga kadulom sang amon kabuhi. Makita si Kristo sa nawong sang iban, ilabi na gid sa nawong
sang mga kubos, kag mga nagaanto subong dala sang bagyo kag sang linog, sa mga ginagutom, sa mga nagabalatian. Tani makabulig man kita sa may mga kinahanglan, may mga nagakinahanglan sa anuman nga paagi nga aton masarangan. Pangamuyoon taman nga makita ang kamot sang Dios, bisan kung daw hindi klaro ang dalan padulong sa unhan. Kung kita pamangkoton ni Jesus, ano bala ang luyag mga himuon ko sa imo? Ano ay hanaton isabat? Kabay pa nga ang aton pagtuo sa Dios, nga siya ang tuburan sang tanan, sang aton pag-ayo, magtuga sang pagpasalamat sa aton tagipusoon, subong sang bulag, kag magpadayon sa pagsalig sa Dios. Sa liwat, mga kauturan, maayo, kag mabinungahon nga aga, kag adlaw sa inyo, mga pinalaga namon nga tagpalamati. Ang bendisyon na kamo sang Dios nga magkagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Madamo gid nga salamat Father Joe sa imong mga pagpaambit. Kabay pa nga ini makabulig man sa atong mga kauturan, nga padaan nga nagapanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang atong dalan kamatuoran kag kabuhi. Ilabi na gid sa saning tuig sa jubileo. Para sa mga pamatanon, galiw makigangot, agad makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, nga among firstborn sang Pauline family, sa napulo ka institusyon naging tukod ni Blessed James Alberione, mahimo ninyo sila makontak sa FB page St. Paul Seminary kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga Madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Hello? Bombo Radio Bacolod.
Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligid sa taknang alas 4 sa aga. Mayang aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition. Adlaw katasang Lunes petsa 17 sa bulan sa Nobyembre sinitag 2025. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa ating nga Bombo Radio Star FM Christmas Countdown. Christmas we share the love. 38 kadlaw na lamang nabilinan sa ngadlaw sang Paskwa. Now is this Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. Mayong aga dira na sa aton nga mga kauturan nga nagapamati sa karon sa aton nga radyo kasubong man sa mga nagalantaw sa aton nga Facebook Live kag sa aton nga YouTube channel. Sa subong aga no kanaman danay ang inyo man kahupod si Bombo Zaldi Forod II kag talakayon naton ang pila naton ka mga tupiko sa subong nga kagahon, mga balita nga natipo naton sa bilog nga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga balita naton national kag international. Sa aton mga balita lokal, mga kabombo, no, tidugay-dugay, ang aton man nga liwat nga patpaton, ang ginpatigayin nga aton nga dugong bombo 2025, a little pain, a life to gain, bloodletting activity sang Bombo Radio Philippines, nga sang Sabado, no, mga kabombo. Naka-generate kita sang 4,657 bags sang dugo nationwide. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, nagdangat man sa 190 ang mga nagdunar sang dugo nga makabig naton nga mga baganihan. Samtang sa dugang pa natin nga balita, ang mga volunteers mismo sa Philippine Red Cross Negros Occidental, Bacolod City Chapter, malipayon man nga sila kaupod nangin kabahin diri sa makasaysayan nga dugong bombo, mga kabombo, nga isa sa dako man ang papel sa pagsiguro sang blood supply sa aton nga pungsod nga isa sa labi nga ginakinahanglan, especially sa karon nga madamo sa nagaluntad nga mga kalamidad sa aton nga pungsod. Samtang tidugay-dugay natin na ibaluon ang istorya mismo ang gin-chairman sang kabahin sang volunteers dira sang PRC kaupod kay Bombo RJ Kim Kasipe. Samtang timiyara naman sang nasapuan nga mga bangkay dito sa Banwasang Isabela. Ini ang ginpost sa social media ni Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo nga nagpahayag ni siya, no, nga ang 11 anyos nga bata nga lalaki nga nasapuan niya dito sa Hacienda Alicia, Barangay 5 sa Banwasang Isabela, nakilala na. Pero kahapon man sang aga, nagpagwa man ni siya sang pahayag nga mayaras naman sang nasapuan nga bangkay sang bata man. Wala pa ni siyang edad dito sa Barangay Bulad naman sa Banwagi hapon sang Isabela. Balon pa na natin dagay ang mga updates na tuhoy dira sa mga recovery sa mga lawas tay nga ginapatihan naton tugaya sa mga pagbaha dala sang bagyong Tino. Samtang sa dugang pagit naton nga balita, may isa ka anay preso naman, no, nga nadakpan sa pagbaligya sang illegal nga droga sa dito sa Barangay Tangov, Bacolod City. Balo na natin dagay kung sino naman na ang subject person nga sa amo na nga nagkakatabo sa aton nga pungsod, wala gyapon nagauntat sang pag-ubra sang mga illegal nga buluhaton. Samtang sa balita naton national, sa bahin naman sang mga revelation, no, ni former Bicol Party List Representative Zaldico, nagapagwa na ni siya sang iyang part 3
didto sang iya nga mga revelation tuhoy dira sa ti ginaligara pagpanguna no nila ni former president ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ni former House Speaker Martin Romualdez diri sa ginaligar korupsyon sa likod sang flood control projects. Kay daw may sugpon pa ni gani. Nauna na to may part 1, part 2, subong part 3 ti apang sa payag ni Saldico may harap pa sang dugang ngay pagwa nga mga videos. Patpatan na nato nagidugay kag ti pamatian man naton liwat ang iya nga part 3 dira sang iya nga mga statement no nga naga-allege nga sila ni President Bongbong Marcos kag House Speaker Martin Romualdez amo ang mastermind diri sa flood control anomaly. Samtang sa dugang pa naton nga balita national, ang Iglesia ni Cristo ti nagapanawagan sang konkreto nga aksyon batok sa korupsyon sa aton nga gobyerno, hindi iya kuno downfall sang gobyerno. Amo na ang panindugan sang mga katapos sa Iglesia ni Cristo nga sa ginpatigayon man nga nationwide 3-day protest mga kabombo nga ti ang ilay nga panawagan para diri sa konkretong aksyon kag ti maklarify ang mga nagakatabo diri sa aton nga pungsod, especially ang korupsyon nga naumpisahan dito sa pagabulgar sa flood control anomalies. Kag ang simbahan ti nagapanindugan nga wala niya sang labot sa politika, ang gusto lang transparency kag mapapanabat kung sino ang mga dapat manabat. Samtang sa dugang pagit naton nga balita national, ang mga supporters no sang Duterte administration kay una na ginhambal ko ang Iglesia ni Cristo ang ilang ginpatigayon nga protest wala iya sang kaangtanan sa politika. Tinagtuyo ang pila ka mga supporters no sang pamilya Duterte nga mag-upod didto sa ginpatigayon nga rally sa Luneta apang ti sila wala ginpasulod, wala ginpasugtan sang mga organizers ang Iglesia ni Cristo nga mag-upod didto sa Luneta Park kay ti maguba ato ang panindugan nga ti ang for transparency ang panawagan kag ti may mapapanabat. Hindi iya nga ang panawagan nga para pabagsakon ang gobyerno ti wala to ginpasulod kaya ang iya sang Duterte kon sang kampo sang Duterte ang ilang panawagan is mapahalin si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa baylo ti sila nagtipo na lang sang ilayang pagprotesta man dito sa liwasang Bonifacio mga kabombo. Pila man ni sila ka grupo nga nagtipon dito kaga para magpahayag man niya sang ilang mga panawagan sa pag-resign ni President Bongbong Marcos. Sa balita international, ang Israeli forces ginapahayag nga nag-atake sa mga United Nations peacekeepers dito sa bahin sang Southern Lebanon. Ini ang ginkilala no, ang gin-describe sa United Nation nga serious violation. Apang ti sa piyak sa ng pag-atake sang Israeli military, wala man kuno sang na-report nga napilasan didto ya sa mga peacekeeping force sang United Nations. Amo na no, ang pahayag kay suno sa pahayag sang military, ulihin na nila na realisar nga ilagalig ginatako yung mga personnel sang United Nations, ginapensara nila mga El Hamamis nga ara dito sa Israeli border. Kaya ito paray lang ni ang Israel kag ang Lebanon mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligid sa tak ng alas 4 sa hapon. Namaya ito makabombo aton yung mga headlines na gidugay sa pagbalik natin, kaduan na natin ang mga balita naton diri sa lokal, kag kasubong man sa national dito sa mga pahayag o kon mga revelation ni former Congressman Zaldico. Sa atin yung pagpanumbalik, makaligid lamang sa plakang importante nga pahanong doon. Standby!
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang Nara bilang national tree
diri sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers nagabloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini nagabloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang 4 ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makitaan naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtob 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahom tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot, apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia, daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles.
Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. Local Standard Time, 2 minutos na nakaligid sa takong ng alas 5 sang aga. Balik kita sa atin yung pagpangalaga diri sa Bombo Reports First Edition. Babalikan natin ang mga balita natin mga kabombo diri sa Espesyalista National. Ti sa karon nagapadayon ang peace rally sang Iglesia ni Cristo no dito sa Luneta Park. Ni siya magadugay pa sang 3 kaadlaw. 3-day rally ni siya para sa peace, transparency, accountability, and justice. Nagdangat sa 650,000 na mga partisipante nga nagtipon dito sa Quirino Grandstand sa first day pa lang na sang ginpatigayon nga rally. Ginapanindugan no sa Iglesia ni Cristo nga ang ilay nga panawagan para sa transparency for a better democracy. Transparency kag accountability, hindi iya nga para pabagsakon ang gobyerno, ang Marcos administration. Sa ilang mga slogans makita dito nagapanawagan sang hustisya, sang ilantad kag sang panagutin. Ini may kantanan mangyapon sa mga dalagkuan nga korupsyon nga nagaluntad diri sa gobyerno nga hasta sa karon ti wala gyapon sang napamatbatan kung sinugid ang mga may ara sang liability, may sala ang may kahimuan nga ti nagapalala na gid sa sitwasyon sang aton nga pungsod. Kay nahibaluan naton nga nag-umpisa ni siya sang mabulgar ang mga flood control anomalies sang nagluntad ang mga pagbaha mga kabombo, especially dito sa Bulacan. Sige-sige niyo mga kalamidad nagasunod-sunod na nagabulgar sa madamo pa nga mga anomalya ng mga korupsyon dira sa gobyerno. Natawon apton mahapos lang gid man tani mo ang pag-imbestigar kung sino may mga sala. Kay unahon lang dito kung ano niya mga budget insertions sang para sa 20 kung ano man nga year 2021 hasta 2025 mga kabombo ilang taon dira ang mga budget insertions, sino na siya ang nag-insert, sino nga mga politiko, congressman, senador kag ano na siya nga DPWH engineering district ang nagpatuman kasubong man ilang taon kun ang mga ginpatuman na napatuman gidman ti sa dira pa lang masundan na naton kung sino ni ang may liability, sino ang may mga sala. Rambot nga daw kabudlay para sa gobyerno nga mapamatbatan makasuhan ni ang mga may kasalanan. Ti sa subong ang nagapanguna gidira si former congressman Zaldico nga yara subong dito sa Estados Unidos, wala pa kapauli kay suno sa iyang aligasyon ginahambalan siya ni former House Speaker Martin Romualdez nga hindi danay magpauli kay sila ang bahala sa iya. Sunod dire nagapaandam na nagpamahog na nga daan sang Marso pa lang si Romualdez nga kung magpauli siya base may mapatay sa iya mga kabombo. Kagin panindugan man sini nga ang mga ginaligar dito nga mga gindulong sa iyang bilyon-bilyon nga kwarta, hindi amo ang kantidad mas dako pa kag hindi kuno wala gid biskan isa nga nagkadto sa iya kundi nagkadto kay former House Speaker Martin Romualdez ug kay President Bongbong Marcos. Galing ang question naman dira, paano nga damo siya sa mga helicopter, mga private airplanes kung wala man siya gali nagapangurakot. Pamatian ta bala ang part 3 ni mga kabombo sang mga revelasyon ni former Congressman Zaldico. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right
at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Yung pong listahan ng mga projects, ilalabas ko din kasama ng video na ito. Dahil dito, mas lalong darami ang ipafile na kaso sa akin. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako, para masira ang aking kredibilidad. Darami din ang banta sa buhay ko at ng aking pamilya. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na, "Don't come home, we will take care of you," tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Una pa lang ito sa mga gusto kong ibunyag. Marami pa akong dadalhin sa liwanag. Isa na dito ay yung kay Henry Alcantara, ang DPWH boys, ang sinasabi nilang halaga sa ICI ay 21 billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay 56 billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez na punta lahat. Ilalabas ko po ang buong detalye sa darating na mga araw. Kaunting pasensya pa po. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Sa inyong lahat sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking pamilya, taos-puso akong humihingi ng paumanhin. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Uulitin ko po, yung pong pera, wala pong napunta sa akin. Dumaan lang po ang pera sa akin para i-deliver kay Speaker Martin Romualdez at Pangulong Marcos. Salamat. Amo to no ang mga revelasyon, dugang ang mga revelasyon ni former Congressman Zaldico, mga kabombo. Zaldiman ko, pero hindi amo na no, wala tayo kang tanan dira sa mga anomalya sa flood control projects. Diri sa bahin sa mga pahayag ni former Congressman Zaldico, ang naglabay lang kuno sa iya atong mga kwarta gikan ang agin dulong naman kanday former House Speaker Martin Romualdez kag sa aton nga President Bongbong Marcos. Balon pa ni naton kay may mga dugang pa siya kuno nga mga ipagwa nga mga ebidensya batok sa administrasyon sa iyang aligasyon nga si President Bongbong Marcos kag si House Speaker Martin Romualdez amo ang mastermind diri sa mga budget insertions. Oras sa Bombo Radio Bacalao Philippine Standard Time, just minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga. Katuan natin nga patrol, si Bombo RJ Kim Kasipe, may kanta ng gyapon sa ginpatigay natin nga dugong Bombo 2025, kung sa din may arasang 190 nga mga nagdonar diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Ti ano naman sa bahin, sang volunteer, sang Philippine Red Cross, anong nabatsyagan nila nga nakabain sila, nang in-part sila diri sa makasaysayan nga hitabo. Sa Piyakalinya, Bombo RJ, please come in. Ginkalipay gida sang ang oportunidad nga maging kabahin sa dugong Bombo 2025 ang malapad or ang pinakadako nga bloodletting campaign sa Bombo Radio Philippines sa pagbulig sa aton nga mga utodman nga mga kulang sa dugo. Ining si Ma'am Laini Shena Iliot, ang volunteer sa Philippine Red Cross ang ginkalipay gid nga maging kabahin sa sining dugong Bombo 2025 kung sa diin giliwat naman gipamatud-an sa Bombo Radio Philippines sining serbisyo publiko paagi sa dugong Bombo 2025, the nationwide bloodletting campaign nga naka-generate sang 4,657 blood bags halin sa mga donor sa bugos nga pungsod. Sunod ni kay Mama Alay ni Sina Eliot, nako gini ang iyang kalipay sang ikaduwayan na ning tuig nga paghatag man sang serbisyo pag assist sa mga magadonar sa dugo suno sa iyam na hindi lang ini 2 ka tuig but also for the upcoming years willing gid siya maghatag man sang tiuniya para man sa
mga tawo nga nagadonar sa dugo sa dugong bombo kag nakita isa ni sa mga naipay gid sa nga makita ining mga utot naton nga naghatag sa nga dugo agod nga mas madugtungan o masugpunan ang kabuhi pagid sang aton nga mga utod nga kung sa diin para may ara sang sapat nga dugo ining bloodletting activity ang ginapatigayon suno sa iya mamuman kaangay man sa mga youth sa nga iban pa niya nga mga classmates man and also mga kilala nga ginagdayaman nga maging kabahin man sa nga isa ka pinakadako nga bloodletting activity sa bilog nga pungsod kung sa diin ginapapangunahan ini sa Bombo Radio kag in partnership with the Philippine Red Cross and also Bombo Radio Foundation Inc. kung sa diin ang naghatag ini sa suporta paghatag sa oportunidad nga makadonar ang atong mga utod sa dugo kag mabulig man ina masugpon sa pila ka mga kabuhi man nga kinahanglanon sa dugo. Kumadum naman naton ginpatigayon ning simultaneous campaigns in 25 locations sa nakaligad nga adlaw Nobyembre 15 sa bulig sa 32 fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations upod syempre ang Bombo Radio Philippines Foundation, Department of Health kag Philippine Red Cross. Kag para sa Bombo Radio, may ara kita sang na-record nga 190 blood banks nga natipon nga ihatag bilang dugang supply sang safe kag life-saving blood para sa mga hospital kag medical emergency. Sa kabugusan, kung madumduman naton, mabusalde ang nakolektar nga dugo, ang nag-equivalent sa 2,095,650 cc kag 2,090 or i-convert natin sa liters, 2,096 liters or 554 gallons. Kag again, kung madumduman natin sa nagligad nga tuig, may ara man kita sa nalikom nga 10 drams sa dugo. Sa subong nga tuig, may ara man kita sa nalikom nga 10 drams sang dugo. Kung sa diin, initanan halin sa 4,657 ka mga successful donors sa bilog ng Pilipinas nga nagpakita sa kabakod kag bayanihan sa pungsod. So, kung madumduman naton ining dugong bombo naging successful gid ining a little pain a life to gain sang aton man nga mauutod kag nagapasalamat si Laini Sheena Eliot nga naghatag man sa nga iyang tion para magbulig sa mga magadonar sa dugo kag nangin kabahin sa sining pinakadako nga dugong bombo o bloodletting activity diriya sa pungsod Pilipinas dululungan. Sa dugang impormasyon mo busalde aton lapatian ang payag ni Laini Sheena Eliot ang volunteer sa Red Cross o youth volunteer sa Philippine Red Cross. Isa ako mag-volunteer under the Philippine Red Cross Bacolod City Chapter, and I am also here with my fellow volunteers from different councils across Bacolod City. Okay. So sa ining mga upod mo, to become a Red Cross man and also to become part of pinakadako nga bloodletting activity diri sa mapungsod Pilipinas, ano man ang imo nabatsagan man subong? I am fulfilled and happy as well to be able to serve and to be able to help sa amon nga organization and to also be part of this big event na coordination under ka Bombo Radio. Gano'n ka nakadugay nga nag-volunteer? 5 years na po as a volunteer. Diri sa Bombo Radio, Bombo Radio nga adugong bombo, pila ka naya ka, is this una mo, ikaduwa, nga nagupo diri sa bloodletting, pinakadako ka bloodletting? Yes, this is my first time na mag-coordinate with Bombo Radio, pero hindi, ang first time nga naka-entra ko sa isang bloodletting activity. Okay. So paano ka nakasulod man sa Mambalaton? Anong nag-pushing mo para makasulod man sa bloodletting activity? Siguro sir, as a volunteer man, I usually engage in activities like this, and this is also one of our services na gina-offer man ni Red Cross, no, ang blood services. And as a volunteer, I am just happy and fulfilled that I get to be here and that I get to have this opportunity. Okay, so bata ka palang gid nag-volunteer ka na. So ano man ang feeling knowing at ikaw isa man ka nagabuligid upod man sa aton nga mga donors, most especially sa dugong bombo, naga-assist man kag also nagabuligid sa bloodletting activity ni ano man ang imong insights dira, realizations? Mga realizations regarding sa mga amo sini ano man ang imong feeling? Amo na I
I'm just happy, no? Kaya recent lang gid kita, wala gid ka stop sa Philippine Red Cross na mag-serve, especially sa recent typhoon nga natabo. And amo na, aga-serve gid kami kung paano nga kaya namon, kung kaya gid namon. Oo, bilang isa man ka mambalaton teenager, this is the 5 years mo na nga volunteer diri. So far, ano man ang imong mga natunan regarding this? Damo, sir, usually magkabalo kung ano ang flow, mag-bloodletting, ano ang steps, no? Kung paano maging volunteer, paano maging isa ka-youth dire sa one of the biggest humanitarian organization, not only here in the Philippines, but also across the world, no? It is very fulfilling, and I also encourage you guys to be part of the Philippine Red Cross as well. Mensahe man, mas especially sa atong nga manakuhaan sa dugong bombo, at the same time sa mga gusto man nga mag-volunteer man sa iyo. So, ang message ko lang is I really encourage you guys, and ang pag-donate sa dugo has also benefits man na makuha sa isa ka tao. And if may ara ka mo time or like opportunity, you should grab this opportunity. And if you get to have the chance to be a volunteer under the Philippine Red Cross, I highly encourage you guys because it is really fun, enjoyable, and you get a lot of opportunities and experiences as well. Oo, sakon. Yes po. So this is sining dugong bombo for the next years pa. Willing ka gid. Yes. Okay. Sino gani nga lang ta, ma'am? Lady Sheena Elliot. I am a Red Cross Youth Volunteer under the Philippine Red Cross Bacolod City Chapter. Okay, sige. Bombo RJ, no? Ti bulahan gini Bombo RJ ang mga hindi lang ang mga nagdonar sang dugo nga makabig naton baganihan kasubong man ang mga volunteers, sa mga youth volunteers nakagiban pa nga mga volunteers dira sa Philippine Red Cross nga ti wala man nagakakapoy bala Bombo RJ kay importante ni nga mataas adako ang supply naton sa blood bank, especially sa subong nga madamo sa mga kalamidad nga nagaluntad diri sa Pilipinas, ti madamo sa nagakinahanglan gid sang dugo Bombo RJ. Amo na gani Bombo Zalde nga dako gid ang pagpasalamat sa Philippine Red Cross ilabi na gid sa Bombo Radio Bacolod, even diri sa Bombo Radio Philippines nga nagahatag gid tuigan nga bulig para sa mga bulig sa mga nagadonar paagi sa pagdonar sang dugo diri sa nagalain-lain nga lugar. So 25k areas kung sa diin nakalikom gid sa pulo ka drum. Ang lantaw naton Bombo Zaldi, di kani makakuha sang dali-dali iya sang pulo ka drum. Gagabalo naman kita when it comes sa bag sang dugo, pahirapan at times amo na gani Bombo Zaldi ang aton nga mga utod ang ma-pressure mo lang ining mga pagkuha sang dugo o ining pagdundar sang dugo kun ara na bala sa ital-ital balahaw, hopefully wala lingya sa utang sa mo sila nga mapatapos sa ital-ital para magadunaraya sa dugo ang naton man nga mga utod. So mas okay may ara gani Bombo Zaldi sa ilang mga stories man nga gina-present is may ara gani tatlo ya sa isa ka tuig ka tatlo ya magadunaraya sa dugo because nga it is also a part of a healthy lifestyle para sa ila. So nakabulig ka na may benepisyo pang imo nga kaugalingon because it's also a sign of bulig man sa ang iban maging panganihan gani ginatawag naton at the same time may ara man sang benepisyo ining aton man nga lawas regarding magdunar kita ya sang dugo. Sa mga nagadonar sang dugo no kay madamo diri sa aton nga mga listener, mga avid listener gid sang Bombo Radio Bacolod nga ti tuig na naya Bombo RJ nangin panata na nila nga magdonar sang ilang nga dugo kada bulan sang Nobyembre kay kabalo na sila Nobyembre dugong Bombo month Bombo RJ no kay ang importansya dira sang pagdonar sang dugo na mentionar mo na may ara sang benefits sa ikayong lawas kasubong man ti makabulig ka sa nagkakinahanglan pero luwas dira Bombo RJ mo gid na ang pinaka-importante sa mga blood donors naton kung nagdonarya sila sang dugo mayara sila sang reserve dito sa Philippine Red Cross
Ngayon kaso kinahanglan bisang ini wala man naton ginapangayo pero kung mayara sang miyembro sang ilang nga pamilya kung sila mismo magakinahanglan sang dugo nga parehas sang blood type sang naka-reserve na dito sang gindonar sang aton nga blood donors ti pwede niya na iyang magamit mayara na nga ihatag sa ilang nga slip madulong dito sa Philippine Red Cross nga donor ko kung donor niya nga akon nga pamilya sang dugong bombo ti mayara na sila reserba pwede nga mahatag sa ila bombo RJ no hindi na sila mabudlayan pa amo na siyang benepisyo pero kung wala gid man sa ila nga pamilya ang iba nga mga blood donors naton nya naga-donate na sila sang dugo bombo RJ pero para lang gid nga may maihatag kung mayara magpangayo no sa ila bombo RJ. Amo na gani bombo Zalde kung benepisyo lang gid ang pag-istoryahan madamo gid sila sa ma-receive way labot na makabulig ka na good pa sa imo health at the same time may ara ka na reservations when it comes sa mo siniman ang mga nagakatabo man most especially ngati ang ginambal gani naton ang inipagdunar sang dugo pilaya ka tawo ang madugtungan sinibis kan isa lang ya kapag ya bombo Zalde so by doing this pag-ubra sini kabalugid kita nga ining dugo man nga may ara kita ang makabuligid sa iba na that's why nga sa nambal nato natong mga utod nato hindi lang ani dire susunod sa Bacolod bombo Zalde but dito ya sa mga naglain-lain nga lugar may mga muro siya pakita damo gid sang nagkadto even more siya ang nagkadto man diri para mag-donar lang niya sang dugo bombo Zalde. Madaming salamat bombo RJ. Ini si Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Amayad to mga kabombo ang mga report nga nakuha natin kay Bombo RJ Kim Kasipe. Tigin na pangin bulahan gid naton no inang mga nagdonar sang dugo makabig naton nga baganihan kasubong man ang mga volunteers nga nagbulig sa ginpatigayon naton nga dugong Bombo 2025 a little pain a life to gain bloodletting activity dito ya sa City Mall Mandalagan mga kabombo. Nakatipon kita sang 190 ka bag sang dugo. Nagalaam kita next year no madamo pagid magaupod sa aton kay nagapati kita nga madamo pagid ni kuntani ang magaupod magabulig pang may kabudlayan sa karon bangod ya sa iban to sa mga lugar naton especially dito sa Southern Negros Occidental wala sa gihapon sang signal hindi pa makalabot dito sa ila ang information kay although mayara sila bisang radyo nga rechargeable kung wala sang kuryente hindi man sila gihapon maka-charge. Tiya mo na no, ginakasubo naton nga ang iba nga gusto gitani man magbulig ti siguro wala na labutan, wala na pahibalo nga nagpatigayon nagali isang dugong bombo 2025. Pero ini siya no, masubo nga daan nga balita kay kung kisa may nagasaka diri sa aton nga estasyon pangayo sila sang dugo apang ang problema kay wala sila nakadonar wala sang pamilya nila nga nakadonar ti ang mga bag sang dugo nga gindonar sa mga blood donors diri sa dugong bombo mga kabombo hindi man na naton pwede basta-basta nga mahatag sa iban ti kinahanglan na ya kung gusto gid man nila makakuha magaayo sila didto sa mga blood donors nga ti pwede nga kuhaon nila i-claim nila ang bag sang dugo nga gindonar dira sa ginpatigayon nga bloodletting activity. Ti amo na gani nga ginaingganyo gid naton ginapanawagan gid naton sa tanan nga kung mahimo pa lang kung fit ka man lang kung healthy ka man lang kaga kapasar ka sa requirements para magpakuha sang dugo mas maayo gid nga magpakuha ka sang dugo para mayara kaya sang reserba in kaso nga kinahanglanon mo in kaso nga kinahanglanon sang imo nga pamilya ti mayara ka sang makuha nga dugo hindi ka na magsalasala pa maglibot sa kundiin magpangita sa kundiin kag ti ang iban nga daan niya ginabaligya pa na nilang ilang nga dugo sang mahal ti hindi ka na maibudlayan magastuhan sa pagbakal sang dugo kung mayara ka na nga daan sang reserba dito sa Philippine Red Cross. Muna no ang importansya sining pagpatigayon naton sang dugong bombo
kada tuig na siya ginapatigayon kada bulan sa Nobyembre. Sa mga nagpamati dira nga ti syempre hindi pa aware siguro ang iban mga bag-o naton nga listener, ang mga loyal naton nya kang mga avid listeners ti kabalo na sila nga kada bulan sa Nobyembre mayara kita sang dugong bombo pang ti sa iban dira nga wala pa nakahibalo amo na no hulaton naton next November mayara naman kita liwat sang patigayunon nga bloodletting activity dugong bombo 2026 naman. Nagalaong kami nga kaupod na namon kamo nga makabig nga baganihan, especially nga sa subong nga nagalain na gid ang tiempo nagalala ang mga kalamidad nga nagakatabo diri sa kalibutan, dugangan pa sa mga sakim nga mga opisyales sa gobyerno nga imbis nga ang budget nga ginagamit nga para kuntani sa kaayuhan sa pungsod, para kuntani nga makaaliwas kita diri sa mga kabudlayan kapigaduhon pang ti ginbulsa lang nila. Ti sa pagbulsa nila sang budget nga para sa mga programa, especially parehas dira sa flood control project, ang apektado ang kabugusan sa aton nga pungsod. Kaya ang mga pagkurakot nila sa pondo sang gobyerno, nagatugan na siya agod nga ang mga proyekto nga para tani sa ikaayos ang tanan, ti wala nagakatuman. Ang iban ghost project, ang iban substandard. Ti nagakatabo pag abot sang kalamidad, kaangay sang nagluntad nga mga bagyo, ti sunod-sunod naman bagyo, linog. Wala sang panami nga aton nga gobyerno. Magasalom kita sang baha, matampukan kita sang duta. Amo na nagakatabo mga kabombo no, ti kabay pa mapukaw na niya mga opisyalis naton sa gobyerno, madamo na sang nagapanawagan, madamo na sang nakahibalo kay sang una tago-tago nimo. Ti subong na bulgar na, nakita na kung ano kadako sang anomalya dira sa aton nga pungsod, kung ano kadako ang korupsyon, ti kabay pa magkalabugtaw na ni sila, tama na mapapanabat ang mayara sa mga dako nga kabi sa aton nga gobyerno, kag ti mapabalik sa ila kung ano gid man, although hindi gid man natanan siguro kay sa kadugay na bala, sa kadugay na nga nagakatabo sa aton nga pungsod, tuman na nakadako, hindi na naguro masarangan biskan ubuso ng ilang mga napundar. Pang ti ang importante dira mayara kita bala sa makita nga resulta. Kay daw sa nagkakita naton, sige lang investigasyon, daw wala man sang resolusyon. Kay investigasyon diri, investigasyon dito nga kung tawon gani naton, daw kahapos man lang ni gani tumuron, kay baluon man lang to dinto mga projects, sinuton mga nagpatuman sang insertion. Kung ang insertion tigin patuman sang insakto, ti wala problema, pero kung ang insertion sa amo nga lugar, lantawon mo to, wala man gali, ti hindi mo na bala matumod kung sino ang mga sala, sino to nag-insert, sino to nag-implementar, ano to nga DPWH District Engineering ang nagpatuman mga kabombo. Didira pa lang makita mo na kung sino ang mga involved, kung sino ang mga may kasalanan, ti apang amo na ang sitwasyon sa subong mo, daw hapaw bala nga klase sang investigasyon, ti wala man sang nagakakasuhan, wala man sang ginapapanabat. Baga kung lang tao naton daw pakitang tao na lang inang investigasyon, kay daw wala man sang may matuman, nakita na sang tao ang problema, ang ginapanawagan sang tanan, mayara sang mapapanabat, mayara sang resolusyon, mayara sang mahimo para hindi na masulit ang kaangay nga mga korupsyon. Oras sa Bombo Radyo Bacol Philippine Standard Time, 29 minutos na nakligstock ng alas 5 sang aga. Dagay-dagay na aton nga bulubantayan kay magatay up na kita sa aton nga mga sister station sa Bombo Radyo Iloilo, Rojas kag Kalibo mga kabombo, nat hibaloon nato na naman tayo mga natipo nilang mga balita, kay kung sa kalamidad lang daw halos bilog nga pungsod, hindi lang gani bilog nga pungsod, daw bilog nga kalibutan ang apektado mga kabombo. Bulubantayan nato no kung ano tong ila samtang ti diri sa aton dako nakatama sang kahalitan sining mga kalamidad kaangay sang naglabay nga bagyong Tino, ti tuman nakadamo sa nagkalamatay. Ulihin naton nga record diri sa Negros Island region, nagdangat sa 90 ang mga na-record nga patay. Nanligad pa na
wala pa na dira nadala ato ang mga ginpahayag ni Congressman Dino Yulo sang 5th District nga ti mga nasapuan nga bangkay sang bata didto ya sa Banwa sang Isabela. So expected naton ma-update pa ni ang records mga kabombo kag madugangan pa ang mga na-record nga casualties o konti kabay pa mabuhinan ang mga reported nga missing hindi na madugangan pa mga kabombo. Kaya sa bahin sang missing nga daan ginpahayag na to dito sa Banwa sang La Castellana nga may posibilidad nga magdugang pa ang numbers of missing kay mayara sa mga lugar nga bag-o lang bala na open na isolate bangod ya sa pagkaguba sa mga taytay ti karon nga mayara na sang ginbuta nga mga alagyan nga temporaryo kawayan lang danay ti base ang iba niya pamilya nga naalangan niya magwa para magkadto sa mga kapulisan para mag-report sa mga nadula nila nga himata magpadulong na ti amo na ang posibilidad mayara pa sang posibilidad nga masaka ang numero sang mga casualties o na missing diri sa aton niya sa probinsya sang Negros Occidental. Kay sa last record sang Office of the Civil Defense Negros Island Region 90 diri mo ang mga 70 ang na-record nga patay akon diri sa Negros Occidental 20 didto sa Negros Oriental pero sa Canlaon City lang gid na mga kabombo no ti sa 90 na mayara nga 18 sa Moises Padilla, 15 sa Banwa sang La Castellana, mga kabombo namo na ang pinakadalagko nga mga numero sang death toll dito sa Isabela daw nagasunod ho, mayara naman asod-asod nga mga nagakasapuan mga kabombo ti madamo pa sang missing padayon pa man ang search and retrieval operation nga ginahimo sang aton nga mga otoridad kabay pa nga mahatagan nino sang kalinungan ang akon mahatagan sang disente nga lubong ang mga biktima sining nasambit nga kalamidad nga ti mahambal naton tuga sang tawo bangod sa kakulangan sa preparasyon, bangod sa wala ginhandaan, bangod sa ginkurakot nga mga pondo sang gobyerno nga ti wala sang napatuman nga mas maayo. Haraan na no nga aton nga sister station ang aton sa Western Visayas. Kung ano sini nga mga concern dra para mahatagan sa kasanagan hindi yang mamahog nga kasubong sini kundi apektado ang mga kabataan. 31 minutos makalikan sa takna ng 5 saga, i-check na aton sining sa sister station naka-standby sa piyak linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome, good morning Bacolod. Yes, Bombo Jomar, mayong aga dira no sa aton yung mga sister station sa Bombo Radio Iloilo, Kalibo, kag Rojas, mga natipo namon nga balita no diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Bombo Jomar no ti sa bahin sang mga casualties naton gihapon sa paglaslas sang bagyong Tino kahapon sang aga mayara nga ginpagwa nga mga Facebook post ang Congressman Attorney Dino Yulo sang 5th District sang Negros Occidental nga mayara naman sa mga nasapuan nga bangkay dito sa Banwa sang Isabela, Negros Occidental. Ti sa una sini nga pahayag ti mayara sang na-recover nga bangkay sang isa ka bata nga lalaki dito sa Barangay Bulad, Isabela, Negros Occidental. Kag kasunod sina nagpagwa man sa sang pahayag nga may 11 anyos man nga lalaki nga nasapuan dito sa Hacienda Alicia, Barangay 5, Isabela pero iniya nakilala na sang pamilya. Sa subong na mo pa nang ginahibalo namon ay labuton pa na sang aton nga Bombo Patrol reporter ang pamilya sinang mga biktima no kay ang sitwasyon dito sa Isabela kaysa ulihin naton nga record gikan diri sa Office of the Civil Defense Negros Island Region mayara na sang na record nga 90 ka mga napatay sa Negros Island Region nga samtang may 51 naman nga missing mga kabombote pero wala pa nadala ang mga bangkay nga bag-o nga na-recover dito sa Banwa sang Isabela. Sa mga napatay 90 dira kon 70 dira gikan sa Negros Occidental, ang 20 gikan sa Negros Oriental. Ang pinakadako dira nga record nga casualties ang Canlaon City, Negros Oriental nga mayara sang 20, ang Moises Padilla may na-recover man dito nga 18, 15 sa La Castellana
mga kabombo, no? Tiyan mo na ang mga pinakadagko nga mga reported naton nga casualty samtang sa missing sa 46 sa Negros Occidental kag may 5 nga missing pa dito sa Negros Oriental. Kay ini siya bangod connected man ang mga suba bala kay ang mga kalabanan nga casualties gikan sa suba ang ginalauman naton nga mga bangkay dira sa Isabela kun hindi pumuluyo mismo sang Isabela mahimo nga gikan dito sa banwa sang Moises Padilla, La Castellana o kon biskan dito pa sa Canlaon City kang iban nga mga bangkay sa Canlaon City nagadangat pa diri sa amon sa Negros Occidental. Samtang sa dugang pagidnamon nga balita, ang Bacolod Police Station 2 padayon nga nagapanawagan sang kung sino man ang mga ginikanan sang isa ka lapsag kay Bombo Jomar mayara sang lapsag nga nasa puwan. Tinalikdan nga si Mana sang Biyernes dito ya sa 24th Street, Barangay 1, Bacolod City. Ginbili ni siya te mayara pa sang umbilical cord kaya ginapahayag nga mahimo buhi pa sang ginbilin sa kilid lang na sang dalan ginalantaw no nga te ginbiyaan dira nga buhi te nadulaan na lamang sang kabuhi sang masapuan ni siya sang isa ka lalaki. Padayon man ang pag-checkar nila no sa mga CCTV sa lugar agud matumod kung sinugin man niya nagbilin sa makaluluoy nga lapsag dito ya sa kilid sang dalan no ngati ang iban nga daan madamo ya sang nagapangayo sang baby pang ilaya ginapanghaboy lang nila ang nakasapo sini Bombo Jomar isa ka manog scrap no ti sa nakita niya yan wala na sang kabuhi mayara man siya sa mga nakita ng mga persona ang yara dito sa lugar medyo sa uluunhan lang pero hindi man siya sigurado kung amo ato ang naka-motorsiklo nga lalaki kay may babayi nga kaupod amo ang nagbilin sang lapsag. Samtang sa dugang pagidnamon nga balita sang Sabado no Bombo Jomar nagpadulong diri si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa duwa ka mga local government units sa Negros Occidental, partikular na dito sa banwa sang Moises Padilla kag sa banwa sang La Castellana. Inising mga lugar amo ni siya Bombo Jomar ang mga pinakanahalitan gid sang bagyong Tinong may pinakamataas nga mga casualties diri sa Negros Occidental. Sa iya nga pagbisita ti naghapit ni siya sa La Castellana kadungan sa pagdulong sa mga bulig man. Kaya ra didto ang DSWD nagpanagtag sa mga payouts na tuhoy diri sa mga may totally damaged kag partially damaged nga mga balay ka mga tiglikom sa nagkarainlain nga ahensya. Dala na dira ang DSWD, ang Department of Health, ang DepEd Secretary kag Department of Energy. Mga kabombo no 10,000 pesos ang ginhatag para sa mga totally damaged, 5,000 pesos naman sa partially damaged. Dito pa lang sa na-record mga kabombo no ti madamo man sa mga pumuluyo nga nalipay nga bisan paano ginkantuan to sila ginhatagan sang financial assistance kag ang pagpadulong sang presidente suno man sa gobernador dako man nga bulig para mapamag-an man bala ang balatsagon sang mga pumuluyo nga makita nila nga yara ang gobyerno para magbulig sa ila. Samtang sa dugang paginaman nga balita, diri sa amon sa syudad sang Bacolod nagdangat sa 190 no ang mga nagdonar sang ilang nga dugo sa aton nga dugong Bombo 2025 a little pain a life to gain bloodletting activity nga ginpatigayon namon diri sa City Mall Mandalagan kun sa DNT madamo Bombo Jomar no sa mga grupo, asosasyon, eskwelahan kag mayara man sa mga individual lang mismo nga sila mismo nagpadulong agod nga makadonar sang dugo ini nga dako man nga bagay no nga ginapasalamatan sa Philippine Red Cross kay nagapakita nga madamo gihapon sa nagahugpong para madugangan ang dugo sa aton nga blood bank especially sa subong nga tuman ka lala na no ang nagakatabo nga mga kalamidad diri sa aton nga pungsod. Amo yato Bombo Jomar mga tipo namon nga balita diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Balik simo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Radio Bacolod sa gindulong sa nga report. This time isig tang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinagapasalamat dari ang Philippine Red Cross
Capiz chapter sa Bombo Radio Philippines sa ginpatigayon nga dugong Bombo 2025 A Little Pain, A Life to Gain sa pagpanguna syempre in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated diri sa amon sa may probinsya sang Capiz. Apisar nga tinagapabilin kami diri sa state of calamity bangod sa asod-asod man nga pag-igo sa nga Bagyo Ramil, Bagyo Tino kag Bagyo Uwan. Napakigangutan na rin namon si Mr. Raimundo Martinez, ang administrator sa Philippine Red Cross Capiz chapter kag tiiyagin pahayag nga wala gid nakahatag no sa nga upang ang sitwasyon para nga ti mapadayon ang nasambit nga programa. Apisar nga tinaka-experience kami diri sa pag-ulan sa gihapon na tigayon sa maayo ang tuigan nga bloodletting activity diri sa may Capiz State University main campus sa Fuentes Drive, Rojas City. Kag tituman gid ang iya diri nga pagpasalamat sa mga nag-donate sang dugo, sa mga successful blood donors kag sa mga nagtinguha nga magpadulong sa venue pero ti wala nangin successful sa mga sponsors sa Bombo Radio Rojas, ilabi na gid no sa aton nga chairman sa Bombo Radio Philippines kay Dr. Rogelio Florete kag kay Miss Margaret Ruth C. Florete nga aton nga president kag CEO sa Bombo Radio Philippines sa padayon nga suporta kag pag-upod sa advocacy sang Philippine Red Cross. Dugang pa diri sa natungdan dako gid diri nga bulig ang dugong bombo sa padayon nga pagkolekta labi na sa tion sang kalamidad kun sa diin mas madamo nga pasyente gid ang nagakinahanglan. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ginpakigangutan manamon diri ang Police Regional Office 6 may kaangtanan sa sining pagpatigayon balasang 3-day protest sa Iglesia ni Cristo diri sa aton sa Western Visayas. Wala pa sila nakabaton sa permit abing at makapatigayon ang INC sang rally kaangay sa natabo kahapon sa may Luneta kung sa diinti sa baybahin sang Carino Grandstand. Didto gid sila yung nagtipon ang masobra 600,000 ka mga members sang Iglesia ni Cristo. Pero sa bahin sa Police Regional Office 6, naka-full alert status sila sa gihapon bilang pagpanghanda man sa tion nga magpatigayon sa rally ang Iglesia ni Cristo diri sa aton sa iba nagkalain-lain man abi nga bahin sang Western Visayas. Sunod diri gani kay Police Major Lailin Sensil, ang spokesperson sa Police Regional Office 6 nga ti may ara actually sang deployment para sa ilang mga katapo sa tion nga ti may ara sang grupo nga magpatigayon sa nga hublag protesta. Kay ti ila pa lang dali nga nakuha, isa pa lang ang na-record nila nga grupo nga nagkuha sang permit sa may bahin dala sa inyo sa probinsya ya sang Iloilo. Diri sa amon sa Capiz wala man sang may nakakuha ya sang permit nga magpatigayon sang rally. So importante gid sunod diri sa iyang pagkuha sang permit kung magpatigayon man sang hublag protesta agod gati mahatagan sila sa nagakaigo nga proteksyon. Ang nagpanawagan man diri natungdan nga ti patigayonon sa matawhay lang nga pamaagi ang pagpagwa sang sentimiento sa nagakatabo subong diri sa aton sa pungsod Pilipinas agod nga ti malikawan ang mga indi maayo nga insidente. Samtang sa katapusan amon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, kay ti diri ginpatigayon ang Mr. Tourism International 2025 diri sa amon sa may probinsya sang Capiz. Kag ti ang Capiz non gid nakakuha sang corona para sa Mr. Tourism International 2025. Sunod diri gani kay Israel J. Bornales nga ginpasakupan sa 39 gid ka mga probinsya sa bilog nga pungsod ang nasambit nga kompetisyon nga ginpatigayom diri sa may Villarreal Stadium sa syudad sa Rojas. Sunod diri kay Bornales, isa kadako nga pagpanghangkat man bangod nga ti 5 ka tuig na ang nagaligad sa naguntat man ini siya sa pag-intra sa mga pageant apang bangod man sa pag-convince sang iyaman nga mga kakilala kag pamilya kag saluyag man syempre nga ti mapasangkad ang iyaman nga advocacy sa animal welfare liwat ini siya nga nag-intra. So tuman man ang pressure nga iya nga dabatyagan bangod nga ti probinsya sang Capiz ang nangin host sang amuya nga kompetisyon apang kinhimo niya tanan nga masarangan kag kinakuha gid diri niya ang Mr. Tourism International 2025. Kanagapasalamat man diri natungdan sa tanan nga nagsuporta kag sa iya
kag sa mga magasuporta pagid para sa palaabuton nga mga kompetisyon kung sa diin i-represent niya ang Pilipinas sa international stage. Amoy na mga balita nga natipon namon diri sa siyudad San Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo ka salamat, Bombolin si Joy sa Bombo Radio Rojas. This time check tang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome in. Good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. So balita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Naging madinalagon man diri ang ginpatigayon nga dugong bombo, a little pain, a life to gain. Ngapon sa diin ginapasalamatan man ini sang Philippine Red Cross Aklan chapter, Bombo Radio Western Visayas, no? So kabilugan nga 136 bag or blood bags, so katumbas ini sang 61,200 cc o kon 61.2 liters o kon 16.16 gallons sang dugo ang amon diri nga natipon. May ara nga waay nakapasar during screening, Bombo Radio Western Visayas, pero sa mga sila ay ginapasalamatan man naton or namon even nga wala sila nakapasar during screening, especially sa amon diri nga mas successful blood donors. Sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, dead on arrival man sa ospital ang isa ka motorista matapos nga sumunggab sa kasublang nga tricycle alas 7:55 ang oras kahapon diri sa may provincial road nga sakop sang barangay Bigaa sa Banwasang Malinaw. Ang biktima isa ka 33 anyos nga lalaki residente sa nasambit nga barangay, samtang ang tricycle driver naman isa ka 44 anyos nga lalaki nga taga Banwa man sang Kalibo. Base sa nakuha nga impormasyon, nagaguwa nga ang tricycle pakadto tani ni sa may Banwasang Kalibo nga direksyon kung sa diin may isa ini ka pasahero, samtang ang motorsiklo man halin sa kasublang nga direksyon. Pag abot dira sa nasambit nga lugar, aksidente ini nga nagasulunggaban nga naging rason sa pag-angkon diri sang motorcycle rider sang patal nga lastro sa iya diri nga ulo matapos nga bumunggo ini sa sidecar sang tricycle. Ang usa ka baskog sang impact sang pagkabunggo ay nabuka gid diri ang ulo sang biktima. Ang tricycle driver man nakaangkon sang pila ka mga lastro sa ila diri nga lawas, insigidaman nga gindala sa provincial hospital. Sama nagresponde diri mga katapos ang otoridad, samtang sa mayad na subong nga sitwasyon ang isa ka pasahero sang tricycle. Nasayuran nga pareho nga ara sa makulubog ni Limnon ang driver nga ini ang posibleng nga rason sang pagka-aksidente. Subong ginahulat lang gid no ang pagpahayag sa magtimbag diri nga parte kung ano ang magiging desisyon or magiging kasugtanan sa nasambitan nga insidente. Nagpadayon pa nga ginaimbestigaran subong sang amon nga may Malinaw Police Station. May natabo man diri nga aksidente sa may Banwasang Balite, ging kamatay man sang isa ka motor rider, no, kag diri hay nugid patal man nga lastro ang naagom nga kasamaran sa sini nga motorista. Nagapadayon man subong ang investigasyon sang amon nga may Balite Municipal Police Station. Amo na so far ang mabalita namon diri sa Kalibo. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat, Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagwan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya, liwat nga napamatud-an sang Bombo Radio Philippines ang hindi matupungan na sini nga dedikasyon sa serbisyong publiko pagi sa isa naman ka makasaysayan nga nagluwas sang kabuhi no nga dugong bombo nationwide bloodletting campaign. Ang dugong Bombo Radio program ginpatigayon sang November 15, dulungan ini sa 25 key cities bilog sining pungsod kung saliin nag-operate ang 32 no ka mga fully digitalized nga Bombo Radio kag Star FM station. Diri sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Western Visayas nagdangat kami diri sa 332 ka mga successful blood donors sa may Iloilo Science and Technology University upod ang Philippine Red Cross, no? Ang dugong bombo na katigayon ni makatipon sa kabugusan nga 4,657 ka bags, no? May equivalent ini sang 2,095,650 cc o kon 2,096 ka litro, katumbas ini sang pulo ka drum, no? Makon mo pulo ka drum ang matipon sa isak adlaw. And at the same time, nagdangat sa 4,657, no?
ka mga maalwan kag madinlagon naton sini nga mga blood donors, no? Te sige hapon magluwasin natin gina pasalamatan tama namon diri ang mga nagupod, no, nagbuylog sa sining tumlagsahon nga buluhaton. May kantanan sinitigin pakigbahin man diri no, sang isa diri ka manugtaho ang yes sining nga experience sa pagdonar sang dugo, no, sa gipatigayon sa Iloilo Science and Technology suno kay Ariel Mahanlod, manugtaho ni siya ga drive sang motor galibod sa sining taho tinagdalikat gid siya naghapit sa may Iloilo Science and Technology kag suno siya ti mga 28 na kuno ka tuig, no, ini siya aktibo nga nagasuporta kag pagdonar sang dugo sa programa. Suno sa natungdan nangin kabahin na ini sa iya kabuhi, no, kada tuig naghatag sang kahulugan sa iya sining nga komunidad. Ginako ni Manlod nga pisar pati nakabatsyag sa gamay nga kasakit sa tion sang pagdonar, mas dako ang iya sining kalipay na nga may madamo sa mabuligan nga nagkakinanglan sang dugo. Hindi lang gali dugo pati ang kap sining sudlan sang iya sining gipanghatag yaman to sa mga tawo para masudlan mas pamahawo. Ti makod mo nga iya sining dedikasyon kag kalwan sini. May mga grupo man nga nagtalambong sini, no, ang lakip sini ang pila namon sini ka mga katapo diri karon sa Tactical Operations Group 6, no, sa Philippine Air Force, ang lakip man didto ang bahin sa Philippine Army, Philippine National Police, ang BGMP, no, kag iban pagid sini mga pribado sini grupo kag organisasyon. Sa duka sini nga balita subong gid lamang sini nga agaho na napuhag ang pamunuan sang Iloilo National High School, no, matapos nga nakabaton sang bomb threat. Ginpadala ining mensahe sa pamagi kay Certain Nestor Villagracia, no, ginpadala diri sa may Bombo Radio Iloilo sa tigin siling sini, no, nga nagbutang ini siya kuno sang siyam ka mga time bomb sa nasambit sini nga bulutuan. Tisuno diri kay Ma'am Dilora Cecilia Fantilio, ang principal for sang Iloilo National High School, gin-check na sang explosive ordnance disposal kun EOD, no, ang areas kag nadeklara nga wala sang bomba nga nakit-an. Sunod sa natungdan magapadayon ang regular sini nga klase subong sini nga adlaw kag ginapasiguro man sang management nga safe, no, ang mga estudyante kag may dugang lang nga mga panumdom na nga ipagwa kadungan sang ila pagsulod sa blutuan subong sini nga adlaw. Amo yadto mga dalagkuan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Tigin na pasalamatan na naton Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas ang mga nagupod, mga makabig naton sila nga mga successful. And also bisan hindi successful kay kung lang taon tati makita nato ng ilan sila nga effort bisan pagkadto pa lang sa binyo, no, bisan nagaplo panlit gani diri sa amon sang adlaw mismo sang bloodletting activity, pero makita mo bla kay ang ining activity, no, why ni sang bayad, no, voluntaryo ini, pero makita mo ang dedikasyon kag kapisan nga mag donar sang dugo. Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas. At ti amogid Bombo Jomar, amon man diri bisan nagaulan-ulan, madamo man nagpadulong pisar nga ting iban hindi nangin successful bla Bombo Jomar, pero ti ginapasalamatan tagi din kay syempre sa effort pa lang nila Bombo Jomar nga padulong sa venue dako na ina yang kahigayunan para sa aton kag ti sa sunod naman nga tuig Bombo Jomar kabay naton nga ti ang aton nga mga kabombo padayon lang gid nga mag-upod para sa aton nga dugong bombo kag tikita ko do nag-donate gid ikaw Bombo Jomar sa dugo akon gani first time Bombo Joms. Tipo grabe no. Tingala ko man kay na kay lantaw-lantaw ko di sa live do nagaanyag imo sining itsura kay sakto gi maglihamba nila kun maka-donate ka sang dugo do nagaanyag pagidang imo sining itsura Bombo Lindsay. Amo gani ti amo man nag-donate man ta kun haluson la kun pwede siguro kada bulan galing ti after sa 3 bulan gi maka-donate ikaw sa dugo o Bombo Well, Bombo Radio Kalibo mo nablahambal nila, no, gamay lang nga sakit pero ang kabuhi sang iban mahimo mo maluwas. Bombo Well, Bombo Radio Kalibo. Amogid, Bombo Jomar, daw agi malang ang sakit pero ang kalipay balakag ang imo diri nga feelings nga nakabulig ka sa mga tawo, especially sa mga nagakinanglan sang dugo. Bombo Jomar, ti mabahol na ina nga bagay, no? So diri man sa amon nga may probinsya sang Aklan, although mga may ara nga way gid man nakapasar, pero syempre ang pagpasalamat gid naton kay man ang iban diri Bombo Jomar nagahalin pa sa mga nabukid nga parte diri sa amon nga probinsya sang Aklan,
tinaga-effort gid even nga maulan-ulan nagatinguha gid sila nga makakadto sa venue para lang gid nga maka-donate bayaraman nga mga PWD nato no nagaano gid gatinguha gid nga makadto sa aton diri nga venue para lang gid nga maka-donate amo na ang kayman amo na ang mga dedikasyon nila mo nga makabulig sa mga nagkikinahanglan sang dog specialist subong nga kadamo nga mga sakit ang nagaguluwa kag mga kalamidad nga need gid nga makatipon sang mga damo nga dugo sa aton nga mga blood bank Babujom. Amo gani kay bala mo mabudlay na yakon kun din kinanglano mo sang dugo mangita kaw no. Di mayo natis kun damo ya sang reserba no hindi kita mabudlayan kag mismo ang kabuhi sang uton naton ang mahimo sini nga masalbar bumbuwal Bomboradyo Kalibo bado lang ala ni gid tiyempo ko Bombo Saldi Poro dira sa Bomboradyo Bacolod may utan ako si moda madamo ka salamat Bomboradyo Bacolod Rojas kag Kalibo. Amoy mga kabombo na mga balita man yan natipon sa mga sister stations naton dito sa Western Visayas mga kabombo. No? Tiyan mo yan to ang mga balita sa subong aga ang mga natipon naton kahapon kag ang padayon bang kita ang mga labot sa mga balita pa naton sa especially dito sa padayon pang search and retrieval operation sa Southern Negros Occidental. Amoy yan mga kabombo ng pagpangalagad naton diri sa Bombo Reports First Edition. Adlaw katasang Lunes, petsa 17 sa bulan sa Nobyembre sinatig 2025. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton nga Bombo Radio Star FM Christmas Countdown. This Christmas we share the love. 38 kadlaw na lamang nabili ng test ng adlaw sang Paskwa. What matter now is this Christmas we share the love. Standby naman kita sa masunod natin yung programa ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa katapusan, ako ang inyong balita, Bombo Zali for the second, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Shed through his death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ining nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasigurong ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang nagafunction sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amo ining rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasiling nga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdunar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadunar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program. Kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat niya ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Kung dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo! Kaming aga makabombo, nag-plug na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga adlaw sang Lunes, petsa 17 sa bulan sang Nobyembre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is
this Christmas we share. Kagkaroon sa bahay sa ato sa Christmas count. May nabilin 38 na lang kadlaw. Pasko na! Sa mga headlines sa balita lokal, galoner sa dugong bombo na lipay matapos 4 na katawo ang nabuligan sa gindunate nga dugo. Alcaldes ng Cadiz City ginatahag nga yara sa ila ang amphibious dredger sang probinsya sang Negros Occidental. Samtang mga residente sa Buesos Padilla naghimo sa balsa agad makatabok sa suba matapos maguba ang taytay bagod sa kay Bagyo Tino. Survivor sa baha sa La Castellana nalipay nga nakasalba rang ila pamilya apisar nga wala sang balay nga balikan bangod na anod sang baha. Station Commander sa Bacalopay Station number 2 nagpanawagan sa bulig para sa investigasyon sa ginbilin nga lapsag sa Barangay 1 sa mga balita national 3-day rally for transparency sa Iglesia ni Cristo. Wala sa tinutuyo nga laglagon ang gobyerno. Anay ako Bicol Party List Representative Zaldi Coliwat nga nagpagwa sang videotape statement liwat nga ginakustaran si President Marcos Jr. kag former Speaker Romualdez nga nagbaton sa 51 billion pesos nga kickbacks gikan sa flood control project. Senator Rodante Barcoleta nakulangan sa transparency sang Independent Commission for Infrastructure. Balita International Israeli military nagpalapok sa warning shot sa mga peacekeepers sa United Nations sa Southern Lebanon kahapon na sa Domingo, Nobyembre 16. Sa Kurajima Volcano sa Japan naglupok sa makapila ka beses. Balita sa Negosyo National Food Authority may maramong asang stock sa piyak sang paglaslas ng Bagyo Tino. Sa balita sa hinampang Alas Pilipinas men team nag-abot na sa Taiwan para sa training camp preparasyon sa ilahampang sa Southeast Asian Games sa Thailand. Sa balita sa entertainment, Lea Salonga natalana nga mag-perform sa anibersaryo sang Hong Kong Disneyland. Sa balita nga espesyal, lola sa France ginmultahan bangod sa lagawan niya nga fur baby. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 5 minutos. Ang nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga kay Kuron mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga tag-balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino. Liwat nga gin pamaturan sa Bombo Radio Philippines ang commitment sini sa serbisyo publiko paagi sa dugong Bombo nationwide nga bloodletting campaign. Wala sang organisasyon sa pungsod nga may ara sa babakod nga track record sa pag-organisar sang pinakadako kag maka-influence nga Segel de Blood Donation Drive sa Bombo Radio Philippines. Ang dugong Bombo program magin pagyan sa 25K locations nationwide sang nilagdan nga Sabado sa bugos sa puwersa sa 32 ka fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations para sa Bombo Radio Bacolod sining tuig nangin madinalkon ang kampanya sa pagtipon sa 190 ka blood bags para ihatag sa blood banks ang supply sa safe sa ang supply sa safe kag life saving nga dugo in partnership sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag incorporation sa Philippine Red Cross Department of Health sa Kabugusan ang dugong bombo ang naka-generate sa 4,657 bags nga equivalent sa 2,095,650 cc o kon 2,096 liters o kon 554 gallons o kon may katumbas man nga pulo ka drums sa dugo ang nadonar halin sa 4,677 ka mas successful donors. Ang dugong bombo, a little pain, a life to gain ang tuigan nga proyekto sang Bombo Radio Philippines nga tinutuyo nga makabulig sa pagsalbar sang kabuhi ilabi na sa may mga malala nga sakit, medical emergencies kag katalagman kung sa din ang dugo ang tuman nga kinahanglan. Ginpahayag sang isa ka galloner sang dugong bombo nga mayara na sang 4 ka mga tawo ang nabuligan sang gindonate nga dugo. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Rodolfo Solinap, residente sang Valladolid, Negros Occidental, maayong pamatsyag sini nga liwat sa nga nakadonate sang dugo. Suno kay Solinap nalipay ini bangod sa pagdonate sini sang dugo, 4 na katawo ang natigayon nga mabuligan sini. Sunod diri ang una nga nabuligan sini ang bag-ong bunag nga bata kag duha ka mga cancer patients kag isa pa ka nagakinahanglan nga residente sa Banwa. Kalabanan sang iya mga nabuligan namong iya nga mga himata kag naga-volunteer ini nga makahatag sang dugo bangod mayara ini sang card sa dugong bombo. Ang card ang ginpahulam niya sa iya mga himata agud nga makakuha sang dugo sa blood bank kag matughong sa nagakinahanglan. Dugang pa sini nga wala siya nagapang duha-duha nga magbulig sa mga nagakinahanglan sang dugo bangod nakahibalo ini sang feeling sa mga ayawan magpangita bangod sa natabo sa ila amay. 2015, siya nagumpisar sa pagdonar sang dugo tubtub subong nga 2025. Magluwas nga galloner na ini siya ang nalipay bangod paagi sa gindonar nga dugo, siya ang nakabulig sa iya isig kapareho. Wala akong nagduwa-duwa kay tungod na okay lang sing that time ang amon father duga kinanglan dugo. So, do yawan kami bila pangita.
So muna nga nag-decide ko sing 2015 nag-start ko until now. Happy ko kag nakabulig ko sa akon sig pareho nga tao. Sa Dugong Bombo. Sa ibang paginaton sa ring nga mga balita ginatag sa alkalde sa Sudad San Cadiz nga yara sa paginakop sa local government unit ang nasabit nga syudad o kon nga syudad ang amphibious dredger sa Negros Occidental provincial government. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante yara sa ilang amphibious dredger kagiragin panilam sa repair matapos sa mera sang naguba sa lawas sa ring. So kay Escalante ang dredger ang ginahulam nila sa probinsya agad nga gamiton sa pagawan sa masuba sa syudad nga nangin silted na madumduman nga sa Disyembre tuig 2024 ginbaha ang pila ka bahin sa Cadiz City bagod ang tubig ang nagabalik bagod ang mga suba ang nagnabaw na sunod diri antes pa man nga ginpa-repair sa syudad ang dredger ginhulaman ini sa LGU sa Sagay kay Escalante City dugang pa sila matapos naman ang repair sa brason nga bulan kay ibalik Manila ini sa provincial government ginatag man nga bisan sino ang makaulam sa amphibious dredger ang patag ang kasunod sa pagpahayag sa alkalde sa Banwa sa Bilabagan nga wala sa laging paulam sa piyak sang ilang nga request. Currently, ari siya sa bong ito, bol kita ang iya ang champion niya ba mo nang galutaw. Nagabok na rehab kina Island subong no ng material. But yes, ari diri sa amon and ako na bulig kay suba ang truso nga panawag ng suba na kalabahan. Hindi na tantong baha na subong. Escalante. Ginkasubo sa alkalde sa Banwa sang Moises Padilla ang pagpahayag nga ang mga tawo sa Banwa ang daw kaangay nagbalik sa dekada 80. Ini matapos nga maguba ang taytay kasunod sang paglaslas ng Bagyo Tino sa probinsya. Sa interview kay Moises Padilla Mayor Ella Garcia Yulo, ang mga tawo ang nagbayanihan kag nag-ubra sang taytay nga kawayan agud temporaryo nga may gamito ng mga tawo sa pagtabok sa suba. Suno kay Yulo, may yara man sang naghimo sang balsa kaangay lamang sa mga residente sang barangay Inulingan Kintinremo kag Makagahay. Suno sa alkalde sa Tion nga magulan ang mga residente sang nasambit nga barangay ang nabudlayan nga magtabok bangod tuman kabaskog ang current sang tubig. Ang mga nagagamit naman sang 4 wheels ang mag-aagi sa Banwa sang Isabela antes makapadulong sa nasambit nga Banwa. Samtang ginayo umasa ang alkalde ang school heads ang eskwelahan ilang anay magbalik sa pagklase bangod ginagamit pang eskwelahan bilang evacuation center. Dugang pa nga nakita man sini ang mga estudyante ang mayara pa sa kabudlayan bangod sa nagluntad nga pagbaha sa nasambit nga Banwa. Ang mga tao subong nagbayanihan sila, nagubrato sila sa mga taytay nga kawayan. Nagbalik kami sa dekada 80 kag 90 kawayan ang mga bridges tapos balsa muna subong ang temporary nga ginaobra sa mga tao. Ilal na obra ang hindi makakadto sa Banwa Inulingan ang budlay gali kay may balsa na sila nga ginobra. Ang Inulingan, Kintinremo, Makagahay, ang pinakalapad namon is Kintinremo mo. Nabatian ang pahayag ni Moises Padilla Mayor Ella Yulo. Samtang ginsaysay naman sa isa ka survivor sa pagbaha sa Proc Riverside sa Barangay Robles, La Caseliana, Negros Occidental matapos sa paglasa sa Bagyo Tino. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay Melvin Membrido nga nag-inulan sadtong tion kag nikita sa baining nga nagasakag tubig sa suba gani ginsulong nila ang current sa tubig agud makagwa sa ila lugar. Sino kay Membrido nga kaupod sini sa pagalin sa ila lugar ang pamilya sang Iyabayaw kasubong man sa iya nga bata. Ang anom ka mga kabataan ang ilagin paabah agud nga makagwa sa lugar. Wala man sila sa nadalang gagamit pagwa sa ilang employan. Sunod kami Membrido, alas 10 ang tak na sa aga golpe lang nagsaka ang tubig. Sunod diri ang current ang babaskog kagin pangtumba lamang ang mapuluyan sang mga ini. Wala naman sila sa balay nga babalikan bagod ang lima ka balay sa ilang pamilya ang ubos gid anod sang tubig. Sunod pa kami Membrido sa edad sa ring 59 ining unang bes nga naka-eksperyensya sang tuman kadako nga pagbaha ang ilang lugar. Ginalang tawo nga nagahalin ang tubig sa bukid gabay sa La Caseliana gin kalipay naman sini nga bisan paano nakasabar sila tanan apisar nga wala sila sang balay nga mabalikan madamo man ang nagapadala sa bulig sa ila kag wala man sila ginapabayaan sang local government unit. Siguro pila dumako mo tong nagang withdraw on pagwa naman sa balay tubig nga to may sugatan tako na tagawak namon. Sulong kami nga sulong para makagwa mi. Akon apat kami sa pay ilan na o tatlo ina pito sila ang piya ko niya uli apat. Magano ka mo tanan? Magbayaw ka bata ko isa.
Nabatian si Melvin Membrido ang survivor sa baha. Sa katapusan nga balita lokal, nagapanawagan ng station commander sa Bacolod Police Station No. 2 sa mga may impormasyon sa posible nga mga ginikanan sang lapsag nga lalaki nga napatay matapos ginbilin sa 24th Street, Barangay 1, Bacolod City sang tinalikdan nga semana. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Eugene Tolentino, ang lapsag ang nagapabilin sa Abbas Funeral Homes kag napahibalo naman nila ang barangay kag nakadepende na sa mga ini ang pagpalubong sang lapsag. Suno kay Tolentino, madamo sa mga CCTV sa lugar nga ginapanagiyahan sa private establishments apang hindi man makita kung sino ang nagbilin sang lapsag bangod malayo kag madulom ang lugar. Padayon sa karon ng investigasyon sa mga kapulisan, agud matumod ang mga ginikanan sang lapsag o kung ang responsable sa pagbilin sini sa nasambit nga lugar. Madumduman nga ang lapsag nga lalaking nasapuan nga wala na sang kabuhi sang manog scrap sa 24th Street, Barangay 1, Bacolod City sang Nobyembre 10 sang gabi. So sa aton na mga tagpalamati, basit pa man mayara nga nakakita, nagahipos lang. So kinanglan gid namon niyang bulig coordination niya diri. Kag kung mayara man kamo nabalaan, pwede niyo gid kami ma-inform diri and rest assured nga ang inyo identity hindi mabalaan na kami lang niya nakabalo para at least matagaan ta siya manining bata nga ginbilin ng gusto. Nabatian ang pahayag ni Police Major Eugene Tolentino, Station Commander sa Bacolod Police Station No. 2. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Ibalon tampira ko lakat sang panahon, nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center, kasubong man ang detalye sa babalita national, international kag iban pa, pagkatapos gid lamang sa ring. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush.
Mas ginarekomendar man sini nga tago ng toothbrush sa open nga lugar, agod nga mahanginan kag mainitan, agod nga magmalasang natural, antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga mo toilet kag makusog ang flusher, Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa takna gala sa isa aga makabombo. Hibalonta ang pinakauling rakat sang panahon. Nagikan sa ato sa ring Bombo Water Center. May komparaton si Bombo Macy of Famen. May eksperyensyahan sa Mindanao kag Palawan magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagob dala sa Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ. Ang Cagayan kag Isabela maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pagulan kag tumulagsahon nga pagpanagob dala sa shear line. Ginapandaman ang taman nga mag-aligmat sa posible nga pagluntad sa flash floods kag landslides dala sa tumulagsahon nga madamol nga pagulan. Ang Eastern Visayas, Bicol Region, Aurora kag Quezon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan dala sang easterlies. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region kag Nabiliña Bayan sa Cagayan Valley ang maka-eksperyensya sa magalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumulagsahon nga pagulan dala sang northeast monsoon. Samtang ang Metro Manila kag Nabiliña Bayan sa Pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumulagsahon nga pagulan ukon thunderstorms dala sang easterlies. Ginapandaman ang tanan nga mag-aligmat sa posible ang pagluntad sa flash floods kag landslides dala sang tumulagsahon nga madamol nga pagulan. Sa northern kag western section sang Luzon, ang hangin na magahuyop sa naminhan tubtob na sidlangan nga direksyon ang baybayon, ang mangin makanay tubtob mabalod. Sa eastern section sa Mindanao, ang hangin na magahuyop sa naminhan na sidlangan tubtob na minhan ng baybayon, ang mangin makanay tubtob mabalod. Samtang ang Nabiliña Bayan sa Pungsod, ang hangin ang magahuyop sa nasidlangan tubtob sa naminhan na sidlangan ang direksyon. Para sa tadsang temperatura diri sa Bacolod City, 26 to 32 degrees Celsius, 75% chance sa pagulan. Ang hangin na may kapasigon niya 18 km per hour nga may thunderstorm. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 25% chance sa pagulan. Ang hangin na may kapasigon niya 8 km per hour nga may light rain. La Union, 24 to 27 degrees Celsius, 10% chance sa pagulan. Ang hangin na may kapasigon niya 8 km per hour nga partly sunny. Rojas, 27 to 31 degrees Celsius, 40% chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 19 km per hour nga may light rain. Cagayan de Oro, 23 to 32 degrees Celsius, 75% chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 11 km per hour nga may heavy thunderstorms. Ang adlaw na butlak alas 5:44 subungaga kag magatunod alas 5:22 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! 22 minutos ang nakaligad sa takna gala sa isa agal. Ito naman kita sa detalye sa mabaritang national. Gipayag sa Iglesia ni Cristo o kung INC ang ila 3-day rally for transparency. Ang giniwat subong nga semana ang may katuyuan sa pagpangayo sang konkreto nga tikang batok sa korupsyon. Ilabi na sa manomalya sa flood control projects kag wala sa tinutuyo nga lagdagon ang gobyerno. So kay Vian Binedo Santiago Jr. ang INC General Evangelist ang ginatag sini nga ila protesta ang nagadirekta batok sa mga individual nga involvado sa korupsyon kag ginibatok sa gobyerno bilang isa ka institusyon. Sunod diri tinutuyo sa nasabit nga tikang ang pagpatindog sa kamaturan o kung pagtindog sa kamaturan kag husto nga panggobyerno. Gipag-express niya nga ang ilang pagpanindugan ang nagapakita sa pagtinguha nga mapasiguro ang integridad kag katutom sa serbisyo publiko. Ini ang pamagi agod mabatian ang tingog sa mga tawo nga apektado sa korupsyon. Kapon sa nga data nagdangat sa 630,000 ang nagtambong sa rally sunod sa data sa Manila Disaster Reduction Management Office. Nagpagwa sang part 3 sa iya videotape statement si former ACO Bicol Representative Zaldico kahapon sang Domingo, Nobyembre 16 kung sa liwat niya ginakusaran si President Ferdinand Marcos Jr. kag anay House Speaker Martin Romualdez nga nakabaton sa masobra 56 billion pesos na kickbacks halin sa ginaaligal nga anomalous flood control projects. Gilayon man nga gindismiss ang Malacañang ang pinakabagong akusasyon niko kag gintawag nga puro lamang kabutigan. Sa amo man nga video ginkontra niko ang una nga pahayag ni anay DPWH District Engineer Alcantara kung sa diin naghambal ini nga si ko mismo ang nakapakyat sang 21 billion pesos nga kickbacks. No kay ko hindi ini matuod kay ginpahayag sini nga ang 56 billion pesos ang nagkadto kay Marcos Jr. kag Romualdez. Marami pa akong dadalhin sa liwanag. Isa na dito ay kay Henry Alcantara
ang DPWH boys, ang sinasabi nilang halaga sa ICI ay 21 billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay 56 billion pesos. At yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romales na punta lahat. Nabatian ang pahayag ni former Ako Bicol Representative Zaldico. Gin-question ni Senator Rodante Marcoleta, ang Independent Commission for Infrastructure sa nagtambog ini sa protesta batok sa korupsyon sa Iglesia ni Cristo gagipregel sa Carino Grandstand kagabi Nobyembre 16. Sunod kay Marcoleta, may kakulangan sa transparency ang ICI bagod wala sila ginapakita sa publiko ang mga ginahimo nga maproseso. Partikular na nga ginambit sang senador ang hindi pagpagawa sa kaunda sa affidavit nga ginpasa ni former House Speaker Martin Romualdez. Ang ICI ang ginapangunahan ni Anay Supreme Court Justice Andres Jr. kag Anay SC spokesperson nga si Brian Osaka bilang Executive Director. Katuyan sa komisyon ang pagpapromote sa accountability sa paggamit sa pundo sa gobyerno kag sa karon nagapadayon sa inspeksyon sa mga proyekto kalakip na ang flood control project. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginapanawagan ni Senator Sherwin Gatchalian sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH nga magatrabaho kag mag-coordinate sa mga local government units o kung LGU sa pagplano kag pagpatuman sa mga infrastructure projects. Ginklaro ni Gatchalian ang importansya sang mas hugot kag detalyado nga pag-review sang tanan nga project proposals para sa 2027 national budget kaupod ang mga LGUs. Sunod diri ini nga pulisas ang isa katikang agud nga mapunggan ang korupsyon kag masiguro nga ang mga proyekto ang makabulig sa komunidad. Ginpahayag sini nga madamo sa mga proyekto ang nagatuhaw nga wala man lang nakahibalo ang local officials. Gin-example sa niyang multi-billion peso nga flood control project sa Oriental Mindoro kung sa diin ginaaligar ang mga local officials nga wala sa impormasyon parte sa pagpatuman sini. 26 minutos ang nakaligal sa takna sa isaga sa detalye sa mga balita international. Nagpalupok sa warning shot ang Israel military sa mga peacekeepers sa United Nations sa Southern Lebanon kapon sa Domingo Nobyembre 16. Gipahig sa United Nations Interim Force in Lebanon kon UNIFIL nga ginpalukpan sang Israeli soldiers ang ilang mga peacekeepers sa South Lebanon samtang nagapatrol ang grupo sa lugar. Samtang nag-ako ang Israeli military nga sila ang nagpalupok sa mga warning shots. Gidugang pa sa militar nga misidentification ang natabo bago sa malain nga kondisyon sang panahon. Sunod rin nasalan sa Israeli military nga mga suspect at duha ka peacekeepers sa bahin sang El Hamamis area. Kaguling nabilaan sini nga ang mga UN soldiers ang mga ini. Samtang wala sang naulamid o pinasan nga mga UN forces. Ginlaragway ini sang UN peacekeeping mission ang insidente bila isa ka serious violation. Sa katapusan nga balita international, naglupok sa makapila ka beses ang bulkan sa Kurajima sa isla sang Kyushu sa Japan kahapon Domingo, Nobyembre 16. Nagpagawa ini sa madamol nga aso kag abo nga naglabot tubtob 4.4 kilometers o kung 2.73 miles sa kahanginan nga nagaresulta sang pagkanselar sang pila ka mga biyahe sa eroplano. Sunod sa Japanese Meteorological Agency kung JMA, ang unang eruption na natabola sang kaagahon sang Domingo kag nasundan sang duha pa kapaglupok alas 2:30 kag alas 8:50 ang takna sang aga. Santo sa Kyodo News, ini ang unang eruption sang bulkan sa Kurajima nga naglabot sa 4 kilometer ang kataas sang abo sa sulod sang masobra 13 ka bulan. Sa balita sa hinampang nagsaka ang sa balita sa negosyo. Nagsaka ang stock sang humay sa National Food Authority kon NFA sa pihak sang paglaslas sang bagyo kag pag-expand sang roll-out sang gobyerno sang 20 pesos per kilo rice program. Suno kay NFA Administrator Larry Lacson, makakilibot nga nagsaka ang stock sa 460,000 metric tons. Pahayag niya ang buffer stock sang NFA ang bastante na nga magdugay sa 12 ka adlaw nga masobra sa 9 ka adlaw nga buffer kinahanglan sa idalom sang rice tarification law. Nagaplano man ang ahensya nga pasakaan ani sang 15 ka adlaw sa 2026. Gipahayag niya nga ang bentang bigas meron na program, benteng bigas meron na program nga pet project ni President Marcos sa idalom sang Department of Agriculture ang yara na sa 82 ka mga probinsya sa bilog nga pungsod. Ini matapos ginpalapad sang DA ang programa sa suluk kung sa diin 3,000 ka mga benepisyaryo ang nag-avail sa 20 pesos per kilo rice. Dugang panilakson 101,000 ka mga bags ang humay ang napagwa sa anong ka mga rehiyon nga
ginigo sang bagyo nga ginalakipan sang Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Bicol, Western Visayas, kag Central Visayas. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate sa closing transactions ang Bangko Sentral ng Pilipinas, kay Bankers Association of the Philippines alas 5 kahapon sang hapon. Ang US dollar may baylo nga 59 pesos and 7 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 61 centavos. Singaporean dollar may baylo nga 45 pesos and 46 centavos. Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 76 centavos. Ang euro may baylo nga 68 pesos and 78 centavos. Ang business trading ang liwat nga magbukas alas 9 subong aga. Sa balita sa nampang nagabot na sa Taiwan ang Alas Pilipinas men's team agod magpadalom sa duha ka semana nga training camp bilang kabahin sa ilang preparasyon sa palabuton nga ika-33 nga Southeast Asian Games sa Thailand sa Disyembre. Samtang mayroon naman sa Japan o kunyara naman sa Japan ang team captain nga si Brian Bugana o kon Bagunas kung sa din siya magampang para sa Osaka Bluton sa SV League. Sa ilang pagsulod sa bahin sang Kaohsiung training camp pagkasumpong sa Pinoy Spikers ang mga powerhouse Taiwanese squads. Nebulaan nga ulihin nga nakatapak sa SEA Games podium ang Alas Men sang 2019 sa din ilan nakuha ang silver medal matapos ang ginuto sila sang Indonesia sa final round sang kompetisyon. Sa balita sa entertainment, natala na nga maghatag sang special performance si Lea Salonga para sa ika-20 nga anibersaryo sang Hong Kong Disneyland sa Enero 10 tuig 2026. Sa isa ka video nagpabutyag sa excitement ng Filipino Broadway icon nga ma-perform ang beloved classics gikan sa iconic films sang studio. Sunod sa magazine, nalakip sa set list ng Filipino actress kag singer ang mga kantang A Whole New World kag Reflection nga original niya nga gin-perform para sa Aladdin kag Mulan. Pagkakantahon man niya ang Let It Go sang Frozen, A Dream is a Wish Your Heart Makes gikan sa Cinderella kag iban pa nga Disney favorites. Pag-updan si Lea sang Hong Kong Philharmonic Orchestra kag Hong Kong Disneyland Band. Ikandak naman na asang iautod nga si Maestro Gerard Salonga ang performance. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 31 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 6 sa aga makabombo inyo nabatian ang kabugusan ng mapagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga adlaw sang Lunes sa petsa 17 sa bulan sang Nobyembre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Pasko na. This Christmas we share the love. Mga kabombo, kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Mia May Francisco. Taga-Kroman si Bombo Ponce Espino, nagpapasalamat sa pagpapamatayan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kakaroon, sabay sa ito sa Liga Bombo News, analysis agin basa ni Bombo Daniel Lecciones, by Tigoro, Talco, Dugang, Dilobio. Kasyon labing malahalon, sa tion sang kalamidad, labing kinanglanon, sa pagpagigangot sa mga himata, kag hibalo sa kimtangan nila. Sa pag-ulang naglabay nga bagyo, komunikasyon abiryado, bangod sang lapnagon nga pagkadula sang kuryente, tower sa mga telco, hindi man mapandar ini. Bangon nga sila wala sang generator nga unay. Wala nagaandar ila transmitter gani signal na pugday. Mga katawan nga nabaan nagkaladula, hindi man kapanawag para ayuda makuha. Nagpuwas na ang hangin kag baha. Signal sang telco padayon man nga nagakadula. Kundin pa nga ang serbisyo nila labing kinanglanon, dito pa sila nagpabugat sang sitwasyon. Telco nagdugang sa Dilobyo. Tubtub subong probinsya wala sang data nga insakto. Kay may mga lugar nga hindi makatransmit sang data, hindi makakonek bangod telco tower, wala nagagana. Ang ini nga pangunahuna pananawa ng ipadala ni Angelo Duterte sa Barangay Maaw, Bago City. Sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension.
Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong.
Ang tubo, Saccharum officinarum lin o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Mayang aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa ato naman niya pagpangalaga diri sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunas, petsa 17 sa bulan sang Nobyembre, sinitig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa atin nga Bombo Radio Star FM Christmas Countdown. This Christmas we share the love. 38 kadlaw na lamang nabili natin sa adlaw sang Paskwa. What matter now is this Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. Ato niya pagpangalagad, ako naman na yung co-pod, Bombo Zaldi Forod. Second, kakaroon sa ato naman nga detalye, ako sa mga headlines sa ato mga balita nga talakayin sa subong nga aga, nahanungod rin sa mga balita nato sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kasubong man mga balita nato niya natipon national kag international. Sa aton mga balita lokal, sa bahin sang recorded naton nga mga casualties, mga napatay bangod sa Bagyo Tino sa Canlaon City, Negros Oriental, nagdangat na sa 20 kag mayara sang 4 nga missing. Samtang sa dugang pa naton nga balita sa diri sa aton sa syudad sa Bacolod, sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa barangay ng Bacolod City, mayaraman sang balita si Bombo Denver Quijano natuhoy sa drug personality nga anay na preso na apang nagbalik pa sa pagbaligya sang illegal nga droga. Samtang sa mga balita na natin national, ang first day, no, unang adlaw sang INC rally dito sa Luneta, mga kabombo, generally peaceful suno sa DILG. Ini kasunod sang pahayag, no, ni Interior Secretary John Vic Rimulya nga ti nasunod sa Iglesia ni Cristo ang ilang pasalig nga ang ilang mangin rally, mangin malinong peaceful, mga kabombo. Kagte nagdangat yan isa 650,000 peso 650,000 ang mga nagtipon dito sa Quirino Grandstand sa first day na 3-day protest pa ni suno kay Rimulya nga although kay madumduman natin una sila nagpahayag, no, nga hindi nila gusto sang destabilization amo na nagpadala sila sang madamo nga kapulisan. Patag ni Rimulya nga mas maayo kuno nga nakapreparar, mga kabombo, no, sang sa wala sang preparasyon kay hindi nila gusto sang destabilization. Amo nang kahangawa nila, no, nga mayara sang magluntad niya kinagamo kay hambal niya gani mas maayo nga mag-overreact sang sa mag-underreact. Pero sa nakita man nato na naghiligda na malanggani ang mga kapulisan kay wala man sang sila sang bantayan kay wala man sang nagaluntad nya kinagamo. Kay medyo na may trauma na yung ato niya gobyerno dito sa natabo nga nanligad nga rally man sa Manila sang Setyembre 21 kung sa DNT madamo sa nagluntad nga vandalism mayara sa mga pagpangguba sang mga propiedad. Samtang sa balita naton sa dugang nga balita naton national, ang ginasugtan, no, sa Quezon City Government ang paghatag sang permit para sa pagrally
sa People Power Monument subong Lunes mga kabombo. Ini siya kasunod sang pila ka grupo nga ti tuyo man tani nga magupod didto sa rally sang Iglesia ni Cristo sa Luneta, ti wala to sila ginpaupod kay ang rally sang Iglesia ni Cristo wala yan wala nagatuyo no nga magpukan sang gobyerno kundi para lang sa transparency kag accountability sa nagakatabo nga corruption. Pang ang ila niya nga panawagan sang pila ka grupo United People's Initiative dito sa People Power Monument amo ang pagpanaog ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Muna ginsugtan sila tugtog subong adlaw para yaman niya sa ila nga patigayunon nga rally mga kabombo. Samtang sa dugang pagitnatan nga balita, ginpahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga wala sang kamatuoran ang mga rumors, mga naglaptang nga balita nga siya magapanaog sa iya nga pwesto o kon islan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpanginwala sinano nga magahalin na siya sa gabinete sang aton nga presidente suno sa iya ng not true till it happens. Abot silingon tubtob nga wala pa iya sang konfirmasyon, wala pa sang napagwa nga impormasyon nga opisyal, hindi matuod inang mga rumors mga kabombo. Samtang sa balita naman sa luwasang pungsod, naglupok kag ang Sakurajima volcano didto ya sa pungsod Japan. Bangod sa mga ashfall, ginkanselar ang mga flight sa nasambit nga lugar mga kabombo. Ang bulkan dito sa major western island nga Kyushu mga kabombo nagkapila gid ni siya nga maglupok kagapon nga nagdangat ni sa 4.4 kilometers ang kataason sang plume so kon pagtimbuok sang aso. Bangod sina ginkanselar ang pila ka mga biyahe sang eroplano. Ang bulkan nga ginatawag Sakurajima makit-an ni sa southern tip sa punta na sang Kyushu malapit sa syudad sang Kagoshima. Nag-erupt ni siya launa sang kagahon dito sa bayan sang Japan santo sa Japanese Meteorological Agency. Kag nasundan pa alas 2:30 sang kagahon kag alas 8:50 sang aga mga kabombo. Ang first eruption nagdangat sa 4 kilometers ang kataason nga natabo ni siya after 13 months. Sobra isa ka tuig sang last niya nga pag-erupt mga kabombo. Samtang sa dugang pagitnaton nga balita sa luwasang pungsod, mayara sang 120 ka mga kapulisan nga napilasan sa nagluntad nga anti-government protest sa mga Gen Z dito ya sa bahin sang Mexico. Ang rally no natabo bangod ya sa ginapahayag nga protesta batok sa drug violence sang sang security kag mga security policies ni President Claudia Sheinbaum sang Mexico mga kabombo. Kay nasundan man ni siya no pila ka semana nakaligad matapos ginpatay si Euraupan Mayor Carlos Manzo nga nagapanawagan ni siya sang mas mabaskog nga tikang batok sa mga kartel. Ginapahayag nga muna nagabato dito sa kartel ang isa ka mayor ginpatay, nagluntad ni ang mga protesta sa nagkailanlain nga bahin sang Mexico pero sa ilang approval ratings yara pa kuno gihapon sa masobra 70% ang pagsalig dira kay President Claudia Sheinbaum sang pungsod Mexico. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6 aga. Kakaroon ka nato mga balita no mga kabombo. Kadto naton balita bala kay sa patrol kay Bombo Denver Quijano mga kabombo no natuhoy diri sa drug bypass operation naging patigayon sa syudad sang Bacolod no mga kabombo nga ang nadakpan especially dito sa barangay Tanong Bacolod City isa ka drug personality ako na anay preso ni siya nga drug personality sa piyakalinya Bombo Denver please come in.
Lalaki nga sang Marso lang nakagwa sa prisuhan sa kaso nga pagbaligya sang illegal nga droga, balik naman liwat sa prisuhan. Ini matapos ini siya mabaklan sang illegal nga droga, no, kag tuyo pa nga magpalagyo sa mga kapulisan. Natabo ining insidente sa may Banga Abilio, Purok Habitat, Barangay Tungub, Syudad sa Bacolod, nga kung sa diin ang sospetsado ang ginkalala nga si Jonela Di Julian, 39 anyos, single, wala sa trabaho, kag residente sa Purok Masagana, Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod. Sa information nga aton nga nabaton, ini nga si Jonela Di Julian nakaagi na ini siya priso sa kaso nga pagbaligya nga pagupot sang illegal nga droga, kag sang Marso lang ini siya nakagwa apang sang ginkasaran kag sa monitoring nga nagapadayon pa ini sa baligya sang illegal nga droga. Nagpatigayon ang Bacolod Police Station 8 sang isa ka drug bypass operation kag positibo nga ini siya nga nabakla na sang natukiban niya nga pulis ang iya katransaksyon. Nagtinguha pa ini siya nga magpalagyo. Na-recover sa sospetsado ang 11 ka gramos nga ginapatihan illegal nga droga nga mayara sa nga standard drug price nga 74,800 pesos. Kaupod man diri ang 500 pesos bill nga ginagamit bilang bypass money. Sa karon yara ini sa kustodiya sa Bacolod Police Station 8 kag magapakatubang sang kasong Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 sa Section 5 kag 11. Pamatian ta dring payag ni Police Captain Ricky Cayaw, ang hepe sa Bacolod Police Station 8. Balik ka isa, nagkanta kita ng bypass operation dito sa area ng Tangob. Pag may ara kita nga isa ka persona nga nadaktan sa illegal na pagbaligya sa illegal na droga. So, kamusta man sini sir ang inyong ginkandak, pila ka grams ang nakuha sini sa iya? Ano ning background sa nga suspect? Bali ang aton nga suspect ni sir, dati na ni siya sir nga nadakop man sa illegal na droga dito sa atong station. Pag na-recoveran ta ni siya kagad, sir, sang droga nga nagabalor sa 74,800. Estimated 11 grams, sir. Okay. So, sang saan lang isa nakagwa, sir? Sinilang at tuig? Yes, sir. Yes, sir. Bali, kung ko pa, sir, kung under probation ni ato ni suspect. Oo. I-verify lang naman, sir, kung nibla siya nag-undergo ini sa probation. Okay. Sir, sino ni ganing pangalan sang suspect, sir? Dali ang ating suspect, sir, amo ni si alias Conser, si alias Tutski, sir, si alias Tutski. Okay. May mga bata na nito, sir, may obra. Dali, may mga kabataan na ning ating suspect, sir. Daw jobless ni sir. Okay. Mensahe mo, sir, sa nagabaligya gyapon sa illegal nga droga, sir? Ang mensahe lang natin, sir, sa mga involved gyapon sa illegal nga droga nga dapat ang katunan nila kay ang inyong kapulisan dito sa Station 8. Mangita gid sa diya nga madakpan ka mo. Kung may chance pa nga pag-untapin na tanin nila, sir, untapin na nila ang gamit o kung pagbaligya ng illegal nga droga. It is Bombo, Denver, Canada. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ato na batian ang report ni Bombo Denver Quijano, mga kabombo, no? Ti amo nang masubo kay hasta sa subong niya ti wala gid ni gihapon nagakasolusyonan ang problema sa pagbaligya sang legal nga droga, kay nga ang mga nagakadakpan sa drug bypass operation makasulod sa presuhan nagbakasyon lang after nga makagwa ang iban mahatagan sang probation, pagkagwa nagabalik lang gihapon sa illegal nga transaksyon. Kaya muna na yung sitwasyon sa aton nga pungsod, no? Daw nagakadugangan pagid bangod sa ang aton nga panggobyerno, daw wala man nagasapak sa mga problema gid naton diri, problema naton sa kalamidad, problema sa illegal nga droga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligid sa tak ng alas sa isa aga. Standby kita danay, dugay-dugay, balik kita, i-wind up na lang naton. Kay magabuya kita danay, isang pila ka importante nga pahanumdon. Standby!
lamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo ba kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nanging primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sang mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangos kag usangon kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila,
Mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-17 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 38 days bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, putol-putol na mga pasabog ni dating Congressman Saldico laban kay Pangulong Marcos at Speaker Romualdez. May nalit lang ng Palasyo Malacanang mga revelasyon, lalo pa raw nagpabaon sa malaking problema dito sa nagbitiw na dating kongresista. Si Zaldico pinagbantaan umano ni dating House Speaker Martin Romualdez at umapila rin sa Senado na imbestigahan ang umano'y 100 billion pesos na budget insertions ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nasa 650,000 na miyembro ng Iglesia ni Cristo na itala sa Quirino Grandstand kaugnay ng unang araw ng kanilang kilos protesta. At pero ilan ho na mga bangayan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na itala rin dyan. Ilang mga artist naman nakiisa sa concert rally sa EDSA People Power Monument. Ang Independent Commission on Infrastructure bumisita na rin sa lalawigan ng Cebu pang inspeksyonin ang mga palpak na proyekto, yung mga tinatawag na mga flood control projects sa naturang probinsya. Sa international news naman, pinakamalaking warship ng Amerika nakarating na sa Caribbean Sea. Mahigit 120,000 o 120 na katao naman sugatan sa kilos protesta na idinaos po dyan sa Mexico. Sa ating balitang palakasan, ang Pinay first Olympian gold medalist na si Heidelin Diaz pangungunahan ng weightlifting para sa darating ho na Southeast Asian Games. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Ibinasura ng Palasyo Malacanang ang sunod-sunod na umano'y pasabog ni dating Congressman Saldico kaugnay doon sa umano'y 56 billion pesos na kickback mula sa flood control projects at lumobo pa sa 100 billion pesos na inaakusan nito laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon sa Presidential Communications Office Undersecretary na si Claire Castro, hindi dapat siniseryoso yung mga kahalintulad na pahayag ni Ko dahil mali-mali ang impormasyong nakapaloob dito at wala ring matibay na ebidensya. Sa kanyang ikatlong video statement na inilabas nitong nakalipas na araw lamang, iginit ni Ko na sangkot si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating House Speaker Martin Romualdez sa umano'y anomalya sa flood control projects.
Binanggit din niya na mali ang naunang ulat na 21 billion pesos lamang ang sangkot at iginit na umano ito ay nasa mahigit 56 billion pesos at maraming iba pa na kaakibat kaugnay ng paglustay ng pondo. Ngunit ayon nga kay Undersecretary Castro, lalong nabaon itong siko sa kontrobersiya dahil sa kanyang sariling pag-amin sa naturang katiwalian. Anya, puro maleta lang din ang ipinakita at hindi naman ito maituturing na ebidensya dahil hindi nga alam kung anong laman ng mga ito o kung kinunan lamang ito sa isang partikular na lugar kagaya sa mall o kaya naman ang naturang mga pasabog at posible raw na ginamit lamang siya ng mga grupo na nais na pabagsakin ang Marcos administration. Dagdag pa ng opisyal, paano raw seryosohin si Ko kung mali-mali mismo ang inilalahad nitong impormasyon kumpara doon sa mga inisyal na detalye na nailahad at mga dokumento na hawak ng mga ito. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Ayon sa Pangulo, he won't dignify Saldico's allegation. Ang mga binitawan ni Saldico ay isang kasinungalingan, propaganda. Mas lumalaki ang kasalanan ni Saldico sa bayan. Napakaliwanag ng mga pag-amin niya. Umamin si Saldico sa ginawa niyang mga insertions para sa budget 2025. Hindi na niya maitatanggi na siya ang taksil sa bayan na naglalagay ng mga insertions para nakawin lamang at ang mga insertions na ito na nagpabago sa National Expenditure Program o NEP 2025 ang siyang ikinagalit ng Pangulo at nagsabi pa siya na hindi niya makilala ang NEP 2025 na gawa ng ehekutibo na pinasa noon sa Kongreso. Kaya nag-veto ang Pangulo ng line items sa 2025 budget ng halagang 194 billion pesos. Kaya't ang sinasabing pag-insert ng 100 billion pesos ay taliwas sa sinasabi ni Saldico. Bakit mag-uuto si Secretary Mina ng DBM na mag-insert na 100 billion pesos na proyekto kung tatanggalin at i-veto ang mga proyektong ito? Mas malaki pa ang pinatanggal ng Pangulo na halagang 194 billion pesos kaysa sinasabing pinapa-insert na 100 billion pesos. Lagi ang mga pahayag ni Undersecretary Castro. Bukod nga sa Palasyo Malacanang, kinundi na rin ng Department of Budget and Management ang mga aligasyon at hinamon si Ko na bumalik sa bansa upang magbigay ng testimonya sa tamang forum kung talagang may hawak itong ebidensya. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Undersecretary Castro. Kanyang mga maleta ay mas lalong nalubog sa kumunoy ng kasinungalingan. Si Saldico, pansinin ang mga pinost na may petsa January 2024, May 2024, June 2024, August 2024, at October 2024. Samantalang ang binabanggit ni Saldico ng mga insertions ay para sa budget 2025 dahil nag-usap daw sila ni Secretary Mina noong 2024 noong mag-umpisa ang BICAM process. Pero nag-open ang BICAM noong November 2024. November 2024. Kaya paano ma-deliver di umano ng kanyang mga tao ang mga maleta noong January, May, June, August, at October 2024 kung hindi pa man nagsisimula ang BICAM conference para sa budget 2025? Saan niya kinuha ang pera noong mga buwan ng taong 2024 kung sa budget 2025 manggagaling ang di umano mga deliveries? Bahagi pa mga kabombo ng mga pagtugon itong si Undersecretary Castro sa mga pahayag ni dating Representative Elizalde. Ang flood control scandal ay isa sa pinakamalaking kontrobersiya sa kasalukuyang administrasyon na umano'y naglalaman ng multi-billion peso anomalous insertions sa 2025 national budget. Sa isa pang video ay sinabi ni Ko na may 100 billion pesos na insertions ay niutos mismo ng administrasyon para naman sa proyektong pampubliko. Arito naman ang karagdagan pantugon dito ni Undersecretary Castro. Paano seryosohin si Saldico sa panawagan niya na paimbestigahan ang mga pangalang nabanggit niya? Kung ngayon pa lang sa video niya ay kitang-kita na ang mga gawa-gawang kwento. Sa ating pagsusuri, dapat lamang maimbestigahan si Saldico para malaman nating lahat kung saan nanggagaling ang kanyang kasinungalingan. Sa sinabi niyang wala siyang kinupit na halaga, kahit na nasa kamay niya ang pag-i-insert ng mga proyekto sa budget 2025, patunayan niya ito, lalo pat nagsusumigaw ang mga yaman niya. Bahagi pa mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang pagtugon ng Palasyo Malacanang sa mga revelasyon ni dating Representative Elizalde.
Kaugnay pa niyan, inakusahan naman ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaltico si dating House Speaker Martin Romualdez na nagbanta umano ng katagang he will shoot him sakaling magsalita siya at bumalik sa Pilipinas. Sa ikatlong parte ng video statement na inilabas ni Ko nitong araw ng Linggo, sinabi niyang nagsimula ang pagbabanta sa kanya noong Marso ng taong kasalukuyan sa isang pulong. Tinawagan anya siya ni Romualdez na huwag umuwi ng bansa at aalagaan nila siya. Muling tumawag umano si Romualdez at sinabihan siya na kapag umuwi siya ay magiging delikado. Anya maaaring mag-hire umano sila ng isang tao para dukutin o mag-hire ng pulis para patayin siya habang nasa kulungan. Kaugnay niyan, narito pa ang karagdagang pahayag ni dating Congressman Zaldico. Darami din ang banta sa buhay ko at ng aking pamilya. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na don't come home, we will take care of you, tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Samantala, nauna nang sinabi ni Ko na nakaplano na siyang umuwi ng Pilipinas pagkatapos ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Subalit habang papauwi na siya ng bansa, tinawagan siya ni dating House Speaker Romualdez at sinabihang huwag bumalik ng bansa at aalagaan siya tulad ng iniutos umano ng Pangulo, kaya't nanahimik siya. Subalit ang ibig sabihin pala nito ay gagamitin lamang siyang panakip-butas para sa kampanya ng administrasyon laban sa korupsyon. At kaugnay nga niyan, mga kabombo, nilalaman din ang ikatlong bahagi ng testimonya nitong si Zaldico na may kaugnayan pa rin nitong inilabas niya na serye ng mga revelasyon at sa naturang video na nanawagan ng dating mambabata sa Senado na imbestigahan ang umano'y 100 billion pesos na budget insertions ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Lalo naniniwala siya sa kakayahan ng mataas na kapulungan na maibunyag ang katotohanan. Narito ang naging bahagi ng kanyang mga pahayag. Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Yung pong listahan ng mga projects, ilalabas ko din kasama ng video na ito. Bahagi pa yan, mga kabombo, ng mga pahayag ni Zaldico. Matatandaan na naunang inilabas nito ang video kung saan ay inakusahan niya ang Pangulo na nag-utos umano na isingit ang 100 bilyong halaga ng 2025 national budget. Sa ikalawang video, sinabi naman ni Ko na napunta lahat ng 100 billion pesos na budget insertion kay Pangulong Marcos at kay dating House Speaker Martin Romualdez at wala siyang napakinabangan sa mga ito. Sa isang pahayag ay sinabi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang ito ay dumalaw dun sa Negros Occidental na hindi niya papatulan ang mga akusasyon ng dating mambabatas. Mantala, umabot sa halos 650,000 po ang mga kapatid o miyembro ng Iglesia ni Cristo na nakiisa sa unang araw ng Transparency for a Better Democracy Rally sa Quirino Grandstand nitong gabi ng Linggo. Ayon sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, tinatayang 650,000 katao ang mga dumalo sa lugar pagsapit ng alas 6 ng gabi. Nagsimula ang kilos protesta nitong ang araw ng Linggo at nakatakdang magpatuloy pa ito hanggang ngayong araw at sa Miyerkules. Suot po ng mga kalahok ang puting damit na may nakasulat na Transparency for a Better Democracy. Layunin ng rally na palakasin ang panawagan para sa transparency at masusing investigasyon sa umano'y mga anomalya sa mga flood control project na pinunduhan ng trilyong pisong pondo ng taong bayan. Ayon kay Iglesia ni Cristo spokesperson at Minister of the Gospel kapatid na si Edwil Sabala,
Bukas ang protesta maging sa mga hindi kasapi ng iglesia. Samantala, kapansin-pansin din ang mga inilatag na tent ng mga INC mula sa TM Calao hanggang sa Luneta Park at binuksan din ng lokal na pamahalaan ang 3 sports complex nito upang tumanggap ng mga mag-overnight na kalahok. Suspendido pa rin po ang face-to-face classes sa Maynila habang nagpapatuloy naman ang mga protesta. Kaugnay pa rin yan mga kabombo at mga ka-Star Nation, itinuturing naman ng Department of Interior and Local Government na generally peaceful ang unang araw ng rally na inorganisa ng Iglesia ni Cristo. Bagamat may ilang aberya na naitala ay hindi umano ito may tuturing na hadlang upang may pagpatuloy ang maayos na mga aktibidad. Sinabi ni Interior Secretary John Vic Rimulya na napaghandaan ng gobyerno ang nasabing 3 araw na rally kasama ng anumang mga destabilizers na posibleng makihalo sa naturang grupo. Kasama ng kalihim na bumisita ang ilang mga personalidad doon sa mga lugar kung saan nagtitipon-tipon ang mga ito at kabilang dyan sina Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Milencio Nartates Jr. at National Capital Region Police Office Director Major General Anthony Aberin. Nagdagdag pa ang naturang opisyal ng kanilang mga obserbasyon at nakausap din itong tagapamahala ng Iglesia ni Cristo sa naturang aktibidad at nagkaroon sila ng pulong na ito ay magiging mapayapa ang nasabing kilos protesta. Natitiyak din ng kalihim na hindi magbabago ang ipinapatupad nilang seguridad sa ikalawa hanggang ikatlong araw ng rally na isinasagawa ng mga Iglesia ni Cristo. Samantala, sa mga dagdag pa nating balita, itinanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na lumabas nga itong itinanggi niya yung lumabas na impormasyon na siya ay nagbitiw na sa pwesto. Dagdag pa ng opisyal, walang katotohanan ang naturang impormasyon at hindi niya alam kung saan ang galing ang naturang mga espekulasyon. Kumalat nga ang nasabing usapin kung saan ay papalitan na raw ito si Bersamin ni Finance Secretary Ralph Recto habang magiging Department of Finance Secretary si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs na si Frederick Go. Noong Setyembre ay nadamay ang pangalan ni Bersamin sa issue ng manumalya na flood control projects kung saan ay binunyag ni dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo na mayroong commitment ito ng 15% sa Office of the Executive Secretary mula 2.85 billion pesos na halaga ng proyekto, bagay na pinabulaan na naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Mga video sa delegasyon ni Zaldico sinusuri pa ng Independent Commission for Infrastructure. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Isaac Cotonera. Tuloy na sinusuri pa ng Independent Commission for Infrastructure ang mga videos at mga pahayag ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldico sa mga nagdaang araw kaugnay ng umano'y irregularidad sa National Budget at Flood Control Projects. Ayon kay ICI spokesperson Brian Keith Hosaka, dumadaan sila sa masusing pag-aaral bago magbigay ng anumang komento o maglabas ng aksyon. Kabilang sa mga isiniwalat ni Ko ang umano'y utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpasok ng 100 billion sa pambansang pondo. Tumanggi naman ang komisyon na sagutin kung aabot ba sa Pangulo ang kanilang investigasyon lalo't na si Marcos mismo ang bumuo ng komisyong nagsisiyasat. Kasama ring re-reviewin ng ICI ang mga naging pahayag sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kung saan muling nadawit ang ilang dati at kasalukuyang senador sa maanumalyang flood control projects. Batay sa impormasyon mula kay dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo. Kaugnay nito, nakatakda muling humarap ngayong araw, Nobyembre 17 si Bernardo sa pagdinig ng komisyon. Ilang ulit na pinagpaliban ang pagbalik ng dating opisyal sa tanggapan ng ICI dahil sa medical reasons. Unang humarap si Bernardo sa komisyon noong unang araw ng Oktubre. Samantala,
Sa iba pang balita, naniniwala si ICI Special Advisor, Retired General Rodolfo Azurin Jr. na kung naisukatuparan ng maayos ang Metro Cebu Flood and Drainage System Master Plan, maiiwasan ang malawakang pagbaha sa lugar noong mga nagdaang araw na nagdulot ng malaking pinsala at pagkawala ng mga ari-arian. Ito ang plano ng Department of Public Works and Highways at Japan International Cooperation Agency o JICA na nabuo pa noong 2013. Lumabas ang pahayag ni Azurin matapos inspeksyonin ng komisyon ang Butuanon River sa Mandawi City at ang Kotkot River sa Liloan at Compostela. Bakit hindi nila sinunod yung mother plan? Kaya napala ng dating mother plan actually at 2017. Diba? And then they focused dun sa rebatement na sinasabi. So na-avoid siguro ito kung inalign nila yung mga projects based dun sa sa 18 na river basin na identify nung time ni Secretary Bates Singson. So na-mitigate sana yung lakas ng flow ng tubig. Hindi umapaw, hindi nag-cause ng maraming namatay. And at the same time, even yung mga kabahayan ng mga kababayan natin dito ay halos nawas out. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo East sa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, mga kabombo at mga ka-Star Nation, 19 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Tiniyak ni Senate President Vicente Tito Soto III na malinis ang aaprubahan na 2026 national budget. Ay nga kay Soto, makikipag-away sila kung may magsisingit o kaya naman ay magkakaroon ng insertion sa national budget. Siniguro din ng Pangulo ng Senado na maaprubahan nila ang naturang pambansang pondo sa takdang araw para naman sa pag-usad ng naturang panukala sa budget plenary debates upang ito ay umabot sa takdang schedule at dahil nga sa pagpanaw ni dating Senate President Juan Ponce Enrile ay nagkaroon ng pagbabago sa kanilang schedule nitong nakalipas na linggo. Magugunitang sinabi naman ni Soto na papayagan lamang sa ikalawang pagbasa ang lahat ng amyenda sa 2026 General Appropriations Bill upang maiwasan ang mga biglaan na pagsingit o kaya naman ay last-minute insertions. Dapat niya ay maisumiti o ilahad ng mga senador ang kanilang mga mungkahi na amyenda sa ikalawang pagbasa at hindi sa ikatlong pagbasa o sa Bicameral Conference Committee meeting at yan ay sa pagitan ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Dagdag pa nga ni Soto, tumanggi itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sertipikahan bilang urgent ang naturang budget ngunit alam umano nila na kailangang ito ay madaliin upang hindi maantala ang mga proyekto na kaakibat na popondohan. Aniya nung Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting ay sinabi raw agad ng Pangulo na hindi nito lalagdaan bilang urgent ang budget dahil posibleng isipin ng publiko ay minamadali ito para sa pakinabang ng sinuman. Nanindigan din si Soto sa kanyang suporta na i-live stream ang Bicameral Conference Committee hearing upang mapabuti ang kanilang pagnanais na magkaroon ng transparency at pagiging bukas sa publiko. Dagdag pa niya, sino mang magnanais na dumalo at magmasid sa mga Bicameral Conference Committee hearings ay malugod na tatanggapin. Bombo International News. Tuluyan nang nakapasok sa Caribbean Sea ang USS Gerald R. Ford Carrier Strike Group. Ayon sa US Navy, nalayunin nito na mapalalim pa ang paglaban ng Amerika sa mga barko na may kargang iligal na droga sa rehiyon. Makakasama nito ang US Southern Command na nagsasagawa ng malawakang operasyon sa lugar. Magugunitang ilang ulit nang nagsagawa ng airstrike ang Amerika sa mga bangka na naglalaman ng mga iligal na droga. Kinundina naman ni Venezuelan President Nicolas Maduro ang ginagawang ito ng Amerika kaya inalerto niya ang kanyang mga sundalo para magsagawa ng military exercise.
Samantala, abot sa 120 katao na, karamihan sa kanila ay kapulisan, ang sugatan matapos po ang naganap na sagupaan ng mga otoridad at protesters sa Mexico. Ilang libong katao ang nagmarcha sa Mexico City at ilang lugar sa nasabing bansa para kundinahin ang mga nagaganap na krimen at kontra sa pamumuno ni President Claudia Sheinbaum. Depensa naman ni Sheinbaum na ang mga nagsasagawa ng kilos protesta ay pinondohan umano ng mga right-wing politicians na kontra sa kanyang pamumuno. Ang kilos protesta ay inorganisa ng Gen Z youth groups na sinuportahan ng ilang mamamayan na kontra sa high-profile killings kasama na ang assassination. Tinangka ng grupo na lusubin ng National Palace kung saan nakatira si Sheinbaum. Subalit ito ay napigilan ng mga otoridad kaya doon sumiklab ang gulo. Nanawagan naman ang Pangulo ng Mexico na mapayapang pag-uusap at tiniyak niya na hindi nila papayagan na magkaroon ng kaguluhan. Sa mga karagdagang balita mula na naman dito sa ating bansa pa rin, panawagan ng iba't ibang grupo ng Marcos Resign Movement na ganun din yung grupong Masada, Bangon Sambayanan at One Bangsamoro Movement at United Taxpayers Against Crime ang pagbibitiw ng Chief Executive kasabay na rin ang unang araw ng kilos protesta kaalinsabay doon sa iba pang mga venue ng naturang rally ng Iglesia ni Cristo. Bit-bit ng mga ito ang placard na may nakasulat na panagutin ang mga magnanakaw at mandarambong para daw sa katarungan at pagkakaisa at kapayapaan. Batay nga sa tala, nasa 5,000 ang iba't ibang miyembro ng mga grupo ang nakisa sa panawagan. Bunsod na rin ang kamakailang isiniwalat ni dating ako Bicol Party List Representative Saldico na umano'y utak ng 100 billion pesos na budget insertions ang mga nasa posisyon sa kasalukuyan kagaya ng Pangulong Marcos at ni dating Speaker Martin Romualdez. Ayon sa dating political advisor ni Pangulong Rodrigo Duterte at abogado na si Jacinto Paras ay caught in the act ang Pangulo doon sa mga revelasyon nitong si Saldico at dapat umano na may kaakibat na pananagutan ang mga opisyal ng gobyerno. Narito ang naging bahagi ng pahayag ng dating kongresista mula dyan sa Negros Oriental na si Jacinto Jing Paras. Sinabi ni Saldico, ang kasama ko si Martin Romualdez, nagnakaw. Si Marcos ang mastermind namin. Oh, anong tingin mo kay Saldico? Hearsay? He has personal knowledge. So sinasabi niya, in real life, si Bongbong Marcos nag-utos sa kanya na mag-insert. Diba? Bahagian mga kabombo ng mga pahayag ditong dating kinatawan mula dyan sa Negros Oriental na si Jacinto Jing Paras. Samantala, sa panawagan naman na pababain sa pwesto si Vice President Sara Duterte ay agad itong inalmahan at ayon nga kay Paras, tanging mga tinatawag niyang dilawan at mga komunista raw ang nasa likod ng gano'n naman na mga bersyon ng panawagan. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Paras sa panayam ng Bombo Radio. Well, i-prove muna nila si Vice Presidente na nagnakaw. Mayroon ba nagsabing nagnakaw? Uy, ang mga dilawan lang naman nagsasabi niyan. Ang mga komunista lang naman nagsasabi na bumaba si Sara. Ngayon si Marcos caught in the act eh. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga pahayag yan ng dating advisor nito si dating Pangulong Rodrigo Duterte na si former Representative Jacinto Jing Paras. Mga kabombo ka-Star Nation, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo, buti na lang ang tangkad ko. Hanggang ngayon yan ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Buti na lang may cherry fir syrup na may CGF tulong sa proper growth and development ng mga chikitings with proper diet and exercise. Meron pang lysine, taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat complement sa height nila, proud na proud si Mommy. Mahalagang paalala, ang cherry fir syrup ay hindi po gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Mga
mga kabombo, hindi lamang mga rallyista, mga politiko ang namataan dyan sa mga aktibidad ng mga rally nitong nakalipas na weekend. Ilang artist din kasi mga kabombo ang nakiisa doon sa concert rally dyan sa kahabaan ng EDSA, lalo na dyan sa may People Power Monument. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Manila. Nakiisa at nagtanghal ang ilang mga music artists sa ginanap na rally sa People Power Monument sa EDSA White Plains, Quezon City kahapon, November 16. Ang ilan sa mga ito ay sina Chad Borja, bandang Tropical Depression, Elias JTV, singer na si Gigi Delana at marami pang iba. Sa naging panayam naman ng 102.7 Star FM Manila sa dating DOE Undersecretary Asra Pimentel Naik ng United People's Initiative, ipinahayag nito ang layunin ng pakikiisa ng ilang mga artist na ito sa rally. Yung ating mga artist ay sila po ay biktima rin sa katiwalian dahil malalaki ang tax na ibinabayad nila at lahat tayo din po ay nagbabayad ng ating mga taxes. Ngayon po meron pong mga nag-entertain dito sa atin at mga artista na dumalo dahil ramdam din po nila ang epekto ng katiwalian at ng korupsyon. Ine-expect natin na darating po dito, wala pong kulay ito. Ang ating mga artist ay nais lamang nilang ipahayag sa inyo na dapat tayo ay magsama-sama para labanan ang katiwalian. Kaya sila ay nandito upang ibigay din sa atin ang kanilang mga talento at iparamdam na pwede naman nating maibsan ang ating mga worries sa pamamagitan ng kanilang mga performance. Alas 12 ng tanghali ay nag-umpisa ang pre-show ng concert at nagsimula naman ang main program alas 4 ng hapon. Maliban sa konsyerto, nagkaroon din ng mga pagsasalita mula sa iba't ibang grupo upang ipahayag ang gusto nilang iparating patungkol sa mga nangyayari sa ating bansa ngayon. Ang rally para sa pananagutan, katanungan at katapatan ay nagsimula nga kahapon November 16 hanggang November 18. Mula rito sa Quezon City, nag-uulat. Ito si Star DJ Ivona Darna and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! 29 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Palasyo Malacanang, may mga panibagong hamon laban dito kay former Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Anali Soberano. Dalawang hamon ang inilatag ng Malacanang kay dating Congressman Saldi Co. Isa dito ay patunayang may banta nga sa kanyang buhay kaya hindi makabalik ng bansa. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, dapat ilahad ni Co kung saan galing ang kanyang banta at hindi lang galing sa kanyang bibig. Isa pang hamon ng palasyo, maglabas siya ng ebidensya na wala ngang kinupit ang dating kongresista sa budget insertion sa 2025. Dapat anya itong patunayan ni Co, lalo na nagsusumigaw ang yaman ng dating kongresista na una na ding nailantad sa publiko. Sa kabilang dako, business as usual din at ang trabaho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ng 3 video ni dating ako Bicol Party List Representative Saldi Co na nagdadawit sa Pangulo. Ayon kay Castro, hindi magpapapigil ang Pangulo sa pagtatrabaho sa kabila ng naging alegasyon ni Co na una ng tinawag ng PCO na isang propaganda lamang. Walang mangyayari, sabi ni Castro, sa bansa kung magpapapigil ang presidente sa ganiting uri ng paninira. Sa katunayan, dinaluhan pa nga nung Biyernes ng Pangulo ang Philippine chairship ng ASEAN noong Biyernes ng gabi, ilang oras pagkatapos inilabas ni Co ang kanyang video. Tinawag naman ni Castro na tila nagiging comedy series na ang mga sunod-sunod na videong inilabas ni Co. Lumabas kasi kahapon ang part 3 ng mga video ni Co na may panibago na namang alegasyon laban sa Pangulo. Ayon sa Palace official, imbes na isang expose, inaasahan ng mga kaalyado ni Co, nagmumukha na raw itong comedy series dahil halatang binabasa lamang nito ang isang prepared script at wala pa rin na ipapakitang kahit anong ebidensya. Giit ng palasyo, malinaw na tahitahing kwento ang inilabas ni Co dahil habang lumalalim ang investigasyon sa flood control,
corruption at mas marami pang natutukoy na pangalan. Binigyang diin din ng palasyo na ang Pangulo mismo ang nagpasimula ng malawakang investigasyon. Kaya taliwas ito sa anumang naratibong ipinipilit ni Ko. Ipagpapatuloy din kaya ng investigasyon sa korupsyon, lalo't posibleng mga kaalyado naman daw nila ang tatamaan. Sa kabilang dako, ang Part 3 video naman ni Saldico na kanyang binigyang din muli na si Pangulong Marcos ang nag-utos ng 100 billion insertion sa 2025 budget. Nananawagan si Ko sa Senado na imbestigahan ito dahil hindi daw gagalaw ang ombudsman. Ibinunyag din nito na desidido umano siyang patayin kaya hindi siya makabalik ng bansa. Pakinggan natin si dating Ako Bicol Party List Representative Saldico. Ibunyag. Marami pa akong dadalhin sa liwanag. Isa na dito ay yung kay Henry Alcantara, ang DPWH boys, ang sinasabi nilang halaga sa ICI ay 21 billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay 56 billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez na punta lahat. Ilalabas ko po ang buong detalye sa darating na mga araw. Kaunting pasensya pa po. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Sa inyong lahat sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking pamilya, taos puso akong humihingi ng paumanhin. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Uulitin ko po, yung pong pera, wala pong napunta sa akin. Dumaan lang po ang pera sa akin para i-deliver kay Speaker Martin Romualdez at Pangulong Marcos. Salamat sa inyong pag-unawa. Yan ang Part 3 video ni Saldico na nag-aalaga kay Pangulong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Bontanyo Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kumuha po tayo ng mga balita mula sa lalawigan. Si Senator Amy Marcos naniniwala na may boss ang mga kontraktor at engineer ng Department of Public Works and Highways na sangkot sa issue ng flood control project sa bansa. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Lawag. Niwala si Senator Amy Marcos na may boss ang mga kontraktor at engineer ng Department of Public Works and Highways na sangkot sa issue ng flood control project sa bansa. Ito anya ang mga dapat makulong, hindi lang ang mga opisyal at kontraktor ng ahensya. Paliwanag niya, kailangang may makulong na sa kanila lalo na't maraming ebidensya, maraming dokumento at impormasyon ang naimbestigahan na. Kaugnay nito, sinabi ni Senator Marcos na nagsalita na rin si dating Congressman Zaldico kung saan maniwala man o hindi ang publiko ay suportado nila ang investigasyon. Samantala, naniniwala ang senador na ang mga diskaya ang kontratista sa mga flood control projects dito sa lalawigan ng Ilocos Norte, lalo na ang mga binisita ng Independent Commission for Infrastructure dahil marami lamang ang nanghihiram ng lisensya. Ayan na nga ang sinasabi ko, nauna na si Saldi ko, maniwala man tayo o hindi, magsimula na isiwala, alamin natin ang katotohanan. Kaya abangan na lamang kami susuporta sa iba't ibang kimusan, sa iba't ibang investigasyon. Pero sa lalong madaling panahon, pwede bang may kulong na? Dalian na yung kulong, ang dami-dami ng investigasyon, sa katutak na ebidensya, bundok-bundok na ng dokumento, ng salaysay, sang katutak na nagsalita, pwede ba ikulong na yung may kasalanan at huwag mapermisyo yung wala namang kasalanan. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Lawag para sa Bombo Network News, sa Bombo J. Agnier. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo! Inaprubahan naman ng Quezon City Government ang permit para sa United People's Initiative movement para naman ituloy ang rally sa People Power Monument dyan sa kahabaan ng EDSA. Ngayong araw huyan ng Lunes, 17 ng Nobyembre. Ang naturang grupo mga kabombo ay organisasyon ng mga retiradong military officials
at unang nagsagawa ng rally sa White Plains dyan sa naturang lungsod nitong araw ng Linggo. Nananawagan sila ng hustisya at pananagutan dahil sa talamak umanong korupsyon sa pamahalaan. Isinabay ng naturang organisasyon ng rally sa 3 araw na peaceful rally naman ng Iglesia ni Cristo sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Samantala, mga kabombo at mga ka-Star Nation, pinabulaanan ang mga pag-amin ni na Alcantara at ng Department of Public Works and Highways kaugnay doon sa mga binabanggit na issue at mga revelasyon kaugnay pa rin ng mga kontrata na pinasok ng pamahalaan at ito yung flood control anomalies. Ayon kay Ko, ito ay malinaw na pagkakaroon ng sabuatan sa pagitan ng naturang mga kontratista at ng nasa gobyerno sa pamamagitan ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni House Speaker o dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Laman ito ng kanyang mga pagpapahayag kaugnay pa rin ng naturang kontrobersiya. Narito mga kabombo ang naging bahagi pa ng mga pahayag nitong si dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Isa na dito ay yung kay Henry Alcantara, ang DPWH boys, ang sinasabi nilang halaga sa ICI ay 21 billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay 56 billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez na punta lahat. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, bahagi po yan ng mga paglalahad nitong si Elizalde Co ng kanyang mga saloobin hinggil naman doon sa naturang kontrobersiya na ipinupukol sa Marcos administration. At bago tayo umusad mga kabombo sa iba pang mga balita, bigyang daan ko muna itong isang mahalagang panayam sa pagkakataong ito. At kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom ang Executive Director ng Center Law Philippines at accredited ng International Criminal Court, si Attorney Gilbert Andres. Magandang umaga po ang aming pagbati mula dito sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Ito, Attorney, may ilang mga development na nangyari nitong nakalipas ho ng mga araw. Makiki-update lamang ho kami. At meron na ho ba kayong natuklasan o kaya naman ay hawak na impormasyon hinggil dun sa lumabas na anunsyo itong si Ombudsman Remulla na meron na daw warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa after several days na kanya itong ilahad. Ano na ho ang development so far na inyong na-monitor dyan sa International Criminal Court, Attorney? Bombo Dennis. So, actually last Friday, nandun po ako sa ICC bago po ako lumipad papunta sa atin dito sa Pilipinas at talagang mahirap makahagilap ng confirmation or ng information tungkol sa arrest warrant against kay Senator Bato. So mahirap talaga siya ma-confirm whether or not meron nga arrest warrant. Although ako personally at sa aming mga kliyenteng mga biktima ng war on drugs, talagang we hope na meron nga arrest warrant. Pero kahit po yung spokesperson ng ICC na rin ang nagsabi, we don't have information on that. Kaya talagang antabayanan po natin at sana po meron nga talagang arrest warrant against kay Senator Bato de la Rosa. Iba pang mga katanungan mula po sa aking panig. Bibigyang daan ko muna ang aking katandem para ho sa mga katanungan naman na kanyang nais pong ipukol para po sa inyo. Bombo Ever? Attorney Andres, considering na meron nga pong na warrant of arrest laban po kay Senator Bato de la Rosa, paano po yung magiging proseso po ng pagsisilbi nito? Kagaya din po ba ito ng ginawa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte? Okay, dun sa unang tanong mo, I think kung meron mang arrest warrant yung ICC, I think they will force it through the Interpol, kagaya po ng nangyari kay Mr. Duterte. At kung Interpol po yan, diffusion yung tinatawag, diretso po yan sa Philippines po. Kasi mayroong tinatawag na Philippine Bureau dito, yung Interpol. At ang nakatalaga po dyan sa Philippine Bureau nila
yun nga yung mga law enforcement agency natin. Kaya sila po yung unang makakaalam niyan. Pwede rin po through diplomatic channels. Ipapaabot po ng ICC sa embahada natin sa The Hague at ipapaabot po ng embahada natin sa The Hague dito po sa TFA. Ngunit based nga sa experience dun kay Mr. Duterte, mukhang it scores through the Interpol. Kaya ang makakaalam po yan talaga yung Philippine office po ng Interpol dito sa Pilipinas. Now, doon po sa ikalawang tanong, actually nakaselyo kasi yung application for arrest warrant. Meaning to say, hindi po isa nasa publiko yan. In fact, doon kay Mr. Duterte, kahit po I think March 7 or March 9 na issue yung arrest warrant, later on na lang natin nabasa talaga yung arrest warrant itself. Kaya hindi po malalaman talaga kahit po ng mga biktima kung meron man po talagang na-issue na arrest warrant. Alright. Attorney, nito pong nakalipas din na araw, naghain po ng petition for temporary restraining order ang kampo po ni Senator Bato sa Supreme Court. Pwede bang harangin po ng korte sa Pilipinas ang kautusan po ng International Criminal Court? Okay. So kung sa perspective po ng ICC, wala pong visa yung any domestic proceedings po. Kasi International Criminal Court po yun. At tinitingnan lang po ng ICC ay yung batas niya, which is the Rome Statute. Pati na rin yung regulations niya at rules and procedure. Now, doon naman sa perspective ng Supreme Court, I think kung meron man talaga file si Senator Bato sa Supreme Court, I think hindi pa po ito yung tamang panahon kasi wala pang actual case or controversy. In fact, wala pa nga konfirmado na arrest warrant. Kaya sa tingin ko kung consistent ang Supreme Court, mababasuha lang po yan, madidismiss lang po yan kasi hindi pa siya ripe for adjudication. Wala pa pong actual case or controversy. Kuhanan na rin po namin kayo ng komento, attorney, dito po sa naging pahayag ng Senado na hindi daw po maaaring hulihin ang isang miyembro ng kapulungan habang nasa jurisdiction ng mataas na kapulungan po ng Kongreso, attorney. Panawagan din at challenge din kay Senator Bato de la Rosa. Kung meron man pong ICC arrest warrant, laban po sa inyo, mag-voluntarily surrender na po kayo. Kasi nasabi naman ni Senator Bato na handa po siyang harapin. Oo, yung ICC po at sana po maging consistent po siya sa naging public statements niya po. Kaya mag-voluntarily surrender na po kayo sa ICC. Ang ini-invoke ng Senate leadership ay yung tinatawag na courtesy sa Senate. Pero mayroon po akong challenge para po sa Philippine Senate natin. Alam naman po natin sila po ay Kongreso, sila po nagpapasa ng batas. At isa po sa mga batas na pinasa po ng Senado at ng House po noong December 2009 ay yung IHL Act, yung International Humanitarian Law Act or Republic Act 9851, kung saan nakasaad po sa Section 17 na Philippine authorities may surrender a person who's being investigated or prosecuted before an international tribunal. Kaya ang hamon ko po sa Senate natin, sundin po natin yung batas na kayo na rin po ang nagpasa. Kayo na rin po ang dapat mag-surrender kay Senator Bato de la Rosa sa ICC kung meron mang pong standing ICC arrest warrant. Ayun. Okay. Attorney, ito lamang very interesting sapagkat nabalitaan po namin na mayroong petisyon ang panig nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte pero sa bibihirang pagkakataon, sinangayunan ho ito ng prosekusyon. Ano nga ho ba ito? Mukhang first time ho ito nangyari. Could you please enlighten us, Attorney? Siguro mo, Dennis, ito yung mga rare na pagkakataon kung saan ang prosecution ay nag-agree din sa defense. Kasi meron ngang question dun sa mga na-appoint na I think neuropsychologist na merong sinabi yung defense at na nag-agree din yung prosecution. Kaya I think sa lalong madaling panahon magka-appoint po ng bagong expert yung pretrial chamber at makakatulong din po ito
sa pagsusuwi kay Mr. Duterte kasi mas maganda na nga, may question ngayon at ma-address siya ng pretrial chamber kaysa yung question after pa ng report na ipapalabas. Kaya hopefully ang pretrial chamber sa lalong madaling panahon mag-issue na po ng order na nagtatalaga ng bagong eksperto. Doon sa isang expert, merong allegation na nasuspend po siya ng kanyang, naka-redact din kasi, presume yung kanyang professional organization. Kaya hindi po siya makakapag-practice. Kaya nag-agree na rin yung prosecution na ipalitan po siya sa lalong madaling panahon. Kasi kung suspended ang isang professional ng kanyang professional organization, hindi talaga po siya makakapag-practice. Kaya sana nga po talagang mapalitan na po ito ng retrial chamber. Sige, with that, maraming salamat po, Attorney, at muli po kaming makikipag-ugnayan sa inyo kung may anumang mga development. Maraming salamat po sa mga paglalahad ng mga bagay po na yan. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Attorney Gilbert Andres, Executive Director ng Center Law Philippines at isa sa iilan lamang na accredited na abogado ng International Criminal Court dito sa ating bansa. Bombo Sports News. Babandera ang pangalan ni Heidelin Diaz, ang kauna-unahang Filipina na nagkamit ng gintong medalya sa Olympics at ito ay nangyari noong Tokyo Olympics. Si Diaz, mga kabombo, ang atleta na magdadala ng bandila para naman sa ating kupunan sa Southeast Asian Games. At yan ay gaganapin naman sa Thailand sa darating na buwan ng Disyembre. Sasabak ang unang Olympic gold medalist na si Diaz sa women's 58 kg division. Ito ang kaniyang pagbabalik sa Southeast Asian Games matapos naman na hindi makapaglaro noong 2023 Southeast Asian Games sa Cambodia dahil naman sa pinagtuunan niya ang pagsabak sa 2024 Paris Olympics. Magugunitang nagwagi ng back-to-back gold medal itong si Diaz noong 2019 at 2022 Southeast Asian Games kung saan ay namayani ito sa 55 kg division noong 2019 na ginanap naman dito sa Pilipinas at nadepensahan ang naturang titulo sa 2022 na event. Ginanap po yan sa Vietnam at noong 2023 ay hindi rin ito nakasama sa Southeast Asian Games para naman sumabak sa Asian Weightlifting Championships na isang Olympic qualifiers. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan ang mga kaganapan kaugnay ng Southeast Asian Games. Sa puntong ito, kuha pa tayo mga karagdagang balita mula sa ating mga himpilan. Ang Independent Commission on Infrastructure ay personal nagtungo doon sa lalawigan ng Cebu pang inspeksyonin yung mga palpak na flood control projects. Alamin natin ang detalye mula sa Bombo Radio Cebu. Bumisita sa Cebu ang Independent Commission for Infrastructure o ICI upang magsagawa ng inspeksyon sa mga flood control projects sa iilang bayan ng lalawigan na napatunayang palpak noong pagtama ng bagyong Tito sa Visayas, higit 2 linggo na ang nakalipas. Pinuntahan ng ICI ang mga bayan at syudad ng Cebu City, Mandawi City, Talisay City, Liloan at Compostela na pawang mga bayang lubhang nasalanta ng nakaraang bagyo sa malawakang pagbaha. Ibinunyag ni ICI Special Advisor and Investigator, Retired General Rodolfo Azurin Jr. na halos lahat ng mga flood control projects sa kanilang ininspeksyon ay marami ang nagiba ng mga bahagi dahil na din sa mga palpak ng pagpaplano at pagpapatupad nito. Anya, nakinwestiyon nila kung saklaw pa ba ng insurance ang mga proyekto kung saan ang mga pagbaha ay kumitil ng buhay at pag-aarian. Isa pa sa kanilang napuntahan ay ang joint venture ng Vizcaya-owned Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at ng isang lokal na kontraktor sa Kotkot River sa bayan ng Liloan, Cebu na palpak na nga ay may nakikita pang anomalya sa pagpapatupad. Nilinaw ng opisyal na dapat sundin ang master plan ng DPWH na sinimula noong Aquino administration. Sa kabilang banda naman, dinaluhan din ni Baguio City Mayor Benjamin Benji Magalong ang pagbisita ng ICI sa Cebu dahil na din sa kahilingan ni Public Works Secretary Vince Tizon na tulungan ang ahensya at komisyon na matunton ang mga may bahid na korupsyon ng mga proyektong pang-infrastruktura.
I was asked by Secretary Vince Dizon to help DPWH kasi meron kaming pinirmahan na MOA with DPWH, Caritas Philippines as convener ng OGG. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Ang pinsala naman po sa sektor ng agrikultura dyan sa Catanduanes lumobo sa 1.5 billion pesos dahil po yan sa epekto ng bagyong Uwan. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ng Bombo Radio Legazpi. Umabot na sa mahigit 1.5 billion pesos ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura sa lalawigan ng Catanduanes kasunod ng pananalasan ng bagyong Uwan. Ayon kay Catanduanes Governor Patrick Alain Azanza sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, na binisita rin ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang kanilang lugar at tinalakay kung anong suporta ng gobyerno ang maaaring maipabot sa kanilang mga apektadong abakaleros. Kabilang na umano rito ang pag-release ng crop insurance, livelihood kits, mga trainings at tupad upang makahanap ng trabaho at kita ang mga magsasaka habang hinihintay ang pagbangon ng sektor ng agrikultura sa lalawigan. Samantala nanawagan din ng opisyal sa mga nais tumulong na pwede nilang maihatid ng direkta ang kanilang tulong sa mga apektadong residente. Gayon din na tiniyak nito na makararating sa mga piniling benepisyaryo kung ang tulong ay papadala naman sa pamamagitan ng kanilang tanggapan. Ang damage sa agricultural sectors ay nasa 1.5 billion pesos. Punta rin si Secretary Rico Laurel ng Department of Agriculture. Pinag-usapan namin kung paano makakabangon ang mga apakaleros, anong suporta ng gobyerno ang maibibigay. Halimbawa, yung pag-release ng crop insurance na naapektuhan and then bibigay sa kanila ng livelihood kits habang hinihintay na tumubo uli ang mga apaka, trainings at saka yung tupad para may hanap buhay o may kita man lang ang mga magsasaka habang nag-aantay na makabangon uli yung ating agricultural industry. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Leia Casitas and this is Bombo Radio Philippines for the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. Update muna tayo mga kabombo doon sa sumabog na illegal na imbaka ng paputok dyan sa Barangay Tibing. Kritikal ho ang kalagayan ng isang senior citizen habang meron din na iba pang nadamay dito sa naturang pangyayari. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Nagulantang ang mga residente ng Barangay Tubong sa siyudad ng Dagupan dito sa lalawigan ng Pangasinan matapos ang malakas na pagsabog na nagdulot ng pinsala sa ilang kabahayan at ikinapinsala ng isang residente na nasa kritikal ang kalagayan at isang senior citizen. Ayon sa mga nakasaksi, sunod-sunod ang narinig ng mga putok matapos ang unang malakas na pagsabog, dahilan upang hindi agad makapasok ang mga otoridad dahil ang lugar na pinagmulan ng insidente ay nasa loob ng isang private property. Ikinadismaya ni Barangay Captain Mark Fiela nang madiskubre ng mga otoridad na ang pinangyarihan ay imbakan umano ng paputok na walang kaukulang permit. Dahil dito, nagsasagawa ngayon ng masusing investigasyon upang malaman kung sino ang may-ari at kung paano na itatag ang naturang pasilidad ng hindi nalalaman ng mga residente. Sa initial findings ng mga investigador, posibleng fireworks ang sanhi ng pagsabog. Ngunit patuloy pang kinukumpirma kung anong klase ng paputok ang tumama o sumabog. Patuloy na pinaaalalahanan ng lokal na pamahalaan ang mga residente at negosyante na sundin ang mga regulasyon sa paggawa at pag-iimbak ng paputok upang maiwasan ang kahalintulad na insidente. Hindi rin alam kung na mayroong ganitong paggawa ng paputok at sa kasamaang palad mayroong critical na residente, lapnas ang buong katawan. Saka may isang senior citizen na kasabay niyang tinakbo din parang siya ng impact, parang suka ng dugo tsaka may dumudugo ilong. Siguro after kasi nag-focus kami dun sa scene kasi meron tayong critical na residente, agad namin tinawag sa ambulance.
Para sa Bombo Network News mula rito sa siyudad ng Dagupan, Bombo JB Zarcilian nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang kalakalan mga kabombo na atin hong ipapakita po sa inyo para sa palitan ng piso kontra sa foreign currency simula sa data ng pagsasara ng trading nitong araw ng Biyernes at inaasahan naman ang resumption ng trading mamayang alas 9 ng umaga. Kaya ito mga kabombo, ang data, ang katumbas ng isang US dollar ay umaabot ng 59 pesos and 7 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 61 centavos. Ang Singaporean dollar ay 45 pesos and 46 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos and 76 centavos, habang ang euro ay 68 pesos and 78 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang sa mga update, mga kaganapan man dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao at kahit na sa ibang bansa. Mga update mga kabombo sa mga rally, mga lagay ho ng panahon at iba pa. Masusubaybayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa Mindanao Region, mapapakinggan at mapapanood ang ating mga programa sa Facebook Live programs ng ating mga himpilan. Unahin ko dyan sa Davao Region, ariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Doon naman sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro, habang sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa bahagi po ng Soksargen, nariyan ang Bombo Radio Jensan. At para naman sa mga hiligay non-speaking sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mindanao area, maaari niyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Caster Nation, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Caster Nation, sa ating pong Christmas countdown, 38 days bago pong araw ng Pasko. We share the love.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards for Best News Program. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos ang kakaligan sa taknang alas 8 sa aga. Ngayong aga, sunod sa Bacolod Negros Occidental, gapalag na panatuntunan ng bombohan ay big time. Sa karon sa ringa daw sa Lunas, Petsa 17. Sa bulan sa Nobyembre ito 2025. May kapadalagad Bombo Ponce Espino. Tupit alas 10 sa ringa aga sa pagkaduloy sa kapagpatpat sa pinakabadalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pinakabadalaguan nga mga balita sa patag sa nampangkag sa artista. Notes ang tanan din kita na sabay sa ato sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Ay nabili na 38 na lang kada Pasko na. Nagahilapit na lang no ang adlaw sang Pasko. Dito kasan lang to no ang nagpetsa 1 no sa bulan niya sang Nobyembre, subong petsa 17 naman kita. Dugay-dugay no sa dede makabanan, bugto naman ang orangos sa bulan sang Nobyembre. Kadasig lang tunga-tunga na dugay ako sobran tas tunga sang sininga bulan. 5 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa aga no sa antad sa temperatura diri sa bayan sa surat sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental. Ari kita sa 26 to 32 degrees Celsius. May 18% ang tsansa sa pag-ulan no sa subong daw. Samtang sa pilaman nato sa Reka Makauturan, the same time sa ato makabombo subong no ma-promise tagid sa inyo. Subong aga lang ha no. Ang maayong nga tiyempo kagalakat sa ato sa ring panahon sa subong sa rin makabanan nga aga. Dipita kabaluni sa karon maghapon-hapon to kag tapa kita sabay sa bulan akon sa alas 12 sang udto hasta maggabi na iya no. Kay usually dira iya no naga-occur ang ulan. O nagatolo ang kalangitan. 6 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa aga. Madalakuan nato sa ring mabarita matap story of the day. No? Dalakuan nato sa ring mabarita national. Sa 130,000 no? Mga nag-upod yung makabayang kahapon no? Sa bayan sang rally. No? Ang rally for peace nga ginatawag sa Gyapon. Istorya kita pang kalinungan. No? Sang isa man sa mga kilala, no? Ngariyon diri sa ato akon nga religion diri sa ato sa pungsod Pilipinas ang Iglesia ni Cristo. Kon INC ang 3-day rally for transparency nga ginatawag. Grabe man ang tawo no, naga-upod man. No, ama pumuluyo sa diri makabanan ti karakit na mga INC members, no kahapon kag ti ining siyempre no mga mga placards no ginapang kuan nila no ginapang dala no kadungan iya makabaran sang sining rally no kontra sa korupsyon kag accountability. Pangkot sinada no sino lang politiko hindi corrupt, sino lang politiko ang kuan luwas sa accountability na ginatawag no halos kalabanan sila luwas no.
Gambala na accountability pero sa likod sina, abi nyo kung ano. So amo man Japon, ang korupsyon hindi ginaya madula. No, dari sa aton sa pungsod Pilipinas kay kita nga daan sa top 10 country sa Asia daw ara kita sa kaapat o katatlo. No, nga lugar, no, nga pinaka-corrupt ang pungsod sila de Macab. Na notice nyo, no, makomento sa mga basketball players, di aware sila mo. No? Sa kaso ni sa pagpalagyo ni Elizalde ko, aware sila, nagabantay man sila. Pero kanay LeBron James gakwan ni sila, no? Nagakwan sa X nga digital platform, no? Ang X, no? So naga-comment mo, naga-post sa una, naga-tweet, o sometimes naga-tweet, no? Sa Stephen Curry, sa Luka Doncic. Grabe, no? Hindi ang mga Amerikano na ganyan-gani, no? So pero aware pa sila, no? Sa mga nagkakalanabo, dire karon sa ato sa pungsod Pilipinas. No? So ang INC nagklaro man nga hindi sila konforme sa anuman nga kodeta. Samtang Senator Dante Barcolita, no, batikos ang hindi paghatag sa proteksyon sa mga diskaya. Palasyo sa flood control probe, no, posibleng hindi naman dayon. Sa din makamang kung pag-resign ang presidente. Hindi pa mangkot, may tsansa ma-resign presidente ako. Duway ba na tsansa? Saldico nakabaton sa death threat halin sa kais anay Speaker Romualdez. Hindi mo na ginambal ba naton, no? So sila na lang gid. Pero bla sa organisasyon sang sang illegal nga droga, no? Sila man nagapinatsanay. Kung may mga atraso ang mga isa ka isa sa ila, no? Taas dungan. Tiya mo man no? Sa isyu sang korupsyon diri sa Pilipinas, no? Only ninja can kill a ninja. May katatlo pagin nga revelasyon si Saldico ang 50 billion pesos, no? Sa didiri makabanan nga na kupit ya sa budget sa ato si gobyerno, gintunga ko no kagin deliver sa kay President BBM kag anay House Speaker Martin Romualdez. Panindugan sini nga wala saya kuno sang kwarta, no? Nga nakuha ya gikan sa kaban sa gobyerno. No, so damo mga kwandre, no, mga daw gina-compare bala, no, ang mga images ni Saldico, no, ngati sa una tambok pa sa to, waay kilay, no, tapos may tawagin man yang waay kilay to, no, o dayon kompletong ipon. Subong ko no, ang nagwa ning Saldico kay ginadudahan pa matapos sa gintudo si President Bongbong Marcos kag si House Speaker Martin Romualdez sang 100 billion pesos bala nga insertion to sa budget, no, naton. So damo na mga komento nga kuno ang unto niya kalabingaw na, no, may kuanang iunto, may lakang, no, may laktaw na, no, hindi na kumpletong ipon sini. Kuno may gamba matunga AI, no, ti AI may may landong, may aninos likod. Kung AI na to, di ba kung AI way na anino, no, way na landong siguro tawal landong suga yo, no? Ti ay ko no, tapos mga revelasyon ni Saldico, no? Way ko no nagasanto sa mga petsa, no? Sang dihon pagpasar sa budget hasta nga pagpirma, no? Sang aton sila nga presidente. Todo depensa man no? Ang palasyo karon, no? Pagi sa kay Yusek Claire Castro, no? Sa di makabanan sa aton sila nga mga kauturan. At the same time, sa aton sila nga mga kabombo. Pero way pagid ng ligom dulom pagid iya makabanan, no? Si Speaker Martin Romualdez, daway pagid sa subong iya makabanan sang komento asto sa kun ano ang iya sa didiri makabanan nga mapahayag, no, sa part 3. Grabe ba? Halin sa part 1 ang 100 billion pesos nga budget insertion nga gin question, no, sinidi makabanan nga kung sa diin ti damo na gidipinsa nga dapat, no, sa kwan pa lang sa bahin sang National Expenditure Program ya gibutang na sa presidente da, hindi nga ibutang mo yang way pagani ya makabanan, no, wala pagani sang ko ibutang mo da ya,
no? Ti daw hindi klaro, no? Kag daw medyo kwan gid, no? Ta klaro na kung hindi mo mabutang kuno sa NEP. Te ang National Expenditure Program sa pag-insindi naton, no? Isa ini mga kabanan sa mga makabigati daw mo gining kaundan sang kwan, di ba? Sang ginapasa, no? Nga budget, no? Sang aton sini nga gobyerno kon sa bahin sang administrasyon. Haligi na sa OP o sa Office of the President, no? Tigaling kay sa National Expenditure Program kon NEP, hindi ka man niya makabutang sa dangati kung may plano ka abing nga kamaton, no? Kung may plano ka abing kuno mo, no, ng kupiton, no, budget. Oh, so hindi mo man na siling mabutang mo ginada sa NEP kati iagi pa na, i-deliberate pa na, i-kuan pa na, no, present pa na sa plenary, no? So kung gusto mo gid nga mangawat, no, dira kaya butang sa kuan sa BICAM na to, no? Kaya mo naging ginatawag nila nga budget insertion, no? So isa ina ka issue nga pwede naton matutukan nga ti kag makambal man ta nga base pwede man o kung matuod man ginambal ni Saldico o kung hindi. Kay duwa na ka mabagay, no? Nga aton sini pwede nga makuandira. Sir gatuod ini, no? Ang ginahambal ni Saldico, no? O kung hindi. Oh, so ti kamo, mapatik mo sa iban mga senador naga-question sa ti anano ini, no? Nga ang naggahod si kwan, no? Naggahod si Zaldico, no? Ano ang natabo sa ni diri makabanan? Ano naman ang gusto nila nga ipagwa, no? Si Dricon nga ang naggahod si Zaldico, no? So ti iba nagaduda singa ti basi kon may ara naman, no, sila sang gustong ipagwa, no, nga siin nga ti daw kwa naman no, para nga malipatan naman ang pila naton sini ka mga issues, no. So but ti balo naman kita nga ang issue nagligad to ang ginabuyag ni Ungab, no, kasi ato sini nga former president, nga si former President Rodrigo Duterte, atong blank items, especially, no, sa bahin sang Department of Agriculture, no, o kon sa DA, no, para sa ato sa nga mga taga-paramati, no. So ti aduha mo man tong rason kon nga ang division nagahod to ang diri sa Mindanao nga area sa kampo sa Presidente mo tong isa sa marason tigin padiutan gid sa no, kag isuhan sa warrant of arrest kag iti Hong Kong tong last niya nga kwanto mo daw sort of kampanya niya na to mo, no? So kuway siguro mapadakop ang former presidente siguro ambot lang, no? Sa pulo niya kuma senador basi bungkit urot gitanan daog sa gin-endorse na ligat. Kung way pa sana way pa sana dakop ha. Oh, so amo gina siguro matabo. O kun ang natabo. Pero sige lang no? So pass is pass, no? Sa Demarcabante diri kita ano nung posibleng dapat atubangon diri makabadan, no, sang sining mga pangalan, no, nga ginhinambit sang anay kongresista. Di bangod sa amok subog ni Saldico, sobrang stress inito, no? Kag ti siyempre sa stress niya paniwangon niya pang kana mo. Kung agyan ka sang stress. So anyway, no, patpato na to na corona kag dugangan. No, sa din makaban sa ato sa nga makabombo. Oras sa bombo radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa aga. Last weekend, Sabado, nagbisita madiri makabanan ato sa ding presidente, no? Si President Bongbong Marcos Jr., no? So dalikyato yung makabanan, no, sa bahin sa area sang Moises Padilla sa La Casillana, no, kag sa pila iya makabanan pagid ka mga lugar, no, sa 50 stick nga naapektuhan sa Bagyo Tino. Sa dire sa ato sa nga makotura. No, so sang gipatugan nato sa ambos interview si President Bongbong Marcos Jr., no, ati daw ito sa nagsabat, no, so nagdistansya sa anay, no, sa pagsabat sa aligasyon ni Zaldico. Mga dugapay na itong balita lokal, latest karon nga mga body count, no, sa bahin sang
mga numero sang nagkalamatay kag missing ti na buhinan gid man bala ang numero sang missing. Nakita na gid man sila so do masubo ini nga mga balita. Every time nga may ara kita makabanan sang sang report nga mabatod nga may nasa puan, no? Ti isa na ka bangkay, no? So daw gamay na lang gid, no, ang chances sa dili nga makita nga buhi pa, no, aton mga kautoran nga na missing after, no, nga ini sila ang nadala sang makusog nga daludo sang tubig. Sa Oriental, i-check ta ni karon sa ato ng mga kapulisan sa Negros Oriental Police Provincial Office, kag diri sa bayan sa part sa OCD, sa Office of the Civil Defense, kag sa Provincial Government, sa dito makabanan sang sa probinsya sa Negros Occidental with Governor Bong Lacson. Pero ma-check makita to, no, sa bayan sa principal sang sining eskwelahan kag bisitahan sa ato sining presidente sang Sabado, no, badungan gid ba, no, sa aton sining dugong bombo, no. So ti ano ang mga naistoryahan nila dito sang presidente. Oy, by the way, no, nadol pa gid mga top stories naton sa makabanan sa aton sining pagpalagad ti gina-congratulate ang isa kag isa, no, sa aton sa team sang Bombo Radio Philippines, no, ini tungod ban sang sining bagulo na natapos, no, nga dugong bombo. A little pain, a life to gain. So liwat naman nga gid pamatudan sa Bombo Radio Philippines ang commitment sini sa serbisyo publiko pagi sa dugong bombo nationwide nga bloodletting campaign. Kay wala sa organisasyon sa pungsod nga mayra sang mabakod nga track record, kay hindi sila kalapaw guro sang record sa Bombo Radio sa pag-organisa sa pinakarako kag maka-influensa nga single day bloodletting drive sa Bombo Radio Philippines. Ang dugong bombo program kon bloodletting activity naton ang ginpatagayon ini sa 25 ka key locations nationwide. Sang November 15 sa bugos nga puwersa, sang 32 ka fully digitalized sa Bombo Radio ka sa 5 stations. Para sa Bombo Radio Bacolod sini nga tuig, naging madalagon ang kampanya sa pagtipon sa 190 ka mga blood bags para ihatag sa blood banks, no, ang supply sang safe kag life-saving dugo. In partnership ni siyempre, no, sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, no, kag incorporation man sang Philippine Red Cross. Ang Department of Health sa kabugusan ang dugong bombo naka-generate, no, sa diri makabanan sa 4,657 bags nga equivalent sang 2,095,650 cc o kon 2,096 liters o kon 554 gallons o kon 10 drums sang dugo nga nagdonahalin sa 4,657 ka mga successful donors. So ang dugong bombo, a little pain, a life to gain, ang tuigan nga proyekto sang Bombo Radio Philippines sa tuyo nga makabulig sa pagsarbar sang kabuhi ilabida, no, kabay malala nga sakit, medical emergencies kag katalagman kung saan ang dugo ang tuman nga kinahanglan. So congratulations gid, no, sa aton siri nga mga blood donors kag makabig naton siri diri makabanan nga mga unsung heroes naton, no, sa ginpregunta nga dugong bombo. So 2025, no. So nagapasalamat gid kami sa inyo sang inyo sa man nga full cooperation sa aton siri nga programa. Importante subong makasave kita sang kabuhi sang isig kapareho naton. Kabuhi sa aton may mata o kun kabuhi sang aton sini nga mga API. 22 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa aga. Karon man si kontaman ato Negros Electric and Power Corporation o kon NAPC asto sang ila sini nga numero sang or porsyento sang ilang na kuanana energized na, no, nga mga lugar. No, so party maduwa na kasi mana buwas ning adlaw. I don't know kung ara natahan sa 98% o jutay na lang gid, no, ang posible sa diri makabanan, no, nga labuton naton agod nga mangin 100% nga mabalik ang supply sa kuryente. Kay subong hindi ka gid mabuhi, no, may kuryente pero wala sang internet, no, dapat duha gid subong to, no, may kuryente ka plus may internet ka pa. Hindi pwede nga may internet ka lang, no, wala kuryente, kini ka man ka charge, kalalubat may mo telepono, no, duha gina subong ang partner, subong generasyon. Iti grabe pag moderno sang aton sa nga
teknolohiya, hindi ka lang iya maka-charge, hindi ka lang makakuti cellphone mo, ay lang klayong telepono mo. Dumatsagan ko to, tinakluban ka sang langit. Sige, no? So, muning nakailiran, ato siri nga mga mahilikoton niya diri sa ato siri nga pangalaga. 23 minutos, ang nakaligid sa takna alas 8 sa aga. Ari na kita sa ikapila na nato nito nga semana, week number 2 na kita. No, kay nagligad week number 1 nga pagpanagtag naton, sang mapapremyo. So malawag kita kag magagabot sang aton siri nga ma-winner sa bahin sang nagpadala sa second week. Pero sugod kahapon nagbato naman kita sa mga entries naton diri para na sa third week, no, sa aton siri nga 1-2 panalo part 24 promo sang Bombo Radio kay Surfer. So, any moment from now, no, Monday to Friday, every day, nagalawag kita sa duha ka mga maswerte na ito na tagdaog, no? Nagagabot, nagalawag sa mga winners na ito nga nagapadala sa ila sila mga entries, no? So, sa week 2 entries na ito muning nagabot, kaya ginalawag na ito, no? Makabaton sa 1,000 pesos sa cash, kag 1,000 pesos sa words ang goods na sulod sa Valdez ang Orocan. Kung singon puli sila, mga winner na ito, duha ka winner sa Kadlaw, no, sa aton 1-2 panalo, part 24 promo, nga magadala sang 2,000 pesos nga kabilugan nga premyo. Kag, siyempre, everyday nagalawag, makita makabaran sa aton nga special draw winner, no, nga makabaton sang limited nga edition sang AM/FM band nga radio set, no, nga wala nalansang sa isa ka estasyon. May LED light, may flashlight, kag rechargeable ini nga radyo. No, so ti amo na sa mga kabanan, no, ang ato sila nga mapapremyo. So plus na, no, sa special draw naton may dugang man sila nga 500 pesos nga cash. Tagsa kapag lawag naton sa mga winners, no, daily winner o kung special draw winner naton, no, dapat may anom kamo ka oras, no, para i-claim niyo sa nga premyo. Kung hindi ka mo makaabot within 6 hours, no, sa diri sa estasyon sa Bombo Radio, no, sorry lang gid, no, kay hindi gid kamo iya makabanan makuan, no, hindi gid kamo tigyonan iya makabanan sang sining aton nga kuan, no, nga mga papremyo, no. So ma-fail lang kamo sa pag patigayon iya makabanan sang paabot within 6 hours matapos ang lawagin nyo si pangalan, ma-forfeit ang inyong premyo, and then, automatic, magabot kami ka malawag naman sang panibago nga winner. So, dapat, no, tutugi ka mo kung nagpadala ka mo, so entry, digin magbulag sa pagpamati, no, diri sa Bombo Radio Bacolod. Kay kanugon, sa iyong premyo, no, nga madula lang. No, nga daw aso. 26 minutos sa kaligat sa takna sa Sosaga. Pagbalik sa ato patuntunan, tutok kita sa mga mini issues naton, no, diri sa aton siri ka pagpalagad. Talakayon ta, no, ayning ikatatlong hugnat, no, sang mga statement kag revelasyon, no, ni Anay Cobico Party List Representative El Zaldico sa issue sa flood control project ka insertion sa aton nga annual budget. Magabalik kita pagkatapos kinamang sa pila ka mga paibalo. Stand by. Factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonio de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonio de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo.
Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa masobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga "Don't wash your dirty linen in public"? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle.
Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong Il faut laver son linge sale aux famille. O kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga Il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibalo-bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Umbonium vestiarium. It is a small, conical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang Sa aton sa ring ang pagpalagay sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 37 minutos ang nakaligan sa tak na alas 8 sa aga. Ipabati naton to ang part 3. Grabe ba? May part 1, part 2, part 3. No, sa revelasyon sa mga kabanan ay ako Bicol Party List Representative Ele Saldico. Di na ni subong ang whereabouts ni Saldico man. Din sa nagapanago, subong kay ulihin na kitaan ni sa makabanan kag na monitor, no? Sa bahin sang Spain. No, sa Madrid, Spain siya kuno. Subong. So, tayong gobyerno naton may mga statement, alabi na sa Department of Justice
dugay-dugay lang to, no? Nga tiabal nga ipamonitor, no, sa Interpol. Sa nagligad nga tiipos man lang si Saldico kag way nagpagwa sa iyang video statement, no? Daw ay taman na ginasikaso nga ipa-locate sa Interpol. Kakudian giblang iya whereabouts. Anay nga nabuyagyag na mga pangalan. Subong daw pangitao naman sa kuno. Mario, may part 3 sa Dritty. Aligta sa part 1, part 2, part 3. Nga pagdiin niya sa Dritty sa kay President Bongbong Marcos Jr. kag anay House Speaker Martin Romualdez. Diba, nagambal, no? Labi na gid ang mga kontraman sa Duterte nga ti makabenepisyo kuno sa mga revelasyon ni Saldico is only the Dutertes, no? Pugali ka ti damo mga pamalabag nga kung mag-resign abi kag palinon ang presidente sang pungsod Pilipinas sa pwesto ni masala guluyag nga ibulo si Duterte. Kaya man gani, no? Marcos panagutin or Marcos ikulong, no? Duterte panagutin do amo muna. Diari na ba, no? Another nga revelasyon death threat, no? Inabalanso ko sa anay speaker niya, no? Pandaman na siya March pa lang 2025. Kasi nga, ati, kung buyagyag kada ko no, kaya kung magbuyagyag ka lang, I will shoot you. No? May death threat, si anay, ako Bicol Party List Representative Elizalde ko. Ari part 3 sa iya nga, revelasyon, video statement ni anay, ako Bicol Party List Representative Elizalde ko. Kaya ngayon, ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right. At mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa imbestigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Yung pong listahan ng mga projects, ilalabas ko din kasama ng video na ito. Dahil dito, mas lalong darami ang ipafile na kaso sa akin. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako, para masira ang aking kredibilidad. Darami din ang banta sa buhay ko at ng aking pamilya. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na don't come home, we will take care of you, tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Una pa lang ito sa mga gusto kong ibunyag. Marami pa akong dadalhin sa liwanag. Isa na dito ay yung kay Henry Alcantara, ang DPWH boys. Ang sinasabi nilang halaga sa ICI ay 21 billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay 56 billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez na punta lahat. Ilalabas ko po ang buong detalye sa darating na mga araw. Kaunting pasensya pa po. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Sa inyong lahat sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking pamilya, taos-puso akong humihingi ng paumanhin. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Uulitin ko po, yung pong pera, wala pong napunta sa akin. Dumaan lang po ang pera sa akin para i-deliver kay Speaker Martin Romualdez at Pangulong Marcos. Salamat. Alright, no, so ikatatlo, part 3. Revelasyon sa rin mga kabanan ni Anay Bicol Party List Representative Elizalde ko. Death threat. Ang ibuyagyagya, no? Naging threat sa iya ni Anay Speaker Martin
Romualdez. Sige, ara tayo sa piyakan linya to, no? Si Attorney Joe Baxartis. May gini atis na batian ni Attorney, no? Ikatatlong base na sa statement ni Saldico. Pero Malacanang sige pa siyempre, no? Panginwala, naway giniyasang kamaturan, no? Kaway gisinanto ang statement ni Saldico. No? Kagaining comparison bala sa picture ni Saldico sa una nga ti active sa congressman kag subong. No? So nagniwang magisa hugos magisa kaya kung duda ganiti because of stress, no? Stress siya mo sa mga issue nga ginabato sa iya kaysa tuntod lang. Inambal niya man sa una yung statement nga ang bugos sa pulmong Pilipino niya siya yung akig ya karon sa iya mo, no? Sa iya akig, no? Subong tinimo sang tapalan. Sige, balikan nato na sa attorney. Attorney, good morning. Good morning. Bumbo po sa aton mao ko nga tagpalamati sang Bumbo mayong aga. Alright, salamat ya attorney, no? Sa Senate time si batch 1, 2, 3, tatlo na ka batch ning mga video statement ni ako Bicol Party List sa kunanay ako Bicol Party List. Saldico, no? Ulihin niyang biyagyag di may death threat siya. So, daw matyagan mo si Nidre, no? So, kalapit-lapit ay ining siyempre, no? Kung mapatihan na gid man, ay ining statement niya, o kung hindi, attorney, sa ikatatlo nga tinion niya. Bumbo Pons, duwa lang na matabo. Kung patihan ini sang pumuluyo Filipinos o kung hindi, okay? Of course, kung ang imong paminsaron, may biases ka na nga daan, meaning luto na nga daan niya, nga anti o pro Duterte, anti Duterte, wala na siya kaliwat, okay? Pero kung sa impartial nga isa ka tawo, pero sa akon nga tanaw, siyempre, wala tuo ang ginatanaw ko, kag ibalansihon mo. So at face value niya, kung pamatian mo, daw mapati ka, in the sense nga, kagi of the night sila mo, aragit siya sa inner circle. In fact, mag-inupod sila, gay of the night na sila, daw anatabo bala Bumbo Pons, kay Chavit Singson. Kay Chavit Singson nga siya gina ang pinakalapit na gid kay Irap, pag Bulgaria, kundi nag-people power na because siya ang may personal knowledge sinatanan. In the same way, nga ining si Saldico, at that time, miguhay gid sila kayo. We in short, suod gid ya. Danay, pati magwa sa outside sa aton nga pungsod, at danay man sila gyapon. So in short, pwede mo siya mapatihan. Okay. Pero kung kita ang mga Filipinos, nga nagapamati, dapat binagbinago naton, ibalansi mo kung nagatuod, nagasugid siya matudo kung wala. Una, naghambal siya nga 56 million, hindi kay 21 billion ang nakawat ni Marcos kag ni Speaker of the House, Romualdez. Pero siya, why siya may nakuha kuno bisan 5? So sa sinanga punto, daw hindi ka makapati. Nga muna nang ang kinawatay, nagsobra na 50 billion. Ikaw yaway kaya sa may nakuha nga bisan isa lang ka bilyon. Ang eroplano mo to, ang imo tong helicopter o din mo to pinanguha sa antes ka magpungko, ara na nangadaan tanan o kon ini lang ni siya. Okay. Ikadua, no? Ang inatanan hambalano lang, Bumbo Pons. That's why nga it is good for him nga dapat may kaisog siya nga magpuli dire kag magatubang gid sa Senado kay may salig man siya, may trust man siya sa Senado. Ara man dira ang Senado nga mag-usisa sinitanan agon mahatagan siya due process bilang whistleblower. At the same time, gahatag man due process sa ginaakusar mo nga si Mr. Marcos kag si Speaker of the House. So patas ang ampang. Pero to say nga one-sided lang, isa lang pamatian mo nga side, siyempre sa unang mo pagpamati mo Pons, dumapati ka man. Iti of the night sila mo. Pero kung usisaon mo gid ang iya mga statements, damo ka makita nga daw hindi ka man magpati. Una, wala gid siya may nakuha nga 5 na bisan 50 million, 100 million wag kay ka benepisyo sina ginapadeliver mo ang 56 million. Ikaw hindi ka ikadua nga punto. San o gin-insert ina according to him during the kay gin-research ko man ang bycam nila ngara gani sila kanday Chis Escudero na kanday Grispo na ang bycam na tabo ina November last year. Okay. How come karon nga ang delivery mo prior sa insertion sa bycam? Meaning ipatali mo gid kung sanong deliveries according to him, ang deliveries were made mga March, April, no?
mga binulan before pa yan nag-BICAM. Kung ang insertion natabo sa BICAM hindi sa paghimo sang National Expenditure Program o kung NEP, no? Mapati ka kung after ina sang BICAM ang gin-insert, pero ang deliveries according to him nga 56 billion na ginatag sa duha, no, sa Malacañang ginhatag gindiretso pagin sa Forbes Park na dapat natabuin na siya after sang insertion sa BICAM, meaning ang pagpangawat mo sa gin-insert mo nga 100 million dapat matabuin na after nga na-insert ka. So how come karon nga ang deliveries before pa nga gin-insert ang 100 billion? Secondly, thirdly, muna bilang presidente, may veto power ka. So, how come karon nga ang iban to yung items about 150 or more billion gin-veto mo? Iniya, hindi kaya pa lang sa pag-aprobar mo pa lang, antes mo i-preparar ang imong NEP kag ipasa mo to sa Kongreso, dire pa lang pwede ka na dai makapasulod bilang presidente. So nga ahulaton no paabi ang BICAM kag dito pa ma-insert nga ikaw presidente, you have full authority kung i-veto mo ang budget na, kung sidin mo i-transfer na, may authority kasi na. So nga magamit ka pa sa kay Speaker of the House nga insert dira nga ina siya ara da sila kada Escudero, ara da sila kada Grispo kang iban pagid. So kinahanglan mapatali ini tanan nga seemingly nga inconsistent nga statements ni Saldico. That is why Bombo Pons, unless ang tao makross-examine mo, that's the only time nga may baloan mo kung nagasugid man siya sang todo kung hindi, Bombo Pons. Mo gani, no? Sige. So second, no, kapamangkot ato attorney. So mapati kabalaihan as political analyst nga ang makabenepisyo sa saling revelasyon ni Saldico is ang mga Dutertes? Yes, the answer amo na kasimple. That is why ang pamangkot siya na kan Bombo Pons, sinogid ayhan, nagkonbinsi sa iya nga magwa na nga ang kung tanaon mo gid daw may timing, no, nga naibaluan na nga marali ang INC sugod Domingo. How nga aabi nga 2 days before sang rally sang INC, amo na ang pag-timing mo nga mapagwa ka sang rebelisyon. Kag ang imo rebelisyon gingamit in fact ni Senator Marcolita sa iya statements, sa iya nga message during sang ina nga rally. So, dapat kung ikaw ang nagatanaw sini, usisaon mo gid, who is behind Saldico? Why is it nga bag-o lang siya nga nagwa kag gin-timing gid sa amo ni nga rally? Kag that same statements niya, first, second, kag third nga revelation, gingamit mismo sa sinang rally. While it is true nga hindi siya political rally to, kay ate kayo man sang tuyo sa nga INC, na dapat yun man transparent kanami. That is why ako personally nagbilieve ko nga atong isa ka grupo ya nga nagasinggit panawagan nga mag-resign na Marcos, ginsaway nila nga hindi laktan pamulitika. Kaya kung laktan pamulitika, Bombo Pons, medyo may lamod na nga politika. Pero kung magtindog lang kita sang transparency, all of us are one in saying dapat man transparent kag wala pili kung sino nakasala, dapat man Bombo Pons siya masabat kag dapat prisuhon, Bombo Pons. Oo, mo magani, no? So pero kung i-trace naton ba attorney ang political man nga ma-affiliation ni Saldico, kay nakita naton daw pro Duterte man sa sang una. That is why gani, no? Amo na gani nga ang mga politiko, Bombo Pons, ginatawag ko na hindi nga political butterflies, kundi political grasshoppers. Hindi ka lumpat-lumpat mo, Bombo Pons. Ang apan bala, Bombo Pons. Tikay kung butterfly, ano? Ang batik hamot sang ginasimutan mo. Ako nami pa na matian. Daw matawag mo pa na daw dayaw pa na nga tawag ng politiko nga political butterflies. Kaya iti ka nami, giman sang alibangbang mo. Oo. Pero kung magambal kay apan, gapangahalit na yan, Bombo Pons. Grasshopper, lumpat-lumpat. Oo, kundi ito na yan ang mayo tubo to sang humay, dito na sila ginalagan. Amo mo na ang mga politiko. Kung sino daya ang may arada nga utanaw bala si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao ano bala? Kadamo ang sa una sang simple Manny Pacquiao pag boksingero pa lang siya. Ay, ang palibot siya perte. Pero simple eleksyon, ginbayaan siya Bombo Pons. Why na suporta sa bilang presidente?
So amo man na ang politika ang ginatawag. Lumpat-lumpat na ang mga politiko. Kalawa ay manihambal. But that is the reality. So ang simbahan nga sang Iglesia ni Cristo Bobo Pons, karami man sa ilatuyo, nga once and for all, i-pressure ang Malacanang. Nga dapat wala pinilian ining ICI, hindi ni dapat i-orchestrate, hindi ni dapat i-dramahon. Kay kung dramahon mo na karon, ang pagsalig sa pumuluyo sining ICI ning investigar, katapos si Martin Romualdez daw exempted pa, no? Ikalaway, maybe ang ginahimo nila subong is to pressure Malacanang nga kung sino ginmanday ang nakasala, dapat manabat, no? Pero to say nga, that's why, mayo man ila tuyo Bombo Pons to me, kayo tungod wala sila gadala pamulitika and they are not calling for the resignation of the President, Bombo Pons. Alright, no? So, ano ayan ang nakitaan sa aton sa gobyerno subong, ti daw may plan na sila nga mag-coordinate sa Interpol para i-locate si Saldico after na sa revelation. Sang ligad gaway sa maging reveal, do ginapabayaan lang sa gani, attorney. Mas mayugid nga madakpan si Saldico kag atubangon niya sa Senado kay kun hulubaton pa ni Mark Twain, thunder is good. Thunder is impressive, but it is the lightning that does the work. Ang daguob, grabe man. Ang daguob, perte na mabilib naman siya. Pero sa gyapon, ang kilat amo ang makapatay bumpons. That is why, kung mag-appear siya karon Senado, amo na siya nga kilat. Kung sino ginon maigoda, kag maproban siya, kag may ebidensya man siya, may ebidensya siya, may ngalan siya, may delivery siya, kung mapakita siya, convince sa the Senate, with that bumpons, ano pa matabo sini? Kundi, ang tao will decide on the basis ng iyang ebidensya. So ina ang pag-apirya sa Senado Bombo Pons, amo na ginatumod ko nga kilat nga makapatay. Pero kung daguob lang ni tanan, no? Ang daguob dugay-dugay, madagoob dugay. Bisan kapulo pa nga daguob lang nagyapon Bombo Pons. Pero kung mag-appear siya sa Senado, that will be the lightning that will kill kung sino mada ang responsable sini nga kinawatay sa atong gobyerno. So attorney, ang ining inistoryahan nga ba si AI generated ini kay sa una Saldico wala kilay, gina-compare iya nga mga previous kay present nga tsura subong, wala kilay tapos kumpletong ngipon, wala tahang ang latest niya, may kilay na siya kag may buhi ng iyang ngipon. Ti Bombo Pons, ang think tank no ni or advisor ni Saldico, kabalo na sang ginadrama na nila. Siyempre, mapaniwang-niwang ka, hugos ka, tungod sang stress, tungod ipakita tabang nga drama. Kaya kung may postiso ka, hukso mo na postiso mo, parting imon to, nagungab ka na. So, Bombo Pons, kung nagadrama ka na gin malang, tuturan na lang nga may ara sang choreographer bala, no? Amo manada ang kinawatay da, may choreographer manada Bombo Pons, question, sinong mastermind? Kay hapos na Bombo Pons siya, magambal ang musini, wala tuo kada. Pero question, mapamatudan mo na. Just like what happened sa mga Marcoses Bombo Pons. Pila ka kasong ginfile sa ila, plunder ng tanan. Kaya nung nagkalatabo itong mga kaso, sobra 10, sobra 20, isa lang ang nag-prosper, ato lang ang sa Hawaii, na naggatag sa mga biktima to sang martial law, ginatagan to. Pero ang ilang mga criminal cases, may napapriso mo si Milda Marcos, napapriso mo or ini Marcoses tungod sa plunder gini mo. The answer is no. So, inatanan mga tingo, mga gahod lang inatanan. As to whether or not mapakonvict mo o kung mapamatud-an mo gid nga nangawat gid man si Speaker of the House si Marcos, is another story. Ang ato niya justice system naton sa demokrasya Bobo Pons, we are always giving sang gina-akusar mo da, sang opportunity man nga magsabat sina, otherwise mag-amo na lang nagali kung na magambal sa katao, patihan mo dayon, medyo mabudlay na nga itabo. As a matter of fact, Bombo Pons, we do not know, kasi after pila ka days, marikant naman sa iyang testimony ni Saldico. We do not know. That's why, bisan sa kay kaso ni Tibes, anong natabo Bombo Pons? Una, gindiin siya sang iyang mga bodyguards to. Pag-apitik sintas, nag-recant naman. Okay? Pag-dugay-dugay, ara naman. O anong natabo sa kaso sang Kuratong Baliling? Una nga natabo, naghambal sila nga muni.
pag impeach nila nag-recant naman. We do not know what will happen Bongbong Pons, depende na sa ginatawag drama kag sang naga-orchestrate sina. Kung naga-orchestrate dira sa kay Saldico kung may ara dira, then we do not know. Pero kung nagapamangkot ka nga makabenepisyo ini sa Duterte, the answer is yes. Kag ang senaryo pa Bongbong Pons, it is possible sa nambal ko na nga ma-file impeachment complaint against the president kung klaro na nga ginahambal ni Saldico matuod. The problem is, kung impeach mo si Mr. Marcos, sino ibulos mo? Ang Vice President nga nag-aatubang man subong sang impeachment complaint, Bongbong Pons. So there will be political instability just in case matabo ina senaryo, Bongbong Pons. Okay. Last na lang ko, attorney. Comment mo lang bigamain o sa rally gagipregan diri sa Iglesia ni Cristo. Gado hindi naton kuan na do ko pati mo ni kadamo nagtambong nagdangat by 630,000 ka mga participants to kahapon attorney sa 3-day nila nga rally until now kag buwas pa. Una Bongbong Pons, ina nga rally matahom ang tuyo, no? Nga ma-pressure ang Malacanang, that's good. Kag ang matingala ka nga ang mag-rally sila, hindi lang isa kadlaw kundi tatlo. This is the first time nga nag-rally na tatlo ka bisis nga peaceful rally, hindi abi nga people power. Kaya ang first people power Bongbong Pons, tatlo tayo kadlaw. Ang second people power, mga 4 kadlaw kag naghalin sa Malacanang si Irap. Ang ika-third people power, hindi ato matawag nga third people power tungod nga ang nagtipon tuya, mga supporters tuya ni Irap Estrada dira sa IDSA. So ato siya IDSA rally lang to, but it was not a people power. Now, in the case of the Iglesia ni Cristo, hindi man matawag people power kundi nga Quirino kag IDSA rally lang ini siya. So pero ang katingalahan sini kay naglabot 3 kadlaw, okay? Kag na timing pagid sa iya ni mga statements ni Saldico. This is one big question. But kung siling ang attendance no naglabot sa 600,000, I will agree. In fact, ang ilagan ni Ambal Primero malabot sila 1 billion. Pero just the same kadako sang ila crowd Bongbong Pons, ang next question is is there a possibility nga mag-result ini sa ginatawag people power kung ang ibang grupo mag-ilintra kay sa intindi ko ang grupo sang iban day grupo sang Kibuloy, ang grupo sang Pro Duterte maintra man sa sini nga rally to agod ginatawag bla bandwagon effect bla Bongbong Pons. Sakyan ta naman Now, question, is there a possibility nga mag-amuna plastada maka-create ka sang people power base kung atakyo ng Malacanang? To me, the answer is no. Why? Because ang tanawon mo gid ang Iglesia ni Cristo represents only 2% sa aton nga more than 2% to about 2.6 to 3% of the religious group diri sa pungsod Pilipinas. Kaya ang second sa Christianity Bongbong Pons diri sa pungsod Pilipinas, Islam, Muslim. Ang Iglesia ni Cristo kag ibang grupo bali third ni sila nga grupo. So kung 2% man lang, bisan pa mag 5% ka lang, hindi na makakonvince sa bilog pumulo. Bongbong. Ang rally nga ini sa ANC attorney, halong kita sa komento kay daw diri ginato ni mabalaan kung ano gid ang imo abi nga paminsaron no. Diri kay ginatag man nila. Para mas kalinong ila rally, way plano nga ti panawagan palinon ang presidente subong. That is why gani Bongbong Pons, ako nagbilib ko sila. Kay may grupo to nga nag-impon, nagdala placard yang Marcos resign. So na malamuran pangpolitika Bongbong Pons. So ginsaway ganito nila. So dira lang nagapakita Bongbong Pons. Ako I really salute them. Kay tungod demokrasya ini Bongbong Pons mo, they have the right to express the Bill of Rights. Tanawon ta Bongbong Pons, respetuhon ta ang ini nga mga hilikoton sang Iglesia ni Cristo. Kag bilang isa ka democratic country, dapat kita tanan magrespeto kag hatagan sila sang tanan nga sang tinion nila nga magpabutyag Bongbong Pons.
kay palariho man lang tani diretso kun ano ka man nga reliyon Bombo Pons, it is your right really to demand from the government sang transparency. So all of us are one in saying nga we demand transparency Bombo Pons. Alright, sige. Attorney Witis, thank you gayud ka. Good morning. Salamat kay sa tanan mayong aga. Alright, sa Attorney Joe Max Ortiz. Di muna siyang komento no sa aton nga political analyst, no, isa man ka lawyer, no, diri sa aton nga makabombo sa sining mga issue, no, nagapatunga karon sa sining flood control project anomaly. Grabe, no. Anyway, sa kisa sa aton may mga panindugan man no, kag mga pananawan. So ang ginapangako ko lang ti respetasyon imo man na iya kag ti akon man iya. Ang importante dira nga basta kung may nakitaan kita da nga siyempre ebidensya gi mga tido nang awat magid sila sa kaban sa gobyerno, di lang anong man nga palipason nato na sila, so dapat man nga tigpason tani ang sungay nila no. Pero di damo gid man naga kontra sa paig ni Zaldico nga ang iya nga manggad ya ang ipamakal niya sa mga propiedad yan na earn na iya sa iya sining nga kwan nga mga negosyo, no. Ti una bes ini siya isa man ka kontraktor. Ari belasyo ito ni Representative Tubichanco nga ini siya ang utok sa insertion to, no? 100 billion pesos ka insertion to. Tapos mambal sa subunga, why kuya ni 5 nga nakuha dira? Hindi naman naguro mapatihan. Ang mga kumpanya niya to, ang construction company niya, mamutong kakubra sa insertion niya to. Nga, ti, watak balo, no? Iban sa to, guro, basi way patuyan na, mo na guro matuoda, no? Nga iban sa to, way pa na guro da ma-implement, pero ti, nabuhatan na papel, pero wala may implement, bagit, pero pilang balag man lang. No? Para sa ato na mga kauturan. Ti, damo nagasinamo sa amo, nagasinangasanga naman, no? Ang ini nga mga, mga komento no sa pila man nato sa mga kauturan. Do ini takin sindi no. Kung ano nga kalanabo karon sa pungsod ta, no? Do galingin ang ulo ta, no? May lagay kita to kay kita diri kita sa sektor sang media kay taga daw tanan kung anong ara inog balita ginabalita na naton. So hindi kita mastermind sang hala, no? Pakulo dito, pakulo na, no, di ba? No? So ti galing kay malo na makita, no, nga ti kuan na niya survival, no, kung sino yang mayo maghatag sang pakulo ni kag kuan nila, no, madawi nila ang kuan bala, madawit nila ang mahulik nila, no, ang paminsaron sa tagsag may Pilipino ti sila na ding daog diri sa aton. So muna dako pala mo ko tanon na tuod magid, no, nga ti nagabenepisyo or may parte man ang presidente ta, no, sa sining anomaly or insertion. Tay mo nang dako nga pala mong kutanon sa nada. So dapat i-present man ni Zaldico i-challenge naman siya, no? Hindi lang siling hambal but to provide no sang mga facts and evidences, no, so that nga ti mangin legit ang iyang akusasyon man. Nahimo niya lang na kay ti subong gina-ipit man siya. Siya man ang gina-pressure. Sige, no? So 5 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga. Dalagit, no? Dire kita na makabaran sa ato si Masorte Gideler Joe winner. Special draw winner nato nini. Makabaton sa limited edition nga radyo. Kaya the same time sa dire makabaran, no? Makabaton man sa 500 pesos sa cash. Kung makabot sa within 6 hours dire sa estasyon sa Bombo Radio. Standby! Alright. Sige, special winner na to nito, no? Makabato ni sa radyo, no? Kag 500 pesos na cash, ang special winner na to, no? So, congratulations, gid. Sa ato siring makotoran, no? Gid verify sa ato siring FDA representative, no? So, nagamit sa proof of purchase. Sa dito makaunang iya, sige gamit to, nga proof of purchase. Amo ni gima aton nga POP. Oo. Ipaki-check bito. Sige, sa ato na may. Aliw ko kay Bombo may. Kay daway ko man ni butang ni siya, ang POP, bla daway taman ni gina-hype. Karon na lang, no? Sa hindi makaban. So, anyway, sige, balikan ta lang, guro. Okay lang, lawag ta lang ni. Karon na lang. Sige.
Standby sa aton sa mga kabombo. Balikan naton no ang Negros Electric Power Corporation no kon NPC pagkatapos gidamang sa pila ka mga pahibalo. Standby. Health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sa relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, nagpag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree
diri sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native dali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang 4 ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawi. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguo. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabuga tubtub 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot, apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia, daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles.
Sa Bombo Radio Bacolod, Philippines, Third Time, 17 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 besada. Katuan naton, sa dir makabanan update sa aton nga power restoration. Upod sabay sa Negros Electric and Power Corporation o kon NEPC. May kaupod naton si Engineer Bailey Del Castillo. Ang kuan ginisaya, no? Muna ginisaya ang in charge, no, sa dir makabanan. Sa bahin sang kag chief, no, sa and operation officer, chief and operations officer sa Negros Electric and Power Corporation o Negros Power, Engineer Bailey Del Castillo, no, sa mga kabomboraton at the same time sa ato sa mga kautura. Ilan na ka porsyento, no, so manugduha na kita kasi manabuwas ning adlaw after naglaslas diri ang Typhoon Ulysses. Ulysses Tino, ano is correct? Ang Typhoon Tino, no, nga naglaslas rin sa aton sa talikdan sining November 4, no, kadamo bisang bagyo to, no, Bagyo Tino, no, is correct da? Sang November 4, 2025, no, so pasalamatan ta si Engineer Bailey, komodar sa aton subong sining aga, no, kay medyo sako gid si Engineer Yomel Tambanillo, no, so pero may man niya, no, kay will inform this Engineer Bailey sila man di sa Negros Power, no, ang naga tinguha gid, no, nga kung gusto nto lang gid, no, in a matter of days lang 100% ibalik tang kurento mo, pero ano muna, there are some factors behind pa sinadra, no, nga kon nga madugayan pa restore, no, ang kuryente. There are some areas pa nga medyo kwan, no, ng ligom dulong pagid as of this time. Pero check na to na. Pero mostly sa mga major ano na to, no, mga downtown areas gid, no, town proper na sakpan sang NEPC na fully energized. Ano na to sa Engineer Bailey Del Castillo. Engineer, good morning sa imo. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pon, si Engineer. Hi, good morning Bombo Paul, and good morning also sa aton mga listeners. And ma-energize na lahat. Yun talaga ang pinaka-importante. So, kung pwede pang matapos natin pa kahapon. Pons, Sir Pons. Hello? Hello? Bombo Pon, sir, P-O-N-S, no? So, sorry. sige. Alright, no? So, ano, mas prefer Bombo matagalog tayo, no? Para daw medyo mas Pwede lang magkuhan. ano sa imo, Bigay, hapos. Ano? So, anyway, Pwede how lang many percent mahirap na po tayo na nakaka-energize sa Engineer? Kasi maraming level of energization naton. Subtransmission 100 na, substation 100%, and feeder level 100%. Then yun ang kinaobra natin last this week, yung sa secondary level na. So most of the replacement ng poste naton, makita yung kahapon at yung mga mostly nandoon na sa mga remote or interior areas sa mga secondary poles. So almost tapos na tayo except lang for some very remote areas na ngayon, tapusin natin ngayon. Continue tayo. Oo. But ang challenge actually, yung mga metering ngayon, may mga area nga metering ang kulang na lang kasi nahulog ang mga meter, naputol ang mga wires. So kailangan talaga very tedious, medyo tedious siya kasi isa-isahin mo, i-install ulit yung mga meter sa poste. Then ang wires ikuha natin properly installed para doon na going sa mga bahay. That's one na medyo malaki ang gawin dyan. So overall, dito na tayo sa 98.83% sa metering level. And merong area also ng mga bahay na hindi natin ma-connect kasi yung service entrance nila, yung tubo, yung pipe going sa bahay na sira because siguro na malakas ang hangin, na damage ang bahay. So we cannot connect them kasi unsafe. So yun, may mga bahay na ganun na hindi talaga ma-connect, kailangan i-repair sa mga electrician nila. Yun,
ang ongoing ngayon, Bumbo Pons. Okay. Sige, no? So sa 98 point ano to po, Engineer? 6? 83%. 98.83%. Going naton nga work. So, so far, para sa inyo, sir, ito ba yung pinakamatagal na pag-restore natin or mabilis po ito? Actually, ang mas matagal talaga yung mag-install ng poste. Okay. Kasi especially, natagalan tayo doon kasi may mga manual hauling ang kailangan. Hindi makapasok ang aton mga heavy equipment. So manual, kita natin yung mga lineman natin, they need to carry the poles going inside. Then yung pagdigging ng poste, magkalot ka, manual also. So nakita, so mano-mano lahat, yun ang medyo nakapatagal. But now, metering na tayo, hindi naman ito ganun ka tagal, pero careful lang kay baka doon tayo magkamali sometimes sa connection. So ngayon na natitira mga more than 1,000, I think 1,800 meters na lang na i-clean up natin, i-rehabilitate. And ang target natin, maubos talaga yan natin na this week. Yun talaga, sure na talaga yan. Ang iban, matapos yan mga tomorrow, ang iban may matapos na Wednesday, and iba doon sa Thursday, paubos na yan siya until sa Friday. Siguro mga may isa na lang, dalawa, level na tayo subong. So far, no? So sa mga town propers na franchise covered ng NFPC na fully energized na 100% na po. Oo, yung mga malaki, yung mga establishment, yung mga poste nga malaki, yung mga transformers, mostly energized na. Except may isolated lang bubupons, yung mga customer-owned facilities. So, meaning, hindi ang may-ari, hindi si NEPSI, yung mga customer. So, we need to agree muna na okay ba sa inyo nga kami na mag-replace, but sign na lang kayo ng promissory note para i-install namin lahat. Kasi there are option also nga ang iban, sila magsabi na kami na mag-provide. Mayroon akong contractor, mayroon kaming supplier, then wait sila na mag-provide also. So, we have to arrange with them. So, yun ang natitira. So, kaunti na lang yun sila. Right, oo. So, bali ilan yung nag-augment po sa atin dito, Engineer, no? Na mga cooperatives? So far, ang nag-augment lang outside sa affiliates natin, si Sipalco, yung Cagayan. Oo. So, si Sipalco nag-augment sa atin. Meron silang isang line team, may mga heavy equipment na dinadala talaga from Cagayan, dinadala dito para nagtulong sa atin. Malaking tulong talaga yun during sa mga installation sa mga big na poste. But sa affiliates, galing Iloilo, madamo yun, galing Iloilo, umabot siguro sila mga 40 lineman to help us. Damo yun. And galing sa Bohol, meron also 2 teams, around mga 10 linemen na nagtulong sa aton. Nandito pa sila, kasi tatapusin nila lahat ngayon this week. Then siguro they will end and babalik na sila by Friday or Saturday. Okay. So sa augmentation po nila, malaking tulong po ito, no? Malaking tulong talaga kasi sa sobrang dami bumbupons sa damages, nakaabot na sa poste pa lang, nakaabot na tayo ng close to 600 poles na ni-collapse o na kailangan talagang palitan siya isa-isa. So ganun kalaki makian damages, hindi lang dito sa main mga roads, but doon marami sa interior areas na naubos. Imagine, may subdivision na sa isang subdivision, you need to replace 40 poles. May iban, kailangan mag-replace ka ng 30 poles. So, sobrang dami na kailangan i-replace. Then to replace one pole, it will take 5 to 6 hours sa isang poste lang. Kasi magkalot ka, magdigging, mag-tracing. Damo talagang time kailangan basta mag-replace ng poste. So yun, medyo na tagalan tayo because of those sobrang mabigat ang trabaho. Makita ninyo yun sa mga lineman natin. Kami naawat also sa kanila, but we just motivated them. Tapusin na natin ito, then later on makapahinga kayo after matapos natin ito. Kaunti na lang ang kulang. So mga parang nag-comment dito, Engineer, na
kulang daw tayo ng mga electrician o ito mga linemen sa ngayon. Ano katotoo pa ito? Yung mga lineman natin, meron talaga tayong pool of lineman na Oo. existing natin nga sa ginagamit natin yan sa rehabilitation. But hindi siya enough, totoo yan, para sa calamity na ganito. Okay. Kasi ang calamity na ito, sobrang dami talaga na ang kailangan iobra natin, i-repair. And ito lang ang available na crew natin or lineman. But hindi naman yan talaga design na marami tayong lineman na in preparation for calamity. We need help. That's why when we started na, yung after the typhoon, we asked for tulong kung sino maka-augment sa aton. So meron naman yung galing Iloilo, Bohol, and sa Cagayan. So yun ang naka-augment sa atin. Pero in terms of damages ngayon, as compared to our existing workforce, yun talaga, we are parang kulang. Kasi ang workforce natin, design natin sana yon para sa regular na rehabilitation program natin na we already started. The next 4 years, yun ang plan matapos natin. But ngayon, iba ang situation. Kasi we never anticipated na ganito kalaki ang mga damages because of that typhoon. Ngayon sa existing sa lahat na mga lineman ngayon na available, total tayo na 107 linemans. Oo, kaabot tayo ng 107 linemans. And 2 shift yan, yung workforce natin. Sa 7 to 7 sa morning, and mayroon 7 p.m. to 7 a.m. Oo. Okay. So, kung may mga minor na call po sa mga lugar, so sa ngayon hindi ma-proceedan agad ng mga teams natin kasi may inaayos pa tayo within Bacolod. May area lang na kailangan i-rehabilitate ng poste. Oo. Hindi, yung meters. Yung sabi ko earlier, mga meters. Pero kung mayroong iba na 1 meter lang, meron tayong sa response team ngayon, naka-standby na lahat, ready anytime to dispatch kung may mga metering related nga mga single house lang. Kaya yan sa kanila. So, mayroong maka-response on those individuals. But for yung damage nga malaki na metering setup or meter on poles, meron tayong team also nga they will do the rehabilitation until matapos ang rehab. Kasi mag-install tayo ng mga bagong pipes, bumupons, mga bagong metering sockets, mga ganun ang mangyari. Pero yung iba nga nandoon, okay pa ang meter, okay pa ang mga sockets, okay pa ang wirings. Kailangan lang i-correct, i-connect. Ayun, mas madali yun din. We have a team for that, to response. Okay. Sige po. So ang target natin ilang days na lang, Wednesday or the whole week pa mag-fully energized po tayo? Wednesday, then mayroong mga finishing touches up to sa Friday. So ubusin na natin ito kasi kailangan na talaga matapos na itong mga remaining houses na wala pang ilaw. But we rest assured 24 hours pa rin yung obra natin. Sige. Lastly, Engineer, anong mensahe mo sa mga consumers ng Negros Power? So, first of all, nagpasalamat kami sa tulong sa barangay level, sa local government unit. Yun talaga ang isa sa nakapadasig sa restoration natin. Kasi yung mga kahoy talaga, mga obstructions, yun na medyo nakapatagal kasi kailangan mo muna i-clear before tayo makastart sa pag-repair sa aton mga facilities. But with the help sa barangay, pasalamat kami at saka of course sa city government na they really provided us a team to support and augment the clearing of vegetation. So yun ang medyo nakapadasig na. Then ngayon, finishing touches na tayo, konting kuha na lang, kulang talaga matapos natin ito this week. So yun, rest assured, continuous tayo, non-stop ang trabaho natin sa mga restoration. Kung merong natira dyan, just report it para ma-line up natin. Ma-include para hindi natin ma-miss out sa yun Jun. Salamat gid sa paintindi ninyong lahat. Sige sir. Halong ka nila sir, get well soon. Salamat man sir, good morning. Thank you.
Thank you. Good morning. Sige. No, si Engineer Bailey de la Castillo. Confined sa engineer sa ospital to, pero daw ayaw naman siya. But pasalamatan talaga kay pinagbigyan kita. No, ang chief sa operation sa Negros Power, Negros Electric Power Corporation. So ti mga Wednesday gid man no. Finally matapos-tapos na ini kag finishing touches na lang ito ang kinahanglan. Para mabalik no. Siguro ti 98.6%, no? 0.68%. Ti ano pa na? Lagi niyo enjoy na mo subong ti sang ligar wag mo kurente bakas mo reklamo. Subong may kurente na daw na reklamo. Ati natural. Wala na kay ti na satisfy na sila mo. Ano mo ginang kunya naton kalamidad ini mayo ko ginhungod ni Negros Power nga magbagyo kagin tutoy taya ang bagyo di sa aton kay tinigo do may rason pa magbatikos. Ti kalamidad ini kabalo naman kita no nga ang mga linemen tanan hindi na train sa mga pag-responder no undo do mga normal ang likoton ni but ti pasalamatan taman ang Cagayan no Electric Cooperative ang More Power sa company sa Negros Power kag ang taga Bohol no Bohol Light rin na sila pa na nag-rescue no kag nagbulip tindog poste butang linya sa mga kuryente. 32 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa agad sa ato sa Riga Pagpalagan. Di man sa ato sa Riga palatuntunan. Sige, this time, unahon naton to, no? Checkar ang report ni Bombo May Francisco. Igikan sabay sa Bacolod City Government Center. The same time, standby man, Bombo Denver Quijano. Sa mga kabombo naton, no? Kay Tidri, may mga ginius-gios naman to gipatigayon sa Kwano, no? Sabay sang Bacolod City Government Center. No? So, kung ang taon naton, o sa di mga grupo naman it sa mga transports naton, organizations, ang padulong to, ano naman nga rally ning ila. O si Bombo, sino na ma-report to, liho ko sila, si Bombo Denver, o kung si, i-try lang mangkot, abi sila da. Ang grupo ni Mr. Rudy Catedral, no, sang Bacod, Manibela, ito naman to sa BCGC grounds kay ina. So, nagtinumpok naman sila to. Doon ko na ito may ari ba sila sang until December nga provisionary permit temporary no provisionary permit para makabiyahe lang no pero ti pamangkot paabot naman sa January ano naman ang ila kapalaran dire naman ang gusto naton iya makabiyahe sige check naton ini sila kay mismo ginatubang gid ni Bacolod City Mayor Greg Sataya ang mga grupo sa mga transports naton na nagpatigayon sa hublag protesta no dira sa Bacolod City Government Center grounds. So naggahod naman sila no. So I don't know wala subong chairman sa Committee on Transportation pero ang chairman gid yan no, ang vice chairman kag acting subong si Councilor Dindo Ramos. No? So siya ni ang ang isa sa mga nangin in charge sa subong kay ti daw under suspension pa si Councilor Al. Sige, check naton no sa dili makabana sa ato sa mga kabombo payag no ni Mr. Rudy Catedral kag ni Mayor Gaga Sataya kung ano pa gid mga solusyon pero gusto ta gid anay buloon ni Bombo Denver ano gid ang rason sa ila naman nga pagrally dira no kung sabagay daw na halos na tak-an kita sa amo ni Permi no kadaway bla kita sang kontentuhan no sa aban sang aton sining kwan no nga tindog sa sosyedad abiting banyo na lang blana kayo para ngoy na sang problema no para isa na lang ka obra no mangakig lang kamo kung hindi kamo da pag kanon no hindi kamo da pag ng entertaineron no pero sa pagkamatuod halos nataka na gani ang aton sa nga mga elected public officials ang atubang sa inyo ti kung kamo lang atubangon de permi anong guatas ni no hindi na ta mag-obra sa ibang tayong likoton amo na lang gid atubangon tag inyo na lang gid nga welfare so may mga rasones man tuod ako ya para sa ako na valid man ni marason nila no nga mag-kontra sila sa modernization program no pero uyaya man ang gobyerno tak balo namang mo no kay sambal na ng plano pero ay ginhimo na kuno ikwanta pagit i-review ang
modernization program yan naton kay daw nagagamo, no? Kag kinaburigal daw hindi mensendihan aso sa kun ano ang ang aton sini nga himuon sa nadra. Maminsan sila guro tinuig pa. Imagine, no? Why sila mahimo nga depensa man sa mga drivers, hindi nyo kami pagpabiyahon. No? Ano pagkaon sa pamilya namon? Anong ipabalo namon sa mga estudyante namon? Kung hindi nyo kami pagpabiyahon? No? So, nabutang man sa lang-alang gobyerno. Tamo ay dakpanay. Sino na? Si Bombo, Denver, kaya ano, sa Pekalinya. Nanong ning ila protesta naman da? Bombo Denver, sa report, kamen. Bumabons kay na mga 5 pasado sang kagaon nagatipon-tipon na diri ang kapina 400 ka mga individual. Alas 5? Traditional jeepney ko sa tanan nga mga leaders diri nila no ang Undo Cristo ang Genet ko ngaon sa din nagpapanawagan naman diri sa Rayo Bulig diri bala sa LGU diri sa Bacolod nga tungod sa magigangot la para ang panawagan nila mabatian man sa LTFRB. So diri sa kay Sir Rudy Cathedral, ang LTFRB nagpakanan sila kay para ang iban bala nga wala pa na consolidate, no? Kung dumduman naton may ara diri gin pa sugtan pang pila lamang kabilog, no? Kag pasang kapin sa Sintos sa information man to na bato kapin sa Sintos pa. Ang wala pa to bala nga nasugtan sa temporary nga ginhatag sa ila kay kilalang to kabilog ang grant nga permit nga ginhatag sa ila and then ang gusto sinisa nga mga traditional jeepney nato nga ang LTFRB ang mag-survey lang maupod sila hindi kay nga naka-istorya hindi kay naka-istorya na sila upod sa mga kooperatiba amo paghatag nga resolusyon. Wala sila bala kuno nga gina-intra sa ila sini nga mga meeting amo nga timpano pa lang din sila nga nagkadto na diri na may NGC para ipakita pala sa naga-survey sa LTFRB nga kulang gid ang mga salakyan kung sila nga magapondo amo man ang dako pagpasalamat sa mga lideres no sa transport group nga ang alkalde mismo sa diri sa syudad sa Bacolod atubang sila nagpamati sang ila sini nga mga suggestion kag nagpasalig nga sila ini buligan no as soon as possible nga dapat nga doon sinibala nga updon sila sa mga meetings kag sa pag-istorya sa upod sa mga DOTR kag LTFRB kag sa mga cooperative mga co-op no para ma-address nila ang ilang nga mga concern no kagin klaro man nila nga hindi sila against kag hindi sila siling nga ginabato nila ang LGU diri sa Bacolod kundi nagapasalamat pa sila mismo kay mabatyagan na nila nga may araon sang amay o alkalde na mismo nga nagaatubang sa ila kag ginapamatian ang ila sini nga mga concern na bumabot. Pamatian ta diri bala ang pagpayagan ng Sir Rudy Cathedral ang leader mismo sa Bacod Manibela. Yes, maayo gid kaayo no. Bumbo RJ, maayo gid kag nagapasalamat kami kag dako nga pagbag-o sa liderato sa diri sa syudad sang Bacolod. Ya kung sa una makita nimo ya nga permi lang kita gasinggitan apang wala solusyon gyapon ang aton nga problema. Pero subong wala pa kita kasugod in pakadto na kita amo na ang insakto kag ginapangita namon ya nga leadership sang isa ka amay sang banwa. Kaya kung may problema ang kabataan dapat tagaan sang solusyon kag tagaan niya sang solusyon ang iya nga problema sang iya kabataan. Yes, para sa aton subong ang solusyon ipatawag ang LTFRB wala gid sang rason ng LTFRB nga hindi magtubang sa aton kag kung in kaso nga mayara yang focus naman nga matabo hindi na siya ma-implement bangod ara gapatunga ang LGU sa syudad sa Bacolod kag ang insakto sini ang LGU ang may kapasidad amo ang makadetermine kung pila ang kinanglan nga number of units diri sa syudad sang Bacolod hindi ang LTFRB kay ang LTFRB nagapati kami ang ulo sina nila ang komisyon lang wala na sila pinsar kung pila kag ano ang matabo ang konsekwensya nga matabo kung kami mawadaan sang palangabuyan Bombo RJ. Sa karon pila ka mo diyan naguntat biyahe? Subong ang aton tinga grupo wala tanigin na compulsory gid pang mayara kita sang masobra sa 400 units ang yara dire subong nga mga wala marinyo kung makita mo dira ang yara nagaparking dire sa aton amo ina tanan wala ina marinyo disqualified ina pero sa sini nga ugada nagapati kami paagi sa kay mayor kag sa administrasyon niya kag sa aton nga konsehales sigurado kita nga marinyo ina
kag nagapati kita sa kapasidad sang isa ka local chief executive nga siya ang may command sina sang aton nga problema. Ano oras ka mo din nagsugod kadto kag di magabalik ang mo sa paggabiyahe sa sininga mga Yes, aga pa gina Bombo RJ, no? Alas 5 gina, bugtaw na kami, kagari na kami dire, ang aton pila ka mga kautanan gani, alas 4:30, pero hindi pa ini sigurado, gidya nga amunin na tanan. Pero alas 4 gina, ari na di ang aton nga mga ano, kay ti, excited gid sila nga isinggitan kun tani ang aton nga hinbubunot nya kung sa diin ang aton nga local government mayara iya sang resolusyon pagkatapos ang LTFRB wala kita yagin pati so aga pa kag hasta matapos subong ano sakto gid ang aton nga target ang ambal namon alas 9 ma-pull out kami mo di maayo gid kay gintubang kita ya hindi lang sang aton nga Committee on Transportation kundi sang amay gidya sang Banwa, Mayor Greg Isataya. Nag-expect talaga mo nga atubangon kung ni Mayor wala. Kung sa bagay sa amon niya, expect kami kag no kay ti balaan namon niya nga bata man siya ka driver mo kag based sa amon nga pag ano man sa iya nga may pag ano sa pigado. Mensahe mo sa alkalde dire kag sa mga kaupuran mo din. Ate para sa aton nga mga kaupdanan dire nagapasalamat kita sa inyo man nga wala untat nga pagsuportar kag nagalaom kita hindi malayo ang aton nga kadalagan kag marinyo nakita tanan magabiyahe kita sa Mataway kag may kompleto sa pabilis kag sa aton nga alkalde sa aton dire sa siyudad sa Bacolod nagapasalamat gid kita nga subong nakabatsyag na gid kami nga may amay ang Banwa may politiko o kon mayara sang mayor konsyales ang siyudad sang Bacolod. Madamo nga salamat kag mayong aga sa tanan. Ayet. Okay, Bobo Denver. Amo tong payag no ni Rudy Cathedral regarding sila sining gipatigayon diri nga kuntani mag will gagit sila pala bubupon. Kapang wala na dayon kay ginatubaw na sila mismo sang alkalde. Bobo Denver. Yes, Bubupon. Oo. Dumay amlisya ni si Mr. Rudy Cathedral, ikaw na ginang tubang yada, web sa klala si Muaw. Abo gani Bombo Pons no ayawan Anyway, ti pamatay ang tabing payag ni Mayor. Kaya ito kalibok ulo ko na anong kaya patagaan kay may interview man ni sa iya ligad nga may 2 sila ka bulan, November ka December nga pwede ka biyahe. Yes, Bombo Pons no apang pila lamang kabilog. Traditional jeepney ang okay. Oo, elected lang. Grupo from 2019 to 2024 kuno may pila pa nga wala pa lagi pasugtan. Mga nagayod sila bulig sa diri sa LGU sa Bacolod to. Pagdiyan dira bala no ang pag-istorya sa mga lideres sa transport group no sa alkalde sa Bacolod ara dira sa nasadira nato. Okay. Pamatian sila. RB, mapungko sila sa inyo within the week. Waon ko lang apit sa ako hindi nila ma-accommodate na tanan gid, no? But siguro officers lang no, from both ends. Then Attorney Mark, ikaw na lang. Attorney Mark, po na lang ang schedule ipa-finalize sa inyo para at least once ari sila pakabot kung ko gila yon no, para at least klaro lang ako ng mga mas mayo ginaya mayor nga ara then ara sila mapadala ko kasi padala ko ang sagunian papadala man sang representative sa sinanga pungko. And then na party sa pwedeng pahimo sa syudad atunan ang possibility if that is doable. Kung doable siya. But as to the numbers ang pwede makita sa syudad kasi we understand magpakayo kay sa aslakyan duro para subong kun pila ang galaston. Paubrahan ko lang feasibility sa kwan sa ang costings kung pila ang masarangan sang syudad annually or every quarter o if may need nga pwede siya ibutang ngaya ka syudad or I don't know basta ang pinaka-importante mo lang ang layout nyo mo lang dara ang funding of the project will be very very minimal siguro ang ipagwa sang tagiya sa mga sige. Yeah, we're open to that. We're open to subject sa further lagi nga pagtuon sa the details. Mayor, may damo man kami di upod nga mga consolidated, no? Actually, ari di ang Cebu People's man nga mga biktima, no? Sa aton nga mga kooperatiba nga halin sa Cebu,
Actually, problema, ginasubong nga to ini ang Cebu Peoples, no? Kahit wala na dira ang tanan nga nag-consolidate intra. So, bali business na lang gidya subong. So, ang problema ginasubong nila, kahit daw wala na gid kita, bala, ang aton nga mga lokal. So, isa nga lang ginapanawagan namon mayor, nga mapungkuan gid ni siya, nga kung pwede is i-ano-anay, i-differ anay, no? Ang pagdugang nila sa modernize. Kaya tanawon ta anay ang mga constituents naton kung mabuhi patabala sa sini nga sitwasyon subo nga grabe nga wanay sa dalan bala mayor. Tapos Mayor ng aton galingan no. Okay, Abo Marjay. Abo Marjay. Abo Dams. Yes. Nice. Sa mga lideres ang mga transport group sa Bacolod kag sa ato diri nga alkalde diri sa Bacolod Davao mo pa. Okay. Sige, no? So, take abay pa nga masulban na, no? Sa temprano. Anyway, balikan tala na si Mayor Greg Bobo RJ. Salamat, Ged. At least kinatubang ilan na concern. Nang ilat na diri nga pikipag pati kayo sa gilatan ng rally, no? Amo ni ding sitwasyon ha, sa Bacolod City Government, ini si Bombo Denver, kaya si Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sige, no? So, salamat kay Bombo Denver, kaya, no? Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 48 minutos na nakaligan sa takna alas 9 sa aga. May dugang nga 100 million pesos. Kay another 70 million pesos para sa bahin sang papakayo sa ato sa Bacolod City General Hospital. Sa Araw Property sa Barangay Vista Alegre, ari sa may syudad sa Bacolod. May report ba diri si Bombo Miami Francisco, gikan sabay sa Bacolod City Government Center. I-check man naton si Bombo Mia sa interview sa chairman sa ato ring Committee on Tourism sa bahin sang sagod ang panlungsod. 100 million doon sa budget para sa Bacolod General Hospital, 70 million pesos naman para sa Bacolod Coliseum kag Museum. Hingyo din sang SP sa kay Senator Mig Zubiri. So kung mabawi talang to tani atong ipagkawat nga kwarta, billions of pesos, malapit sa 1 ka trilyon, mga 1.3 trillion pesos sa mga politiko nga ginsulod na sa bulsa nila, mas mayo tani. Para ipang-aman tani sa mga proyekto naton diyo, gastuhon ta sa aton sa mga proyekto, pero ambot lang kung may tsansa pa na nga mabawi kay klaro na nangawat nag-ako pa nga way kuno kakwa mo, way kuno party mo. Nung pamakalya to sa mga Gulfstream niya to kag mga Bell helicopter niya to, no? So mapati ka mo. So hindi gid mapatihan ti abogid man ng mga batasan sa mga kawatan, no? Nadak pa na pero hindi pa mag-ako. Muna yung moto sang mga kawatan, politiko nga mga kawatan. Sige, no? So daw na dula sa sa balita ang ato Bacolod City General Hospital. May man maka-update kita, no? Parang ti madasig na mapahuman kag makaserbisyo na no? Sa aton kay ti handom tagin na pa sang una, dapat mayra kita kulingon hospital. Nga magsalig na ta sa regional hospital ba pero ito sang una nga ang medical center chief da sa hospital do. Maala kwan man, no? Anti-human man. Libog ibang ulo ko to nga. Bisan ano pang reklamo nga ginadulog to sa DOH to do, hindi sa masipaan da mo, no? Nag-retire lang, nag-extend pa gani, no? So nga tumutuman, grabe gurong kapit niya sini ay. Ti kon may ato na guling hospital, basi pa lang man nga way na kumod kag matatapan tagid ang mga nagakinahanglan. Okay na to. Si Bombo Mia, check na to sa Pia Bacolod City Government Center ang ma-report naton. Bombo Mia sa report, comment. Nagpadala ng sulat paagi sa isa ka resolution bumupot ang sanggunian panlungsod sang Bacolod nga nag-request sa opisina ni Senator Migs Zubiri para sa additional nga 100 million budget para sa Bacolod General Hospital kag 70 million naman para sa Bacolod Coliseum kag Museum. Sunod sa pahayag ni Councilor Jason Villarosa, ang chairperson sa Committee on Tourism na as per request from Senator Mig Zubiri, nagpadala sila sang request bumupon para sa additional na budget. Magsala bumupon do amo na ni ang last phase ang pagtukod
pag-ubra pagtapos rather sa Bacolod City General Hospital, including ang Bacolod City Coliseum kag Museum bumapon. Sige na pa-expedite sa karon sang SP agud nga mabato na sang opisina ni Senator Mig Zubiri ang resolution kay sunod sa kay Councilor Jason Villarosa nga kinahanglan gali bumapon sa magpasal sang isa ka resolution antes nga ma-download. Ining additional budget sa Bacolod City Bombopon sa agud na matapos na ang ginpang-mention napon nga proyekto. Hopefully, early next year Bombopon ma-download na ang funds. Agud nga matapos na ang project. So na-mention na nimo gani kay na Bombopon na isagid kadako nga bulig sa Bacolod City kung mayara na kitaya sang kaugalingon naton nga hospital kay ti ang kalabanan man nga mga pasyente dira sa may Corazon Locsin Memorial Regional Hospital Bombopon sa mga residente sang Bacolod. Ang target mga points na completion sang Coliseum Danay before Batang Pinoy kay sunod sa kay Councilor Jason Villarosa nga dapat matapos na ina since ang Bacolod City ang mag-host ang Batang Pinoy for 2026. And sa bahin naman sa museum bumapon manog tapos na gitani o galing kay may mga minimal damage bangod na guba sang paglaslas ni Bagyo Tino. Mga exterior bumapon sang museum ang nagkalaguba pero ti under mo man ako nuya. Sa contractor kag hindi niya bumapon magasto ang city for repair. So ginalauman nga ti by next year makompleto kung matapos naman ang museum bumapon pero yan sa bahin ng Bacolod City General Hospital 2022 nagsugod bumapon no ang ground break and then amat-amat naman ang pag-construct bumapon so dapat siri nga tuig matapos na pero mangin operational gidya bumapon sa early 2027 or late 2026 bumapon. Panpagid nga detalye sa pahayag ni Councilor Jason Villarosa, ang chairperson ng Committee on Tourism sa Sangguniang Panlungsod sang Bacolod. Yes, no, as per the request of Senator Mig Zubiri, nagpadala kita sa request. They have shown their intent to add more budget para sa aton Coliseum, Museum, and sa aton General Hospital for the completion na siya. We have requested 100 million for the Bacolod City General Hospital and 70 million para sa museum and for the Coliseum. Kaya as we all know, Bacolod City will be hosting the Batang Pinoy for next year. So hopefully ma-utilize ni siya. Amo naging pa-expedite kanto namon sa SP para at least mapirmahan na sa aton nga Vice Mayor para mapadala man naton sa Manila para ma-download na nilang budget. They need an SP resolution para sa support man, for documentation support nga kilalanon tagid sang additional budget for the completion of both. Amo pa na gina-expedite naton so hopefully by next year, early next year, ma-download na siya ang funds para at least ma-giyo naman tapos ng projects. Pero din ang target completion of the projects, ang Coliseum target naton syempre before Batang Pinoy. No, Batang Pinoy next year will be October. So hopefully before the month of October matapos na siyang Coliseum. I think ang museum manugtapos na tani, no, but due to the typhoon nga nag-igo diri sa Bacolod na damage ang exterior niya. So they have to reconstruct ang guwa ng atop. But minimal man lang damage niya kay more on sa exterior man lang. Bobopon. Bobopon. So once ma-receive na sa office ni Senator Mig Zubiri, may mga i-process lang sila documents and early next year Bobopon hopefully ma-download na sa kay Councilor Jason Villarosa agud nga mahilob na iti daw last space na lang ni sang hospital, Coliseum, kag museum ang kinahanglan nga obrahon Bobopon. Okay.
Ini si Bombo Mia May Francisco, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat no, sa report ni Bombo Mia May Francisco. Nagikan sabay sa Bacolod City Government Center. May pa nga matapos na da no, aton nga ospital kag ang Coliseum kag museum. Kaya hindi ko mo man ang Coliseum sa to, makakuan man na sa revenue mo. May wata da mga pag-invite ta mga basket ng mga ang mga PBA no, players ta. So another man da nga kuan no, nga income sa syudad in case gidman. No, so pero humanon ta na kag ang aton hospital man nga badly needed gid na iya makabanan. Sa bahin sang aton nga sitwasyon sa karon kay damo nagisubong no, nagamasakit mga huben nga mga edad angkon asang masakit. Sige, no? So sugat tayo 5 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 saga sa ato na pagbalag. May breaking news kita to, ginpahayag ni pati ni Blato sa flood control anomaly, no? Sa hearing sa Senado ni anay Congressman Mike Defensor, no? Nga ginkastigo kuno ini si John Paul Estrada, ang anay aide no ni ex-Ako Bicol Representative Zaldico, pati ang asawa niya kaging palupad sa Pungsod, Chile. Nakita mo lang, no? So, sunod pa din nga may mga NBI personnel kuno nga involvado sa illegal detention sa mag-asawa. Kag claim niya din nga ginatagan sila sang peke nga kuan ano nga kay Zaldico to, no? Peke nga passport para makagwa sa Pungsod agod nga hindi na makatestigo kuno sa flood control scandal. Di mayari pagid nga panibag-o pagid nga revelasyon no si anay Congressman Mike Defensor, no? So ariyo ang iya pagid nga isa ka revelasyon si Didri Makabanan nga kon sa diin may ara no sang uyat kuno sang Philippine Marines si Orly Guteza. Sa subong uyat no sa Philippine Marines si Orly Guteza ti illegal detention man no ang kuan sa didiri no pahayag no ni ni anay Congressman Mike Defensor. Kay siya ni ang isa sa mga nag-communicate diri kay sa kay Senator Dante Marcoleta no nga ma-testify si Orly Guteza agud nga ti mabulgar niya ining minalita nga makwarta nga ginadulong niya sa puluyan ni Zaldico kag ni anay House Speaker Martin Romualdez, no? Pero si Zaldico yan ang inwala na yan nga waigi kuno sa akabaton. Tell it to the Marines. Ti duha ni kamadlagko nga mga breaking news sa Didi Macabang kay dugay ta pangita ta kay Orly Guteza, anay membro sa Philippine Marines nga nagtestigo to sa hearing sa Blue Ribbon Committee. Pero gali no illegal nga custody sang mga katapo sa Philippine Marines sa karon pa-check tanabi no sa Philippine Marines kung tuod na ang ini nga mga aligasyon. Tinga ano rason taguon nyo daw taguon nyo nga matagan protection ti okay ta sa nadra, pero kung taguon nyo nga maltratahon dira no pahugon no kag illegally detained at ilay naman ng istorya na no so budlay na karon kay ang safety man ni Guteza ang aton man sining gina after sa no so let him free no buyin nyo na sa kay dako lang kaso tubangon nyo na kung illegal nyo sa nga gin-detain dira sa inyo. Sige, medyo lang nato sa ringat sampo pantos ta magtakop to no aray nato sa isa sa mga balikan ta lang to no special draw winner naton kaina no so congratulations gid no nagamit sang proof of purchase Omega Painkiller sa gingamit nga proof of purchase upon sa aton FDA representative si Ma'am Limia Blanches no aton nga FDA representative. Congratulations gid sa taga Purok San Roque 2 kay Dumanan Bacolod City. Kagaron sabay sa to sa nga Christmas countdown may nabilin nga 38 na kadlaw. Pasko na. So advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Lunes na kita nga presentasyon entrada nga adlaw sa siring nga semana.
sa 17 sa bulan sang Nobyembre tuig 2025. Ilagad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpamati. And this is Bombo Radio Philippines, the number one, the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuhoy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital. Life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasiling nga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Bas Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sukilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. May amo ko na nga shampoo doon. Ginatag man lang sakon. Siling ko daw nga may nagagamit diri sang paryosin nga brand. Ang matuod, yan isang nubya ko. Gingamit ko. Para daw aralan sa tupad ko. Mo bala? Kaya kini-kini ko lang. Kinakini ko lang paggamit para nga hindi dahil maubos balaw. Salamat sa impormasyon doon ha. Kag sa pagbalik mo sa shampoo ko. Wala sa kanuman yor. At least, nabalaan ta na. Ay, excuse me ha. Natuyo na ko abi mo. Kaya na pa ko yung nagapanguyab. Don, mauna na ko sa inyo Mapabanyo pa ko. Sige Mitch, masunod lang ko. Tapos na ko gamit sang basin. Natuyo na gig ko Magwa ako sa banyo kag magsulod sa amon kwarto. Ba? Ang suga dito sa banyo? Hinali lang ang napatay? Brown out?
makalain sang kadulom diri Ay, anay ka, pagwaan kong cellphone ko. Kagpasigawan na ako ng flashlight. Ari, pasigawan ko na. Ara, sanag na sa palibot ko. Ang papayang na mahilig magham. Ari mo siya diri sa banyo? Ala, wala siya siguro dala nga cellphone ay. Kito diri lang ang cubicle kung may sanag Miga? Wala siya nagsabat. Mauna na lang ko gani sa iya nagsiga na liwat ang suga. Ay, may power interruption siguro ay. Magwa na ko diri sa banyo Power interruption? Bay, wala Bisan ni sa kasigundo, wala gid bala nagkurap ang suga. Amo bala? Basi nagbisyo lang ang suga sa banyo Good job. Good job? Kay maisog ka na nga nagsulod sa banyo nga ikaw lang. Ay, hindi man lang ako isa ang ato dito, no? Ara man si Humming Girl. Humming Girl? Ang babae ba lang nga pirmi lang nagaham o kung nagakanta sa banyo? Gakatabuan din pirmi nga ara siya kung ara man ko sa banyo. So, wala ako nakulbaan. Yuri, mauna lang ko lakat sa imo sa eskwelahan May ginadalian kami Sige, Mitch. Tapos naman ko kaon pero wala man ko gadali. Ate, sige mauna lang ko lakat sa imo. Oops! Ay, sorry. Nabuyan ko ang baso nga ginauyatan ko. Himuson ko na lang. Miss, ini pagtandugas ng kamot mong nabuka nga baso. Aring silig ang laspan, ho? Abtik ba? Salamat, Ged. Chris. Ako si Chris. Chris, salamat gid sa pagbulig mo sa akon nga maghimos ang mga buka nga baso kaina. Gamay nga butang Magulang ko kabalo nga pareho tagali kurso nga duha. Wala taman kaabi na piyaran sa aton building Sa lain abi ako nga seksyon. Amo na guro. Nga hinalik ka nga nagdulog sa paglakat, Chris? Kakwan. May napanemuan ako Shampoo mo? Shampoo ko? Napanimahuan mong shampoo ko? Oo. Ikaw ba lang tag-iyas ang shampoo agin pakita ni Don sa akon? Ang Arabic nga brand? Ikaw man gali ang nagagamit sang shampoo pareho nga brand. Ginhatag man lang ato sa akon Ang akon man, ginhatag sang nobya ko. Kaswit sang nobya mo ba? Oo. Sweet matuod siya. Pero, wala na siya. Amo bala? Nag-break ka mga duha? Nagpahuway na siya, Yuri. Nadisgrasya sa motor. Gimbawian gid siya sang kabuhi. Chris? Matuod ka, Yuri? Amo man ang sugid ni Chris sa akon. Ante siya kuno nagsulod diri sa dorm. Napatya na kuno siya sang nobya. Tungod na aksidente ini sa motor. Ay, makaluluoy man. Suno pagid sa iya. Pero min sila kuno nagabidyo ko ipot sang ila mga abyan. Tungod mahiligon kuno magkantang nobya niya. Pero isa ka gabi sina,
Siya lang ang nagmotor pauli halin sa ospital. Nagbisita siya sa kay Chris, nga ginoperahan tungod sang appendicitis. Kag pagkaaga, nabalitaan na lang ko ni Chris na wala na siya. OMG! Kasubo no? Amo na kuno nga ang shampoo nga ginhatag sang iya nobya sa iya. Ginakini-kini gid niya. Ginakini-kini iya sa paggamit agudugay kuno maubos ini. Kasubo sa ilang love story ba? Ay, Yuri, luyag ko man yung makilalang Chris ng ina. Pabay ilang Kung matabuan nga kadungan naton siya kaon sa dorm sa cafeteria, ipakilala ta ka sa iya. Sige hindi ako magpahalata ang may nahibalaan ko parte sa iya. Para bala nga hindi man siya makahambal nga ginaistoryahan ta ang love life niya. Joker ka man gali, Chris? Konperme lang ta, abi seryoso sa kabuhi. Daw kaburing man eh. Pero may guro nagakatlaw sa imong nobya mo ay, sangbuhi pa siya. Ang matuod, ako ang seryoso. Siya ang palakadlaw. Subong, ginakadlaw ko na lang problema ko. Ang kabugat nga ginadala ko. Kayang hambal niya sa akon sang una, you only live once. Yulo? Oo. Siya, 18 years old, kag nadula. Wala pa siya masyado nakapangalipay. Gani ako subong, mas ginpili kong magwa sa magpakuribong sa kwarto ko. Kag nalipay gid ako. Nga nagkilalahi kita nga magkaedad lang. Mitch, hindi ko na mag-eskwela Kailain sang pamatsyag ko. Ate, sige magpahuway ka na lang anay. Gusto mo, dalan ta ka sang pamahaw de? Parang makainom ka sang bulong pagkatapos. Sige Mitch, balihog lang ko Hulat ka lang di ha? Makuha lang ko sa pagkaon sa cafeteria Ma-absent si Yuri subong? Oo, nagalain ang iyang pamatsyag. Ginaubo siya kag ginasipon. Dalaan ko siyaganisang pagkaon para nga makainom siya dayon sang bulong. Hindi ba ko gani kay eskwela? Gina-LBM ko. Nagpabakal ako bulong sa roommate ko. Ay, kabay pa nga mag-alayo na kamo sa ginabatsyag ninyo. Okay na ni Guro kayo ring dala ko nga pamahaw niya. Hindi gid man siya pala kaon kun aga mo. Ay, maano na lang ni siya kung wala siya roommate man. Ba? Ka-familiar sa napanimahuan ko nga kahumot? Daw, husto. Ang humot sang shampoo ni Yuri. Amo gid na. Pero, wala pa man siya nakapabanyo. Hindi man siya maligo. Ay, doon ka imposible haw. Ara lang gid sa palibot ko. Hala? Ara lang gani sa tupad ko. Ano ni man? Wala pa man to kapaligo si Chris. Kay kung kapaligo gid man siya, palabot gid sa ako ng kahumot sang shampoo niya. Nga ari na ko diya sa gwa sang cafeteria. Ay hala, ka-weirdo ba? Ang shampoo ko? Ay,
Ubos na to ya. Ginaboy ko na gani itong suludlan. Matuod? Salamat gid sa pamahaw ko, Mitcha. Maano na lang ko kung wala kaya man. Paayo ka na sa labing madali nga panahon, ha? Tulog kag tubig lang niyang katapat, ah. Bantay bala, boss. Kay okay na ko ni. Ote, sure ka nga bayaan ko lang ikaw dire? Aba, oo. Eskwela na to, ah. Kay basi kung malate ka pa karon. Antes ko maghigda balik, mapabanyo ko anay. Nabatsyagan ta ka bala? Napanay mahuan taman ka? Anong ginabuhat mo diri sa banyo? Ngangari ka dihaw. Kung ako sa imo, magpahuway ka na lang. Ikaw ang nobya ni Chris, no? Ikaw, Gidman. Ay, Francine. Okay na si Chris. Hindi ka na magkabalaka sa iya, ah. Hindi namon siya pagbabayan ni Mitch. Close na kami. Kabay nga hindi ka magpangimon sa amon, ha? Hey, may lugar ka para sa imo. Hindi ka diri. Maglakat ka na lang, Francine. Magpakalinong ka na. Bangko? Ang mga boys, oh? Ano ayan na gina-istorya nila samtang nagapanyapo na? Gaharak-hakid sila gani, oh. Daw wala libog sa kalibutan. Gani man. Ote, ikaw ya, kamusta ang pamatyag mo? May eskwela na ko, buwas, ah. Karon, hindi ko na yung makita ang crush ko nga classmate ko. Gali. May crush naman ko bala. Kung mataymingan, itudlo ko siya sa imo, ah. Kung sa ads pa sang kape, para kay sino ka babangon? Para sa crush, eh. Doon nagalibugid ba lang ulo ko sa math namon mo? Hindi ko gets. Teacher factor, guro. Kaya hindi man kumango sa math. Pareho man lang tamat, ah. Tudloan ta ka. Tiyempuhan ta lang. Nice. Basta, libre lang, ha? Isa kasalay nga ba na nakyo, okay na. Ba? Lain na shampoo mo, Chris? Oo. Naupos na ginhatag ni Francine mo. Nagdugay man to sa ako na. Pilaman ka bulan. Say na na, ah. Nga mag-move on ka na. Amo matuod. Kung diin man siya subong, Chris, ara na siya siguro sa kalinong. Girls, dugay na ko naka-move on, ah. Damo na ko gani balak crush sa eskwelahan. Ay, palareho, gid ka. Pero, hasta nang taanay sa crush, ha? Studies first, ah. Deal, ah. Deal, ah. Magabiang, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bato. Name sini among Pachyrhizos erosus o kung common sa pagtawag jicama o kung Mexican turnip bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa tong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila.
Base sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo ba lagi natin luan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang
natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata batok sa yabo ka mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mahawasan ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea, dahon non. Gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong.
Ang tubo, Saccharum officinarum lin o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo bala kamo kun diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nanging primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sang mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sekak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangos kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yara man ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Save water in the bathroom. Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise
will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sa kasaysayan ni Ernesto kag Rosalinda, kag inipasakop ni Fatima, kag aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan, mapintas nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Oy, Migo Erneng, ang bago ka nang nagulhot. Mig, sugiran talang ka karon na kung anong kabangdanan. Si Tatay Gali Simon, Migo. Sila ni Nanay Luling ang naginakop sa akon. Sila nagpadako sa akon. Ginakalipay ko nga makilala kay Choy Simon. Amo man ako, Losyo. Ginakalipay ko man nga makilalang abyan sang akon ginakabig nga anak. Dali ka mo, magdayon ka mo. Pag magpungko, dire kita mga sugilanon sa sulod. Sigurado nga malahalo ng tuyo ninyo sa akon eh. Hindi ko mo mag-usik sang tiyon ninyo na makikita sa akon kung hindi na importante. Dali ka mo sa sulod. Kag magpungko ka mo. Nga ba lang nga pagko ka lang nagpakita, Dre? Nagmasakit ko, Mig. Grabing hilanat ko mo. Sa nagayo-ayon ako, gintingwaan ko nga magkadto, Dre. Ginpilit ko lang ganing kaugalingon ko. Apang nabughat ako. Gani nadugayan gid nga wala ako nakabalik. Amo gali. Oo, Mig. Kung nabimig mo, nabalaka ako nga basi kung sundol sa langit ang kakig sa ako ni Choy Adolfo. Nga wala ka nagpahibalo. Wala ginabi ako sa maliyog. Kung si Tatay Simo naman, hindi man siya makatultol diri. Isa pa tigulang na nasamig mo. Mabudlay na siya magsagad sa lakat. Kung sa bagay. Mig, ano galing bati-bati mo doon sa ilan ni Choy Adolfo nga? Tinatural nga nakig siya eh. Tungod na huyan sila mo. Ay. Munti ano karon ng tuyo ninyo? Nga nagkadto ka mo diri. Ari ako, Mig. Nagutumano naging pangako ko kay Rosalinda. Kag sa amay niya. Mamalahi kami Mig, mangayo kami kung tanis ang bulig sa mga ginikanan mo ay. Nga mabuligan kami sa tuyo namon. Pangabayong ko tanis sila nga maging sirbi bibig namon. Mamalahi ka mo sila ni Rosalinda? Ay, oo, Losyo. Amoy ng amon tuyo. O, tes ano? Subong gig nga gabi eh. Amigo, hindi ka na magpadaso-daso. Magpaminsan na kita kung anong mayo naton nga buhaton. Ha? Nadlo ko yan sa mahimo nga matabo eh. Tungod hindi lang si Choy Adolfo nga aking sikin buhat mo, Erneng. Kundi pati ng iya mga pakaisahan. Tungod ang pagpati nila, gintunto mo sila. Ay. Nabalakak mo nga basi kung maumid pa sa ila ka aking si tatay mo. Losyo to. Madula mo lang siguro ang ila kaakig Kung mapatag na namon sa ilang bahin namon. Dala na lang pangayo sa patawad sa kakulangan namon eh. Ati, gusto ka dira, Joy. Apang paano kung hindi makapugong ang mga parinti ni Rosalinda? Nagmasakit ka mo. Hindi gani makabati sa mga masakit nga tinaga. May mo ka mo? Siyempre, Migi, wala. Hindi gamo ang amon tuyo sa pagkari, Lucio.
kundi hatagan sang katumanan ang ginpangako sang akon anak sa ila. Mas manami gid kung makasugilanon kami. Agon matagan ang tanan. Dira, kinanglan namon ang bulig sa mga gidikanan mo, Lucio. Ate, sige, madali lang. Tawgon ko si tatay. Agad makasugilanon kamo sang maayo. Pagsamtang nagasugilanon kamo ni tatay, pangabayon ko si nanay nga maganda sa makaon. Manyapo nanay kita. Antes kamo magadto sa ila ni Rosalinda. Si Rosalinda, wala gid sang ginbag-ong sitwasyon niya. Sugod sang wala na makabalik dire si Ernesto. Agod tumanon ang ginpangako nga magpamalahi. Nanginhipuson siya. Masami lang nga nagatulok sa malayo. Nanginsentro siya sa paglibak sa mga tao dire sa amon lugar. Kaginbatyag niya ini. Ang ula sang huya nga Ernesto. Mga muyo lang siya nga hindi magtabuay ang amon banas. Kay basi kung mapatay ko siya. Ernesto, kami lang anay sang amay mo ang maatubang sa amay ni Rosalinda. Tungkol wala kita makaibalo kung anong matabo kung mag-atubangay ka mo ni Adolfo. Ikaw may balutin ginti, Pablo? Magpabilin lang ka mo sa hindi malayo sa ilakundal. Kay mahatag lang ako sa sinyales kung mahimo ka na nga makaatubang sa ila. Ati hotin ginti, kunin na makapayo. Bueno, dali na ka mo. May ginataghol ang ido sa atubang sa ngamon kudal. Tagbalay! Adolfo! Mayong gabi dira! May nagapanawag. Anay ka, kay magawa ako sa bintana. Adolfo! Aring bintana. May mga tao sa atubang sang kudal. Tagbalay! Adolfo! Maayong gabi! Uy, si Tinyente. Ay, Tinyente, ikaw galing? Kaabala nga ari siya. Kag sinoy ng kaupod niya? Manaog ako. Sugataon ko sila. Kag pasakaon diri sa balay.
Are ka man tinyente. Gabi na ini May kinhanglan ka mo bala sa akon? Anay ka. Sinoblang kaupod mo nga ini? Siya ang amay ni Ernesto. Ginakalipay ko nga makilala ka, amigo Adolfo. Ikaw galing amay sang lalaki nga tama kabuot? Wala sang respeto nga klase sang lalaki. Bastos! Maayo lang kay wala siya dari subong. Kay kung nag-atubangay kami, ambot lang kung anong matabo sa iya. Basi kung magdulog mismo subong ang iya edad. Amigo Adolfo, nagapangayo ako sang patawad sa natabo. Anong ginkanto ninyo dere? Adolfo, nakahibalo man siya nga sundol sa langit ang kaakig mo sa iya, anak. Anong tuyo ninyo sa kontinyente? Nagkanto siya dili. Agod nga mahataga na sa katumanan ang ila pagigugmahanay ni Rosalinda. Kung hatagan mo sa panugot. Gali. Hatagan sang katumanan? Subong pa? Nga halos wala na kami sang nawong nga magatubang sa mga tao tungod sa kahimuan sang lalaki nga wala sang hinambalan. Adolfo, may rason ko na. Kung nga wala sila nakapagkikita sa gantag na nga panahon. Kaganong rason? Halos naglapaw na sa 2 ka bulan nga wala siya nagpakita. Matapos siya nga nagpangako. Anong pagdumdum niya sa akon nga nagpakighambal sa iya? Tao-tao sa humay? Nagmasakit ang iya hinablos. Ano? Nagmasakit? Amoy nang matuod. Kag kung masiling ka nga nagabutig sila, ano pa abi ang rason nga magkanto pa sila dire? Amigo Adolfo, gusto ko gid nga makapalinton sa inyo sang kahimtangan ni Ernesto. Apang wala abi ako sang malihog. Labaw sa tanan, hindi ako makahalin sa balay tungod hindi ko mabayaan si Ernesto nga hindi maayo ang kahimtangan. Gani wala kami siyang mahimo kundi hulaton nga mag-ayos siya. Kagamong pagkadto dire. Bueno, nanginmathag na sa ako ng tanan. Insyang, magdala ka dire sang abano kag pospro. Patabakoon naton ang mga bisita. Nakuha ng kaakig ni tatay kay Ernesto. Kung amo, hindi maturang duwa-duwa namon. Naging-into lang ako ni Erning. Ay, salamat. Madula ng imahin ko diri nga balain sa amon. Nga natuntuhan ako sa isa ka lalaki. Apang, di na si Erning. Nga wala siya nagpakita subong sa akon. Ang matuod, ginbatyag ko gid ang natabo. Epang sa nahibaluan ko ang rason, nadula ang kaakig sa kondugan.
Kaginahatag ko ng akon kapatawaran. Madamo nga salamat, ha? Amigo Adolfo. Kung namo sa no kami mabalik diri ni Ernesto, agud pangayoon na mo ng kamot ni Rosalinda, ha? Kamo nang bahala nga magdesisyon. Ari lang kami diri. Uti, aral na yun na, ha? Nabatian mo na ang ginambal ni Adolfo, amigo Simon. Oo, tinyente. Total, ari na gidmang kami diri sa inyong lugar. Hindi kami anay magpauli ni Ernesto. Babalik kami diri buwas. Agud ipadayon ng amon pagpamalahi. Ina lang ugaling. Malayo na para mahanda kami sang para sa luha naton. Samtang nagasugilanon kita. Ay, hindi na lang ninyo inapagproblemahin, Migo Simon. Simple lang nga panyapon ang saluhan naton. Kag kami na bahala. Hulaton na lang namon ang inyong pag-abot. Nga kadalom sa paginawa mo, amigo Simon. Ako, tinyente. Napinsaran ko lang kontane. Wala lang ako nagpadaso-daso sa pagdesisyon nga mamalahi sa ila ni Rosalinda, buwas. Tungod na huyagin ako nga wala gid siyang maamot bisan sa pagkaon na lang nga saluhan naton. Nabatian mo naman to ang ginhambal ni Adolfo, hindi bala? Nahuya ako, tinyente. Kaganga ako nasawa. Wala makahibalo. Bahin sa kasugtanan naton. Gani, buwas, mapauli anay ako. Makiginunanon anay ako sa asawa ko, tinyente. Ate, sige. Kag hindi ka magpalibog, ha? Ari ako, kag ang pamilya ko. Suportahan ka namon. Tungod suod nga mag-abyan ang aton mga anak. Salamat gid tinyente, ha? Madamo gid nga salamat. O Diyos ko, nga tawo ka. Nga nagpadaso-daso ka? Sa diin ka ba kuha sang kwarta, agastuhon mo dito? Duwala ka sang buot? Duwala ka sang pinsar? Sa diin ka ba kamulis siya sina, ha? Panumdumon mo, kulang ang 50 pesos. Ay, ambot loling. Nakaibalo ako sang ginapangambal mo nga ina. Apang kurinti ka pa maguntat sang sagad sermon sa akon, ikaw gid ang basulon ko. Oh. Old flame has to die. No more
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Rosalinda kag Ernesto, naging pasakop ni Fatima, nga aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, mapintas, nga kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mongkalo. Love someone new someday. Panipilyo, 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta.
Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang tamo ang pagtiner sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon kapis, sliding windows, kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals apang ang tinapay. Number 1! Basta Radio Bongo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la vida. I thought you will
Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon sa inyong lahat. Narito ulit kami para magbigay aliw sa inyo sa pamamagitan ng mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong napapakinggan sa lahat na istasyon ng Bombo Radio, ang #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating tunghayan at pakinggan ang karugtong ng sulat ni Telma dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ito, Nay, pag-usapan naming humiwalay kami. Pero kung ganito lagi akong pinag-iinitan, mas magandang makitira kami sa inyo. Inay! Inay! Ay, si Amer ang kumakatok sa pintuan. Ikaw siguro ang hinahanap niya. Amer, pumasok ka, Amer! Hindi nakatrangka ang pintuan. Inay, Umuwi ako sa bahay. Ano? Wala si... Eh, nandito ka naman pala, Tilma. Susunod ako mamaya sa sakahan. Kinakausap ko lang saglit si Inay. Ay, iho. Pinag-uusapan namin kay Telma ang nangyayari sa inyo. Madalas yata ang pagpapahiya ni Wanda sa kanya. Naiya nga ako sa inyo. Si Itay kasi. Gusto ko sanang kausapin kayo. Inunahan lang ako ni Telma. Amir, sana hindi ka magagalit sa ginawa ko. Hindi naman. Naintindihan kita. Alam kong pumunta dito si Telma at sinundan ni Amir. Ay, kaalis lang nila. Magkasama silang pumunta sa sakahan. Ay, ano ang sinumbong niya sa'yo? Pinahiya kasi ni Wanda ang anak mo. Kasi pinaratangan niyang pumasok si Telma sa kwarto nilang mag-asawa. Ay, ayaw kong mag-away sila dahil sa bagay na yan. Mahirap kung mas malala. At mas mahirap kung ang mismong magkapatid ang magkasakitan, balae. Balae. Anong masasabi mo? Sinabi nilang magnanakaw si Telma. Kung ako ang may kasalanan, dahil ako ang pumasok sa kwarto ng mag-asawa at kinuha ko ang isang bote ng alak, yan bang sinasabi nila? Kaunting bagay lang yan at sana hindi yan ang maging rason para hindi tayo magkakaintindihan. Siyempre, kukonsintihin mo ang anak mo. Uulitin ko, balae. Oh. Ayaw kong mag-away tayo dahil sa bagay na yan. At sana hindi mapalaki. Naiintindihan kita. Pero kung magdesisyon tayong makitira kay Inay, okay lang. Pero
Baka anong isipin ni na Wanda at Leonard? Dahil sa takot. Pero, alam mo na. Ay, kahit gaano ako kabait, may hangganan ng lahat. Ibang usapan kung gagawin nila akong magnanakaw. Ako ang humihingi ng pagkaintindi mo. Magtiyaga ka pa. Ayaw kong mag-away-away tayo. Kahit nangyari na. At hindi sana lalaki sa lalaki ang away namin. Amir. Nag-usap na tayo tungkol sa plano natin. Sige, magtitiis ako. Sobrang napagkumbaba ang asawa ko. Naintindihan ko naman. Ayaw niyang may hindi kami pagkakaintindihan. Ay, Diyos ko. Ikaw sana ang gumabay sa aming mag-asawa. Alam kong pagsubok ang mga nangyayaring ito. Mas patibayin mo kami kahit inaapi nila kami. Alam kong hindi mo kami pababayaan. Ay, eksaktong umulan nang dumating kami. Salamat sa pag-abot ng payong ni Telma. Ay, nabasa na sana kami. Ay, kung ganon, hindi na masama ang loob mo kay Wanda, dahil ba? Ano yung sinasabi mo, Tay? Lasing kasi si Itay. Hayaan mo na lang. Hindi naman masama ang loob mo kay Wanda, di ba? Hindi naman talaga. Hindi ko nga alam kung anong nararamdaman niya sa sinabi ko kagabi. Iwan ko. Pero, kailangan din akong maligo. Bakit umulan kasi? Mas lalong lumamig ang panahon. Kailangan pampainit o alak. Huwag ka sana magagalit, Wanda, ha? Okay lang po, Tay. Sa halip na makatulog tayo ng mabuti dahil malabig ang panahon. Pero mas nagalalaman tayo dahil baka masira ang ating pananim. Lalo na't marami tayong pananim na pwedeng maani na. Amir, tumila na ang ulan. Kumikidlat at kumukulog na lang. Hindi pa naman gabi kung tawagin mo ang negosyanteng kakilala mo na pwedeng umangkat sa mga pananim natin. Tama ka. Mahirap kung masisira ang pinagpaguran natin. Kahit anihin natin ang mga gulay, agahan natin bukas. Kakausapin ko bukas si Inay para tulungan niya tayo. Kaya naman sigurong anihin kahit pakunti-unti Naku, malawak ang pananiman natin. Maraming bunga ang mga sili, talong, kamatis at string beans. May bunga pa ang mga patula, karabasa at iba pa. Sana mahal pa ang presyo ng mga pananim para masimulan natin ang ating plano. Tatapusin ko ng bubong para may titirhan tayo kung sakali. Sige, bigay mo sa akin ang cellphone mo at ako ang tatawag. Pero ikaw din ang kakausap. Ay, hindi ko yata alam kung saan ko na nilagay. Hindi ko napansin lalo't hindi ko kasi ginagamit palagi. Talagang hindi ako mapalagay. At saka hindi ako tulad ng iba. Naalala ko tuloy si Fernan. Sobrang adik yun sa cellphone. Walang hiyang babae. Kanina ko pa siya sinisigawan. Maaga pa lang umalis. Nag-aalala kasi sila. Baka masira ang kanilang pananim dahil sa tag-ulan. Kaya maaga silang pumunta sa bukid. Sayang din naman ang bunga ng kanilang pananim. Dahil doon lang sila kumukuha ng pangkabuhayan nila.
pangbili ng ulam nila. Pero naglinis sana siya muna bago umalis. Ay, ano ba kasi yung babae yun? Pwede namang si Salud ang hinutusan niya na tumulong kay Amir. Tapos sumunod na lang siya. Mahirap ba yung pinapagawa ko na maglinis muna? Sasahuran ko naman marami pa kaming labada. Magaling ka naman kasing magpalit-palit ang damit mo. Marami ka pa namang gagamitin. Na, ang babaeng yon ang inaalala mo, hindi ako na asawa mo. Tumigil na kayo. Baka kayong mag-asawa ang mag-away ulit. Para sa paglilinis at paglalaba, tandaan mo ito Hindi natin katulong si Telma. Mabuti at hindi nagrereklamo si Kuya Amir dahil sa ginagawa mong alipin ng asawa niya. Anong alipin ang sinasabi mo, Leonard? Binibigyan ko naman siya ng sahod Wag na kayo mag-away. Kakausapin ko nga si Salud. Ay, maaga kang naparito, Iskaw. Kumain ka na ba? Ay, teka, at ipagtitimpla kita ng kape. Wag na. Nakapagkape na ako sa tindahan. Alam mo, para akong mababawliw kapag hindi ako nakainom ng alak. Akala ko kung kinausap ka ng mag-asawa para tumulong sa kanilang mag-ani. Ay, oo. Pupuntahan ko sila. Naghahanda nga ako nang kumatok ka. Dumaan ka rin na si Telma at nagmamakaawa siyang tulungan ko sila. Ayan ang ayaw ko sa anak mo. Ayan, nagalit si Wanda dahil hindi pa raw siya nakapaglinis ng kwarto nila mag-asawa. Umalis na. Intindihin niya sana si Telma. Ngayon lang naman. Magpapakita pa lang si Haring Araw, nakalayo na kayo. Ilang tiklis din itong naanin yung gulay. Kung hindi kami maagang pumunta sa sakahan ni Nay, baka hindi matatapos hanggang dilim ulit. Maraming bunga kasi ang mga gulay. Kamatis, talong at string beans. Malawak pa kasi, Nay. Baka hindi nga natin matatapos. Kumuha sana kayo ng ibang kasama natin. Kahit dalawa pa. Dagdag siya sa masasahuran kung sakali. Kakayanin natin ito. Basta't magtulungan tayo. Matatapos natin ito, Amir. Sinama nyo sana si Iskaw. Pero hindi na kasi siya pumupunta dito sa sakahan. Pumunta pala siya sa bahay at nagagalit daw si Wanda dahil hindi ka nakapaglinis. Siya muna maglilinis. Sinabi ko kay Itay na maaga kaming pupunta dito. Marami kasing labada ang mag-asawa. Aagahan ko na lang labat. Maglilinis din ako sa kwarto nila. Titiisin ko kahit pagod ako. Baka makarinig ulit ako ng hindi maganda. Di bale, kunting tiis na lang. Andito ka pala sa kwarto ng mag-asawa? Maglilinis ako saglit para wala silang masabi. Ito palang bayad ng mga gulay natin. Ayan. Mahigit 30,000 yan. Malaki pala ang bayad ng mga gulay natin. At marami pang natira doon. Oo nga mauna ako bukas. Tutulungan kita pagkatapos ng mga gawain ko dito. Ulitin ko. Kaunting tiis na lang. Napagdesisyonan kong dito tayo magpatayo ng bahay. Malapit sa sakahan. Malapit din tayo sa mga alaga natin. Kinuha mo pala ang ibang alaga nating manok? Oo, pero kinulong ko para hindi sila mawala. Kapag nagtagal,
Lalabas sila. Dahil baka kakainin nila ang mga pananim natin. Plano kong bakuran at gagawa ako ng trap para sa mga mababangis na hayop dito sa kabundukan. Ay, maganda yung naisip mo, Amir. Sisimulan ko ng pagpapatayo ng bahay natin. Pero hindi ibig sabihin na dito na tayo maninirahan. Marami pa akong asikasuhin at may hinihintay din akong tawag. Ha? Anong tawag ang sinasabi mo? Malalaman mo rin. Sa ngayon, hindi ko pa masabi para surprise. Eto nang sinasabi ko sa inyo, Itay. Itigil nyo na kasi ang pag-iinom nyo ng alak. Walang hiyang ubong isa. Tay, ang mag-asawa hindi pa sila dumarating? Ay, marami silang trabaho sa bukid. Kaya dinadahan-dahan nila. Pero ang sabi mo, agahang umuwi ni Telma para makapagluto siya. Lalabas na lang tayong kumain sa restaurant, Leonard. Isama na lang natin si Itay. Yan ang gusto ko. Tanong ko lang, yung restaurant ba nagseserve ba ng alak? Ano ba naman kayo, Itay? Kakasabi ko lang sa inyo, tumigil na kayo sa pag-inom nyo ng alak. Wanda, kumuha ka na lang kasi ng katulong. Matagal ko ng plano yan. Pero ipagawa muna natin ang pangarap nating bahay. Iiwan niyo yata ako, ha? Ano kasi? Kuya Leonard, Wanda, dito na pala kayo? At si Amir nasaan? Naiwan pa sa sakahan ni Tay. Kasi may dumating kanina ang naghahanap sa kanya. Sinabi kong puntahan niya siya sa bukid. Pero babalik na lang daw. O di kaya'y tatawagan niya si Amir. Sawa ng may kapal. Nakapag-anin na rin kami. Gusto mo bang magkita tayo bukas? Magbibilad sana ako ng palay. Sige. Sige, basta hindi tayo magtagal, ha? Kahit bago pananghalian tayo magkita. May gagawin pa ako, Amir, tapos na ba kayong nag-usap ng kausap mo? Sige. Sige, bye. Oo. Magkikita kami bukas, bago pananghalian. Pero magbilad muna ako ng palay. Kahit ako nang gagawa, ihanda mo lang ang mga sako ng palay. Matatapos siguro ako kaagad sa paglalaba. Sasabihin ko ulit, ha? Kunting tiis pa. Bakit? Sino bang katagpo mo bukas? Surprise! Malalaman mo rin. Iniwan pala ni Amir ang cellphone niya, Telma. Bakit hindi ka sumama? Saan ba siya nagpunta? May mahalaga daw siyang gagawin sa bayan. Madalas yatang paglabas niya. Mamaya, mayroon siyang kinatagpong ibang babae. Ang hirap ng buhay niyo. Walang masamang ginagawa ang asawa ko. Sobrang tiwala mo sa kapatid ko. Sana nga. Pero mabait naman ang kapatid ko. Sige, kakausapin ko na lang siya kapag nakauwi na siya. Sa wakas, natapos din ang bahay natin. Pwede nating tirhan na yun. Maraming salamat. Pagkatapos malinisan ang sakahan, pwede tayong lumipat. Magsisimula rin akong magtrabaho bilang farm technician sa isang pribadong kumpanya na makakatulong sa mga magsasaka. Sobrang saya ko. At makakaroon ka na din ng trabaho. Hindi na tayo mamaliitin ng kapatid mo. Higit sa lahat,
hindi ka magiging katulong ni Wanda. Mga masugid naming tagapakinig, huwag kalimutang pakinggan bukas ang susunod na kaganapan sa buhay ni Thelma sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Inayos sa script ni Delfen Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Till the end, but times change. Bombo Radio.